Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, so let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Radio Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga inigugma ko kay Kristo sa sining ikaanom nga adlaw sang aton misa di Aguinaldo. Kaupo ng aton Iloy Birhen Maria, abi-abiho naton ang pulong sang Dios sa aton mga tagipusoon, paagi sa paghanda sa aton mga kaugalingon sa pagbaton sa iya, sa pagpangamuyo kag pagpamalandong. Ang anghel nagsiling kay Maria, nahamutan ka sang Dios, talupangda karon magapanamkon ka kag magaanak sang isa ka lalaki, kag pagatawgon siya nga anak sang labing mataas. Mga muyo kita. Umaluluyon nga Ginoo, pamatii ang mga pangamuyo sang imo katawhan nga nagasaulog sang pagabot sang imo anak nga nangintawo. Agud nga sa iya pagbalik nga mahimayaon, maangkon namon ang padya sang kabuhi nga walay katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 1 bersikulo 39 tubtob 45. Si Maria naghimos ka nagdali-dali sa pagkadto sa isa ka banwa sa kabakuluran sang Judea. Nagkadto siya sa balay ni Zacarias, kagiya ginabi-abi si Elizabeth. Sang pagkabati ni Elizabeth sang pag-abi-abi ni Maria, nagkibo ang bata sa iyatyan. Napunan si Elizabeth sang Espiritu Santo, kag sa mabaskog nga tingog naghambal, bulahan ikaw sa tanan nga mga babaye. Bulahan ang bata nga imo ginadala, nga amatabo ining dako nga butang sa akon, ngang iloy sang akon Ginoo, magduaw sa akon. Kaysang pagkabati ko gid sang imo pag-abi-abi, ang bata sa akon tiyan nagkibo sa kalipay. Bulahan ikaw nga nagtuo, nga matuman sa imo ang ginsiling sang Ginoo. Mga auto daton pamatian ang pagpaambit sang mensahe sang aton ebanghelyo karon nga adlaw nga igahatag sang Deacon sang Diocese of Bacolod nga si Reverend Gerald Liboon. Maayong aga, Reverend Gerald. Mayong adlaw mga kauturan ko kay Inong Jesucristo, mayong adlaw Sister Ninya. Sa siningation, sa aton nga pagpanglakaton, sa pagsugod sa aton sa bag-o nga adlaw, ginggaan kita sang kaigayonan sa pagpamalandong kag pagpamati sang pulong sang Dios nga sa diin nga adlaw kung sugudan naton sa pagpangamuyo kag pagpamalandong kabay ini maging mabinungahon nga adlaw sa aton tanan. Na-experience naton tanan nga magbaton sang bisita nga sa diin nakadala sa aton sang kalipay. Ang pagbisita dako nga igo sa aton nga mga tao nga gadala sa aton sang kalipay. Hindi tungod kay may dala ka nga regalo nga mga bagay-bagay, kundi ang imo presensya naging regalo sa imo isig katao. Kita sa pagbunag sa aton, ginkabig kita sa aton ginikanan nga regalo alin sa Dios. Ini nga presensya nagadala regalo. Amo ni gani sa aton santos nga ebanghelyo sa pagbisita ni Maria sa iya nga parente nga si Elizabeth. Nagdala sang kalipay sa kay Elizabeth.
nga pareho sila nagabusong sang bata nga lalaki. Nga si Maria nagadala sang iya anak nga si Jesus, kag si Elizabeth nagadala sang iya nga anak nga si Juan Bautista. Makita naton ini nga si Juan Bautista kag si Jesus nagkibo sa tagaduangkan sang ila-iloy nga sa diin nagdala sang kalipay. Sa tuod yun man, kung nalipay ka, pudag-pudag ka man sang kalipay. Sa pagkibo nila, ang first encounter nila Saint John the Baptist kay sang aton Ginoong Jesucristo nagdala sang kalipay. Presence is a gift, but sometimes a curse. May duwa ka klase tungod may negative o may positive. May mga presensya man nga nagadala sang kadlok sa tanan. May ara presensya nga nagadala sang katublag sa tanan. Gani tandaan naton ang aton presensya isa ka regalo halin sa Dios kag mangimbugay man para sa iban. Nga kung tani hindi magdala sang kahadlok, hindi magdala sang katublag, kundi magdala sang kalipay, magdala sang gugma, kag magdala sang pagidait. Ang pagbisita nagadalaman sang manami nga moment sa tagsa-tagsa, nga gina-cherish ang moment sa tagsa-tagsa, nga sa diin kung isang dugay na kamo ay magkitaay, nagakalipay kamo tungod nagkitaay kamo. Pero i-cherish natin every moment sa tagsa-tagsa. Kay sa pagkamatuod, mayo man magkitaay kita, mayo man kung hindi. Bisan sa sulod sang balay, kung makatimo na sang pamilya ang tagsa-tagsa ka membro sang panimalay, mga kabataan, laka na lang magkitaay. Dapat i-cherish naton ang presensya sang tagsa-tagsa, kag i-cherish naton ang moment. Kaya ang mga moment sa aton nga pagpangabuhi, mag-aabot ina, pero hindi na masulit. Malaka lang na masulit. Dapat i-cherish naton ang regalo sang aton nga presensya sa tagsa-tagsa. Nga sa diin, sa pagkamatuod sa realidad sang aton nga kabuhi, umalagi lang kita diri. Mabot ang tion, pauna-una lang man ini, way man ni naton mabalaan kung sano, pero mag-aabot ang tion nga magtaliwan kita sa kalibutan. Kag kung imo presensya nangin regalo sa tagsa-tagsa, amo ina ang aton balunon hasta mintras. Bisan tuod magtaliwan na kita sa sining kalibutan, pero ang presensya nimo ara japon nga pabilin nga buhi sa tagsa-tagsa nga tagipusoon. Kag ang moment nga nahatag naton sa tagsa-tagsa, ina magapabilin japon nga buhi. Kay ini nga moment shadow ka precious kung ini ginaupdan nimo kag ginahimo nimo sa intakto. Kag ini magadulot sa tagsa-tagsa nga panguna-una, kag sa tagsa-tagsa nga mga tagipusoon. Amo ginaangkat saton nga aton nga presensya isa ka regalo sang Dios, kag ini nga regalo makapabutyag man naton nga bilang bugay para sa aton nga isay katao. Hindi ini nga magtublag, hindi ini magdala sang kahadlok sa aton mga isig katao, kundi regalo nga nagapamunga sing maayo. Amen. Madamo gid nga salamat Reverend Gerald sa imong matahom nga pagpaambit na hanungod sang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Elizabeth nga nagdala sang kalipay. Kabay nga ining kalipay sang duha ka babaye nga nagsabat sa panawagan sa aton Ginoo, amo man ang aton kalipay sa pag-angkon sa aton Ginoo sa aton kabuhi. Hasta sa masunod nga semana, Reverend Gerald. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators.
collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makita. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 saga. Mga Pilipinas, mga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, welcome na sa aton iyang aparatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong Miyerkules, kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 21 kita sa bulan sang Disyembre. Tuig 2022 kag sa aton yung mga kabombo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Para naman sa ato niya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Four days to go na lang mga kabiran, kag Pasko na! 4 days to go, 4 na lang kaadlaw mga kabiran ang nabilin kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko. Sariwat welcome gid sa ato nga aparatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa mga kabombo naton. Subong iya nga aga, kaupod ninyo Bombo Ansintol Surilia. Kagano ato ni mga top stories of the day nga ato niya nga tutukan kag diskusyonan. Sa ato nga mga kabombo, no? Sa
Mayor Albi Benitez nagselebrar sang iya sining kaadlawan 56th birthday sang alkalde sang syudad sa Bacolod kag no less than ang presidente sang pungsod Pilipinas ang nakiselebrar, no? Nagtambong sa iya sining kaadlawan o kun iya sining iya nga birthday. Samtang ang sa mga kabombo naton batang Pinoy delegates, no, sa syudad sa Bacolod nakakuha iya sa mga medalya. Sa mga kabombo naton, pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan ang aton iya nga tutukan subong iya nga aga ang aton yung mga katapos ang kapulisan may aras ang advisory na hanungod sa holiday season. Kag sa mga kauturan naton ika 6th day iko ni ka-6 na ining adlaw sang pagpatigayon naton sang simbang gabi. Kag sa mga kabombo naton, no, ang padayon subong sa ang disputed island nga West Philippine Sea balo naton ang pinaka latest nga update dere sa aton iya nga mga kabombo, no. So initanan ha ang aton iya nga tutukan samtang kitang nagapangalagad sa subong iya nga aga diri gid lamang sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Sige, sa subong iya nga aga sa mga kabombo naton, kamustahon naton kay chikero naton ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Chikero naton ang pagpatigayon subong yang adlaw, ika-6 naman ng adlaw sang simbang gabi. Balonta ha, kay direkta iya mga kabinan sa Triumph of the Holy Cross. Subong iya nga aga, hambal talaga ni J6, no? Magka-cover naman kita, igadulong naton sa inyo, ining Santos naman nga misa, sa sining pagpatigayon naton sa simbang gabi naman, or patigayon nun sa Triumph of the Holy Cross Parish Church, no? Sa may barangay Stefania, Adria sa aton sa may syudad sa Bacolod, sa mga kabombo naton. No? Kay every 4:30 sang kaagahon or sang aga, no, siyam ini kadlaw nga paghatag naton sang kahigayunan sa mga devotees nga hindi makasarang nga magkadto abi sa simbahan, no, bangod sa kabudlayan, no, hindi especially kung nagaedad ka na, budubudlay na, or sa mga utod naton nga hindi iya makadali-dali because temprano pa man iyang trabaho, so kung magpasimbahan pa, no, mas mabulubudlay ti ari online mass iduluong naton sa inyo. Kag sa mga utod man naton yung mga OFWs, of course, no, sa nagkalain-lain nga bahin sang aton sa kalibutan. O, igadulong naton ini sa inyo. So, mapamatian ninyo, makita ninyo sa aton nga Facebook Live diri sa Bombo Radio Bacolod page naton o kon sa 630 kHz sa inyo siningatag sa mga radio dial kag sa audio streaming naton sa aton nga Bombo Bacolod website ang www.bomboradio.com Bacolod. Okay? So, amo ning kinahambal naton iya nga at the comfort of your homes, you can still listen or watch the Simbang Gabi without coming out of your houses. Inapagi sa Simbang Gabi live coverage sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Carla May Defensor sa piyak na linya. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Live kita diri subong sa Triumph of the Holy Cross Parish Church sa subong nga adlaw, Bomboan, ika-6 nga adlaw sa nga misa di Aguinaldo, Bomboan. So susubong ti nagaamat-amat na padulong ang aton sini nga mga kauturan sa sulod mismo sa nga simbahan na Bomboan, pero pag-abot diri naton buta na gid no. Ang simbahan Bomboan kag ang iban ti sagwa na lang nagapinungko, iban diri ti nagadala no. Amo gini perming ila sini nga bitbit kung aga ang ila sini nga mga bangko Bomboan kay ti kalapad man sang area kaga yes man sigbit-bit sang bangko Bomboan no, kay ti ang gin-provide man sang simbahan ti na-occupy naman Bomboan ting iban ga design na lang gid nga magdala na lang gid sang ila sini tagsa-tagsa ka mga pulungkuan pong iban diri ti nagatinindog Bomboan, pero mas maayo kay ti ari mismo sa compound sang Triumph of the Holy Cross sa Parish Church Bomboan malapad no, ay wala diri pasudlan sa salakyan para at least ang ato sini nga makauturan makapungko kag malapad gid ang area Bomboan. Bombo Carla, in fairness ha,
wala nagabuhin ang tawo, no? Kung simbang gabi kay iba niya, hindi na yung makalabuot sa inangan mo. Pag ika 6th day, 7th day, ma-absent kay do ka challenging ang pagbugtaw sa kagahon. Yes, sakto gid na Bombo ano, ti halos I think halos sa tanan diri kompleto ang anom ka adlaw bomboan kay ti aga pano nagadamo na gid ang mga kauturan naton nga nagapadulong di panigurado nga kompleto kay ti gadugang ang inadlaw gadugang man ang ato ang mga pumuluyo nga nagasimba bomboan. So sa mga bomboan ang ato sini nga celebrante amo si Reverend Father Rafael Baha sa Bulos-Bulos ini sila ni Very Reverend Father Francis Perez Bomboan, no? So, subong aga, kaya na sila no, nag-aplastar na para masugod na ang, para sa pagsugod sa misa Bomboan. Sige. So, was aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Bombo Carla, no? Ang pagsugod, subong yung aga sa Santos ni Misa. Live dira sa Triumph of the Holy Cross, mas maayo kay okay gid ang aton yung tiyempo. Yes, sakto ginina bomboan no. Okay na gid ang aton sining tiempo subong adlaw. So bomboan na masugod na diri ang Santos nga misa bomboan. Okay, sige. So siguran na naton no ining Santos nga misa direkta ari na magasugod na sa Triumph of the Holy Cross. So sa mga kabombo naton, updi ninyo kami, yari na. Sa ngalan sang Amay, kasaanak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya paghidayat sa Dios nga Amay, kasang aton Ginoong Jesucristo, yara sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Ang Dios nagatudlo sa aton sa pagtamod sa isa kag isa, ilabi na sa aton mga kauturan nga nagakinahanglan. Ang aton mga utod nga biktima sang kalamidad, gyera, kaimulon kag gutom. Sa aton pagdumdum kag abi-abi sa ila, aton ginapakita nga ang tanan nga mga bugay nga aton nabaton, gintugyan kag ginpahulan lamang gani aton iniibalik sa Dios paagi sa aton pagbulig sa aton mga utod. Gani mga utod, agud mangintakos kita karon sa pagsaulog sining balaan nga mga misteryo, aton kinalahon ka hinulsulan ang aton mga sala. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kag sa inyong mga utod, kinakasala ko nga tuon sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako, nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako sa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles ka mga santos. Kag sa inyong mga utod, igaampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay maluoy sa aton ang Dios nga mahagagahom sa tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, tutuyan kita padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
sa Diyos sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Magsaduta pagkait sa mga taong may maayong kabubuton. Inadayaw ka namon, inapangimbulan ka namon, inatunda ka namon, naimaya ka namon, inapasalamatan ka namon. Oo nga himaya, o Inoong Diyos, Hari sang langit, Diyos sa may nga makagagaw sang tanan. O Inoong Jesucristo, bugtong anak, Inoong Diyos, Kordero sang Diyos, anak sang lamay. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Salasang kalibutan, maluoy ka sa amon. Ikaw nga nagawala sa mga salasang kalibutan. Maluwag among pag-amon, at tunay ang among pag-ampon. Ikaw nga nanalipod sa maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Itungod ikaw lamang ang ikaw naging matas, ikaw lamang Jesucristo ang Ginoo. Put sa Espiritu Santo sa kalinayaan,
Sang Diyos ang ayamen, Sang Diyos ang ayamen. Sa Diyos himaya, sa Diyos mana, sa Diyos nakaistasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa mangamuyo kita. Umaluluyon nga Ginoo, pamati ang mga pangamuyo sa imo katawhan, nga nagasaulog sa pag-abot sa imo anak nga naging tawo. Agud nga sa iya nga pagbalik nga mahimayaon, maangkon namon ang padya sang kabuhi nga walay katapusan. Ginapanghayo namon ini sa imo pagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi nga nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Maglingkod kita tanan. Matahom nga ang bahanon sa paghigugma, ining aton mapamatian nga balasahon. Ang tawo nga puno sang paghigugma, matutom kag malipayon nga nagaalagad. Ang pagbasa, gikan sa mga ambahanon ni Salomon. Nabatian ko ang tingog sang akon kagugma. Nagapalapit siya nga nagadalagan sa mga kabukiran nga nagapanglakbay sa mga kabukuluran pakadto sa akon. Ang akon kagugma subong sang gasela, subong sang turete nga usa. Yara siya nagatindog sa likod sang amon dingding. Nagasiding siya sa mga bintana kag nagatanaw sa akon sa berha. Ang akon kagugma nagahagad sa akon. Palapit ka, palangga ko, upod ka sa akon, hinigugma ko. Ang tigtulognaw nagligad na, kag ang tingulan tapos na. Sa mga latagon ang mga bulak nagapamukadkad. Tiyon ini sa mga pagkanta, ang kanta sa mga tukmo mabatian sa mga kaumhan. Ang mga higos bagnas na, kag nagapangamyon, ang nagapamulak ng mga ubas. Gani, dali na palangga ko, upod ka sa akon, hinigugma ko. Nagapanago ikaw, subong sang alimukon sa gikab sang bato. Patanawa ko sang imo magayon nga nawong, kag pabatia ako sang imo malulo nga tingog. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Singgit ang inyo kalipay sa Ginoo. Kantahin ninyo siya sing bago nga ambano. O mga matarong, isinggit ang inyo kalipay sa Ginoo. Kantahin ninyo siya si bago nga ang banon. Magpasalamat kamo sa Ginoo paagi sa pagtukar sing arpa. Magkanta kamo sa iya nga ginauptan sa mga instrumento nga may kwerdas. Kantahin ninyo siya sang bago nga ambahanon. Tukara sing maayo ang arpa, kag magkanta sing tudo. O mga matarong, isinggit ang inyo kalipay sa Ginoo. Kantahin ninyo siya si bago nga ang bahanon.
plano, nagapadayon sa walay katapusan. Ang iya mga tinutuyo, nagapabilin nga wala sing katapusan. Malipayo ng tao, nga ginpilis ang Ginoo nga mangin iya kaugalingon. O mga matarong, isinggit ang inyo kalipay sa Ginoo. Kantahin ninyo siya simbago nga ang bahanon. Ang aton paglaom iara sa Ginoo. Siya ang aton manubulig kag mga ngapin. Nagakalipay kita tungod sa iya. Ang iya balaan nga ngalan, nagasali kita. O mga matarong, isinggit ang inyo kalipay sa Ginoo. Kantahin ninyo siya simbago nga ang bahanon. O mga matarong, isinggit ang inyo kalipay sa Ginoo. Kantahin ninyo siya simbago nga ang bahanon. Ang kasuguan, kari ka sa pagluwas sa amon, o Ginoo kag Diyos namon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Sa tapos sadto, si Maria naghimos kanadali-dali sa pagkadto sa isa ka banwa sa kabakuluran sang Judea. Nagkadto siya sa balay ni Zacarias, kag iya gintamyaw si Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pagtamyaw ni Maria, nagkibo ang lapsag sa iya tiyan. Napunan si Elizabeth sa Espiritu Santo, kasababas ko gatingog, naghambal. Ikaw ang labing bulahan sa tanan nga mga babayi. Kag bulahan ang bata nga imo ginadala. Nga matabo ining dako nga butang sa akon, ngang iloy sang akon Ginoo, magbisita sa akon. Kaysa pagabati ko gid sang imo pagpanamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagkibo sa kalipay. Daw ano ka malipayon sa imo, nga nagatuo, nga matuman ang ginsiling sang Ginoo sa imo. Mga utod, ang Ebanghelyo sang Ginoo. On ka o Ginoong Heso Kristo. Maglingkod kita tanan. Mga hinigugma ko nga mga kauturan kay Kristo, hinigugma ko nga banwa sa Dios. Maayong aga sa inyong tanan. Sa liwat aton man tamyawon sang maayong good morning ang aton tupad. Good morning. Subong man akon man ginatamyaw ang aton mga kauturan nga nagaupod sa aton nga selebrasyon via Facebook Live sa homepage ang aton nga parokya, Triumph of the Holy Cross Parish.
Kag subong man, ang yara sa mga puluyan, kanagapamati sining Santos man nga misa sa ilang nga mga radio, via Bombo Radio Station, kaya naka-live kita subong sa istasyon sang Bombo Radio. Mayong aga mandira sa inyo tanan. Hinigugma ko makauturan kay Kristo, yari na kita karon sa ika-anom nga adlaw sang aton Misa de Gallo o kon Misa de Aguinaldo. Kag sa subong nga adlaw, ang aton tema nagasiling ang pagatinugyanan kag ang simbahan sang mga kubos. Stewardship and the Church of the Poor. Mga utod nga ang simbahan naton may preferential option for the poor. Sa simple lang gid nga sabat, tungod kay ang mga imol kaluluoy. Ang mga imol hindi makasarang. Ang mga imol defenseless. That's why ang simbahan naton may dako gid nga pagpalangga, may dako gid nga tinion nga ginahatag sa mga imol naton nga makauturan. Kaya dumduman ko pa ang aton nga Second Diocesan Synod nagasiling nga bilang bulig kag preferential option sa mga pigado, nagahambal ang aton Diocesan Synod o Second Diocesan Synod nga wala sang imol nga mapatay nga hindi mamisahan. Wala sang imol nga mapakasal sa simbahan nga hindi makasal. Wala sang imol nga mapabunyag sa simbahan nga hindi mabunyagan. Kay ang mga imol amo ang priority sang aton simbahan. Pero hindi man maglain ang buot ninyo kundi kaya imol kung manggaranon ka, no? Hindi ni siya nga discriminating niya nga approach sa simbahan naton. Ang simbahan naton para sa tanan. Ang simbahan naton wala sang pinilian. Pero kasubong wala sa pamilya naton, no? Kung ikaw ginikanan, kung may 5 kakabilog, let's say nga kabataan, of course palangga mo na sila tanan. Pero kung sa 5 na sila ka mag-ulutod, may isang nagamasakit, siyempre bilang ginikanan, ikaw naghahatag sang extra time, extra effort, extra care sa imo bata nga nagamasakit. Correct? So, umunang simbahan naton, may dako gid nga lugar sa mga imol naton nga mga kauturan nga nagakinahanglan sang bulig. Kay bisan ganing Ginoo naton, hari na gid siya kagamhanan, ginpili niya nga matawo bilang ordinaryo nga tawo kasubong sa aton except sin. Ginpili niya nga magpuyo kaupod naton bilang imol. Agud siya mismo maka-experience siya how to be poor, how to be human, how to experience pains, trials, and problems. Tungod kita nga mga imol, may special nga lugar sa tagipusoon sang aton mahal nga Ginoo. Amen? This remind me sang isa ka istorya. Isa anay kaadlaw, o kung long time ago, may isa ka hari dito sa Persia. By the way, ang Persia, siya ang modern day Iran subong, no? So long time ago, may isa ka hari dito sa Persia nga tama gid sa iya ka wise, kag tama gid sa iya ka tama ka alwan, wise and good king nga nagapalangga gid sa iya nga mga sakop. Kag bilang hari, gusto niya mabalaan ang kahimtangan sang iya nga mga sakop, how they live, and he wanted particularly to know about their hardships. Gusto niya mabalaan ang ilang mga pagpanghakroy, ang ilang mga kabudlayan, ang ilang mga problema. Gani, ang ginhimo niya adlaw-adlaw, naga-disguise siya nga isa ka beggar. Nagasuksok sa sang bayo sang imol o kung sa isa ka beggar, ka nagalibot, ka nagabisita sa iyang mga sakop. Kan yes, no? Nagabisita sa mga balay, sometimes ginabaton siya, sometimes wala man, sometimes ginatagaan siya sing pagkaon, sometimes wala man. Pero para sa iya, it doesn't matter. Importante, makita niya lang ang kahimtangan sa mga imol, ang kahimtangan sa iyang mga sakop, labi na gid sa pagbisita niya sa mga imol sa sulod sa iyang palasyo. Wala gid
sa may nakakilala nga siya gali among ila nga hari. One time, nagbisita siya sa isa man ka imol nga tawo nga naga-istar sa isa ka mahigko kag badulom nga lugar kaya nga balay sido isa lang kahayob-hayob. Pero nakibot siya kay sa piyak sang kaimulon sini nga tawo, ginbaton siya sa balay. Wala lamang ginbaton sa gipasulod sa balay sining imol nga tawo, but ginoferan pa siya sang pagkaon. Hambal siyang tawo, pasensyahan mo lang ang pagkaon akon, kay imo lang ako kasubong man imo, pero sige, upod ka sa akon kaon. So nagkaon sila sa pagkaon sa mga imol, no? Kag nalipay ining hari, kag ining hari, nag-inspire sa sining tawag bisitahan, nag-inspire niya gid, tay, dapat tinguha kagid agud nga magtubo ka kag maghamtong, no? Kag may success man ka nga ma-experiensyahan pag isim mo pagpangabudlay kag pagsakripisyo, hindi ka lang magdulaan sing paglaom, padayon kag yapon, padayon ka sa pangabuhi nga matarong kag maayo nga tawo. So sining imol nga gidbisitahan nila inspire gid, no, sa sining nga beggar nga nagadisguise gali nga mong hari nila. So naglakat ng hari. Pag following day, nagbisita naman siya liwat sa the same person, sa the same nga balay, sa lugar nga mahigko, madulom, kakabaho. This time, nagasuksok na siya sa iya nga bayo bilang hari. Kag of course, nakibot gid yadtong tawo, sa ginreveal niya kaugalingon, nga ako yadtong tawo, nga imol, nga beggar, nga pakaon nimo hagin pa ang amuman nimo sa ining imo jutay nga balay, kag nalipay gid ako nga ginbaton mo ako sa ginpakaon pa. Then the king thought that the man would surely ask for some gift or favor. Nag-expect ang hari nga mga isang gamay nga pabor o kon jutay abi nga material nga bagay para bulig sa iya. But instead, ining imol nga tawo nagsiling, "My dear king, you left your palace and your glory to visit me in this dark, dreary place. You ate the coarse food I ate. You brought gladness to my heart by inspiring me sang imo matahom nga mga tinaga. But my dear king, to others you have given your rich gifts." Sa iba naging bisitahan nimo, gitagaan mo sila sang imo nga manggad. But to me, you have given yourself. To me, you have given yourself. Kung sa iba niya nga mga tawagin bisitahan mo, gitagaan mo sila sang pabor, gitagaan mo sila sang imo jutay nga manggad, apang sa akon, ginhatag mo ang imo bugos nga kaugalingon. End of the story. Mga utod para sa akon, this is the true meaning of Christmas. The second person of the Blessed Trinity becomes incarnate. Ang Ginoo naton nga bisan hari na kagamhanan, Jesus is the true God and true man, yet ginpili niya nga magpangabuhi kasubong naton nga imol. Yes, tungod kay gusto sang Dios, mabatyagan gid naton o mabatyagan gid niya kung paano ang magpangabuhi bilang tawo. And yes, kasubong sining hari nga gamhanan, kasubong sang aton Ginoong Hesukristo, kita man tanan, I believe, ginahangkat nga magtubo man sa aton ang pagpalangga naton labi na gid sa mga labing kubos. Yes, imol man kita, pigado man kita, pero ang aton Second Plenary Council of the Philippines nagasiling nga wala sang imol nga hindi makahatag. Buot sa lingon, ang pagkaalwan wala na base sa estado sang kabuhi naton kung manggaranon ka lang o kon imol. Kaya matutod nga pagkaalwan, yara sa panimuot naton. Amo na ginahambal permi sa aton ni Saint Francis de Sales, you need not to be rich in order for you to give. You only have to be good. For he who is good will always find something to give. Kinahanglan lang patubuon naton
ang panimuot naton nga maayo kag maalwan. I believe ining panahon sang Christmas nagaagda sa aton sa pagdalaman sa kaugalingon naton sa mga labing kubos naton nga mga utod. Kadtuan naton sila, bisitahan naton sila. And speaking of bisita, ang aton subong ebanghelyo amo ang matahom nga istorya sa pagbisita sang aton mahal nga iloy nga si Maria sa iya nga paryente nga si Elizabeth. Mary's visit to Elizabeth brought so much joy and peace, so much so that the child in Elizabeth's womb leaped for joy. No? Ang pagbisita ni Mama Mary sa kay Elizabeth nagdala sang kalipay kag paghidait. Ano pa nga ang bata ngayon as taguangkan ni Elizabeth nagkibo sa kalipay. Kag ang pagbisita ni Maria iya gin-offer ang iya kaugalingon sa pagbulig sa iya paryente nga si Elizabeth nga that time tigulang na apang nagabusong. Para sa akon, ang pagbisita ni Mama Mary kay Elizabeth may dalaman nga mensahe para sa aton tanan. Ano ayhan ini nga mga mensahe? Number 1, I believe Mary's visit to Elizabeth was a life-giving visit. Let me repeat that. Mary's visit to Elizabeth was a life-giving spirit o life-giving visit. Isa ka pagbisita nga nagdala sang kabuhi. Kag ining life-giving experience naghimo kay Elizabeth to proclaim, "Whom am I that the mother of my Lord should come to me?" Kag ini nagdala sang kalipay kay Elizabeth. Kag si Maria, iya ginhatag ang iya nga kaugalingon sa pag-alagad kag sa pagbulig kay Elizabeth nga that time tigulang na apang nagabusong. Ginalagaran niya si Elizabeth hasta makabunag na siya sang iya bata nga si Juan Bautista. Ang pagbisita ni Maria isa ka life-giving visit. Kabay mga utod sa aton pagbisita, pagkadto sa mga imol, ang pagbisita naton magdalaman sang kabuhi, kabagdalaman sang kalipay. Ikaduwa nga lesson nga matun-an naton from the story of Mary's visit to her relative Elizabeth. Para sa akon, we should never underestimate God's love for us. Hindi ta pag-i-underestimate ang paghigugma sang Dios sa aton because yes, palangga kita sang Dios. Kag ang gugma sang Dios nagapadayon. Ang gugma sang Dios tama kadako, tama kadalom, tama kasangkad. Kag di naton ma-underestimate ini kay akong magpalangga ang Dios bugos. Yes, bisan pa nga si Elizabeth bawas kag tigulang na apang ang Dios naghatag sa iya sang iya ginapangayo nga hindi lamang gitagaan siya sa isa ka ordinaryo nga bata but ginhatag sa iya ang isa ka bata nga si Juan Bautista nga nangin greatest of all the prophets kay siya nagpreparar sang dalan para sa Ginoo naton. When it rains, it pours. Amuni ang gugma sang Dios, amuni ang grasya sang Dios, hindi naton matungkad, hindi naton mahakos, kay ang gugma sang Dios tama-tama gid kadako para sa aton. Mga utod, our God is a God of surprises, and sometimes when we least expect it, He touches us with a miracle and our life is changed forever. Mga utod, God can work miracles only as strong and as big as our faith is. Kung kita may pagtuo kasubong sa aton mahal nga iloy, miracle will happen. The impossible things will happen. Salig lang, tuo lang, because ang gugma sang Dios nagapadayon. So hindi tagit pag-underestimate
ang pagpalangga sang Dios sa aton. Ikatlo nga lesson nga matun-an naton sa istorya sang pagbisita ni Mama Mary. The Virgin Mary most perfectly embodies the obedience of faith. Mga utod, ang Diyos nagsalig kay Mama Mary, and in turn, this makes her to put her trust in God also. Kaso, anong kinalain ni Mama Mary kay di Zakaria? Si Zakaria, sang gintugiran siya sang anghel, no, sang grasya nga iya pagabatunon, why siya nagpati dayon, nagpangduwa-duwa siya? Tiyano natabo sa iya, nag-apa siya, di bala? Nag-apa siya, because kitpangduwa-duwaan niya, ang mensahe sa Diyos, apang si Maria put all her trust in God's message. Nagsaligid ang aton, mahal nga Iloy, kag si Maria, sa nga taguangkan, gindalan niya ang Diyos nga nangintawo, and thus Mama Mary became the Ark of the New Covenant, kay siya mismo ang nagdala sang anak sang Diyos sa kalibutan. In other words, ang pagbisita ni Mama Mary nagapakita sa nga dako nga pagsalig sa Diyos. Same is true will happen sa aton mga utod kung kita may dako nga pagsalig sa Diyos. Kasubong ni Mama Mary, may milagro man nga matabo sa aton kabuhi. And yes, katapusan nga lesson, Mary inspires us to live a life full of gratitude, generosity, compassion, and hope, so that we may return to God with interest all the gifts He has given us. Yes, mga utod, ang istorya sa pagbisita ni Mama Mary kay Elizabeth nag-remind sa aton to be charitable to our brothers and sisters nga nagakinahanglan sang bulig naton. Mga utod, ginahambal naton permi that Christmas is a time of giving, a time of sharing. But as experience, daw baton naman kita gabaton, no? Daw wala man kita ga-share, daw wala man kita ga-give, no? Yet we say Christmas is a season of sharing and giving. Nalipay lang kita ya sa receiving, nalipay lang kita nga magbaton, but do kabudlay sa aton mag-share kag mag-give. I believe this Christmas 2022, amo ni ang panawagan sa aton nga hindi lamang kita makontento nga magbaton sang gifts or Paskwa gikan sa Dios, but pangamuyoon naton nga we ourselves will become a gift to one another. Kasubong ni Mama Mary, hindi lamang siya nakontento nga nagbaton siya sang bugay sang Dios, nga iya pagadalon ang manluluwas ang kalibutan. Naglakat siya in haste, nagdali-dali para sa pagdalaman sang grasya, sang bugay para sa iya paryente nga si Elizabeth. Mga utod, sa pagtipon naton subong sining Santos nga misa, kabay kasubong ni Mama Mary nga modelo naton sa patag sang paghatag sa aton kaugalingon para sa simbahan sa mga kubos. Kabay ang prayer naton amo nga ang aton presence magdala sang kalipay sa mga tawo, sa mga labing kubos, sa simbahan sang kubos, kay amo niyang panawagan sa aton. Lord Jesus, may our presence bring joy to those we visit this Christmas, especially to the poor. Kabay ng aton mahal nga Diyos, paday nga mag-inspire sa aton that like Mama Mary, we bring ourselves to visit the poor in our community. Agud kasubong ni Mama Mary, may milagro man nga matabo sa aton kabuhi, kag magtubo kita, kag maghamtong sa grasya san Dios. Amen. Magtinog tanan kita karon kag ipahayag nat para sa aton pangamuyo sa mga tumuluo.
O amay nga mahigugmaon, ikaw ang amon dalangpan sa gihapon. Gani kami nagapangayo nga imo pamatian ng amon mga tinutuyo. Tungod sini kami nagaampo nga nagasiling, o Ginoo, himpita kami sa pag-alagad. O Ginoo, himpita kami sa pag-alagad. Para sa aton Santa Iglesias, sa mga kaparian kag sa tanan nga ministro sang simbahan, agud sila magtutom nga mga tinugyan kag sila man magpangabuhi bilang matuod nga mga pangulo nga nagaalagad, mga muyo kita. O Ginoo, himpita kami sa pag-alagad. Para sa mga lideres sang aton pungsod, agud magdala sila sing alalangay nga serbisyo sa tanan nga wala sing pagpasulabi kag diskriminasyon, anuman ang ginahalinan, kultura, kag pagtuo sang ila mga ginaalagaran, mga muyo kita. O Ginoo, himpita kami sa pag-alagad. Para sa mga nagamasakit naton nga mga kauturan, ngayara sa mga ospital, ukon sa ila puluyan, para sa mga nabilanggo, tungod sang ila nahimo nga krimen kag kasalanan, agud kita magpaninguha nga masabat ang kinahanglan sang kadam-an, mga muyo kita. O Ginoo, himpita kami sa pag-alagad. Para sa tanan nga mga Kristiyano nga panimalay, patubuon naton ang alalangay nga pagtamod sa tagsa-tagsa, agud mapasad naton ang sosyedad nga hilway sa anuman nga sahi sang pagpasulabi kag diskriminasyon, mga muyo kita. O Ginoo, himpita kami sa pag-alagad. Para sa tanan nga nagtaliwan nga may pagtuo, makaagom sang kalipay nga dayon sa langit, mga muyo kita. O Ginoo, himpita kami sa pag-alagad. O Ginoo, kami nagapatigayon sang amat-amat nga pagbag-o sang amon kugalingon, agud ang himpit nga paghiliusa sa imo amon maangkon, ginapangayo namon ini pagihay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod ni tanan para sa aton halad. Para sa imo, mga bukas,
Magpangamuyo ka mga utod, agud niyang akon ng sakripisyo, kahamutan unta sa Diyos, amay makagagahom sa tanan. Batununta sa Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kaymiyaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, bato nagikan sa imo simbahan ini mga dulot, nga sa imo kaluoy imo ginhatag, agud amon man ihalad sa imo, kag pag-iisi mo gahom, imo iniginhimo, nga maging sakramento sang amon kaluwasan. Ginapangayo namon ini sa imo, pag-ihay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Ibayaw niyo makasing-kasing. Nabayaw manamon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid igong mapustanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon gustanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay. Gamhanan kag walay katapusan nga Dios paghay Kristo nga amon Ginoo. Ang iya pagkarigid bantala sa mga propeta, ang iloy nga ulay nagulat sa hindi masaysay nga gugma. Si Juan Bautista nagbantala siya nga pag-abot ka nagpakilala sa iya, sangyari na siya. Sa iya gugma si Kristo nagapuno sa amon sang kalipay, sa talaga aman kami sa pagselebrar siya nga pagkatawo. Agud ako nagbalik sa liwat, iya kami makita, nga nagapulaw, nagapangamuyo, nga nagadayaw siya sa dako ng paghinugyaw. Gani usapod sa mga angeles, sa mga arkangheles, kasta na nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami simulay untat sang kalantahon sa imo himaya, nga nagasiling. Santos ikaw nga tudog Ginoo, hagtuburan sa tanan nga pagkasantos ganay padala ng Espiritu. Sa pagpasantos sa mga dulot tagud mahimo ini para sa amon. Nalawas kadugo sang amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, naging bato siya kinabubuton. Yagin kuha kin pamiyak-piyak ang tinapay, nagpasalamat sa imo. Kaya naging panagtag siya magitutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan ka magkaon sini, kini imong akon lawas sa igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ng panihapon, naging kuhang kalis, nagpasalamat siya liwat, kay naging palibot nga kalis, saya magitutunan, nga nagasiling, magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kini among kalis sa akong dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan ng kasugtanan, ngigaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himo ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o amay among ginahalad si mong tinapay sang kabuhi ang iningkalis sang kaluwasan sa pagsaulog na mo sang handumanan sa pagamatay kapag kabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay kami ginkabig ang mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo mapayusa sa amon nga nagaambit sang lawas kadugo ni Kristo. O Ginoo dumay mo simbahan nga nalapnag sa bugos sa kalibutan. Himpita siya sa pahigugma, upod sa Santo Papa nga si Francisco, sa monobispo si Patricio, kastanan ng mga kaparian. Dumdumaman ang mga sakop, si Raymond Katilingban, nga nagtaliwan nga may paglawang mababanhaw sila.
Dumdumaman at nga nagkalamatay sa iyong pagkaabiyan, batuna sa pagtanaw sa mahimayaon nga nawong. Kaluuliwan kami, nga radyo ikaw nagatambong, hagod maambit namo ng kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo, upod sa ta Maria Berhen Eloy San Diyos, upod sa San Jose nga bana, upod sa mga apostoles kay San Sebastian, kag tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya gara sa iya, ginahatag sa imo Dios, amay nga makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo at tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Mga utod tungod taging sugo sang aton maluluwas, mga muyok itakaron, si may dako nga pagsalig. Amay namon, niyara ka sa mga langit, padayaw ng imong ngalan, mabot sa amon na imong ginharian, matuman na iyong pagbuot, dari sa luta, siling sa langit. Hatagan mo kami niya sa kanunamos matag-adlaw, patawaran mo kami sa mga sala namon, siling na patawad namon mo nakasala sa amon. Kadili mo kami padaog sa panulay, hinuluwason mo kami sa kalaot. Luwason mo kami o Ginoo tanan nga kalautan, hatay sa paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami gud maluwas kami gihapon sa sala, kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Sultan nagapaabot kami sa bulahan nga daw nga umog na lauman, nga magabalik si Jesucristo ang amon manuluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom kagang himaya sa mga tuig sa mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, kung nagsiling sa iyong mga apostoles, ang paghidait na bilin ko sa inyo. Akong paghidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa iyong simbahan, kag sunod sa iyong ginsiling, hatagi sa paghidait kapag hiusa, ikaw nagakabuhi ka nagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Kagyara man sa imo. Mga utod, maghatagay kita sing tanda sang paghidait. Mga utod yari si Kristo ang kordero sa Diyos nga nagawala sa lasang kalibutan. Bulahan, itatanan na ginadapit sa bangkete sang Ginoo. Ginoo, dito ko takus nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apam itong lamay sa kapulo, ka mag-aayong akon kalag. Ang lawas ni Kristo. Amen.
mga muyo kita. O Ginoo kabay ngang Diyos nun nga mga misteryo nga amo na ambit, magpahilayo sa imo katawhan sa makatalagman, agud nga sa amon tampan nga pag-alagad sa imo, magkalipay kami sa kaluwasan sang amon lawas kagalag. Ginapangayo namon ini sa imo, paghihi Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod para sa mga pahibalo. Aton gid ginapasalamatan ang aton taghalad sa Sinia Santos nga misa, amo ang BEC sang Celine Homes, upod ang pamilya nanday Mr. and Mrs. Dan Dolar, kag Mrs. Rosalie Dolar and Alex John, Mr. and Mrs. Billy Casuyon. Kag para sa buwas, ikapito nga adlaw sang misa di Aguinaldo, sa alas 3 sa aga, ang aton taghalad amo ang BEC sang Paho 1 kag Paho 2, kag Kamingawan. Upod ang pamilya nanday Mrs. Leia Bibing Bailon, kag Mr. and Mrs. Antonio Balyados. Para man sa alas 4:30 sa aga, ang aton taghalad amo ang BEC sang Bagong Silang, Villa Villeta, kag Villa Angeles. Upod ang pamilya nanday Mr. and Mrs. Rafael Genovea, kag Miss Lorna Guancia. Kag sa duga nga pahibalo, sa maluyag mag-offer sa adlaw-adlaw, sang aton Aguinaldo, ginaagdagid kamo, nga ang aton inughalad amo ang bugas, canned goods, coffee, Milo, sugar, kag noodles. Ang tanan nga ginpanghalad naton sa sining Aguinaldo, idugang naton sa pagpanghatag sa maabot nga gift giving sa Disyembre 31, 2022 sa aton mga kubos nga mga kauturan nga nagakinahanglan sang aton bulig. Madamo gid nga salamat. Maying aga sa inyo liwat. Good morning. Sa nahambal ko na kaina, Christmas is a season of giving and sharing. Amo na gani this coming December 31, mayara kita nga gift giving, no? Nagpili kita sa mga komunidad nga among the poorest of the poor nga pagatagaan naton sa mga gifts naton. Ang mga ginahalad ninyo sa tanan nga Aguinaldo Masses naton, itipuno na siya naton kag ipanagtag sa mga labing kubos naton nga mga kauturan. Amo na gani kamo nga yari diri, ginaagda kita nga magbangin maalwan. So share kita sang aton masarangan, sang jutay ta nga blessings, no? Share your blessing. Agod nga di lang kita malipay, but malipay man ang mga labing kubos naton nga mga utod. So may sabong ikaanom nga adlaw, may tatlo pa, no? May tatlo pa kaadlaw nga makatipon kita sa mga jutay tada nga sarang mahalad naton sa kadamisag na sa ulog naton, agod may gift man kita nga ma-offer sa mga labing kubos naton nga mga utod. Kabay pangaton mahal nga Dios, pudisyonan kamutanan tungod sa inyong mga kaalwan. Amen. Magtindog tanan kita karon. Ang Ginoo yara sa inyo, kag yara man sa imo. Kag budisyonan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Mga utod na halad ng Santos nga misa, maglakat kita sa paghidait. Salamat sa Dios. Maying aga sa inyo tanan. Okay, sige, there you have it. Ang aton nga pagpatigayon sa Santos nga Misa, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sa Triumph of the Holy Cross Parish Church upod naton, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So sa pagdulong sa inyo sa Santos nga Misa
si Father Baha, no? So sa mga kabombo naton, ambal ni Father ti ikaanom ni siya nga adlaw, and tatlo na lang, no? Kay 9 days ini sa aton nga mga kauturan ang pagpatigayon naton sa simbang gabi. So kung mabulubutlay gid sa aton nga magkadto mismo, no, sa simbahan para magsimbang gabi, so yari updi ninyo kami through online, no? Ginadulong namon sa inyo or batian nyo sa inyo sining tagsa ka mga radio dial sa 630 kHz or gaupdanay man kita para mas makita ninyo sa Facebook live naton, no, sa Bombo Radyo Bacolod or sa YouTube account naton or sa live streaming naton ang www.bomboradyo.com. Okay? Sige. So, balikan naton ang patrol, no, si Bombo Carla May Defensor sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo sa kadamo gid dyan, no. Kanami ka favorable sang tiyempo bla. Karami isang tiyempo naton, no, sa subong iyang aga sa aton iyang mga tagpalamati, no. So so far so good gid, no. Way man gid ya masyado yung ani gani way ga inulan bala, no. So that is why nga okay gid, no, kalabanan duway gid dyan way gid nang hubas sa simbahan, no. Kadamo gid dyan sa gihapon, no, ang yara sa simbahan. Si Bombo Carla sa liwat. Bombo Carla, go ahead, Bombo Carla. Bomboan? Yes, go ahead. Yes, sa Bomboan live kita dali sa gihapon, no, sa Triumph of the Holy Cross sa Paris Church sa Bomboan. Gigupod natin dali si Reverend Father Rafael Baha. Father, good morning. 6 days na subong. Yes, good morning. Kag sa tanan nga nagapamati sila nga balay sa Bombo Radyo, mayang aga sa inyo nga tanan. So Father, na naman subong ato sini nga maging mensahe sa ato sini nga mga kauturan. Well, kasubong sa ginahambal ko kay na Christmas is a season of giving and sharing. I believe ginatawag sa tanan nga bumagin maalwan, labi na gid sa mga labing kubos naton nga mga utod. Hindi lang kita makontento nga magbaton lang kita no sang Pasko o sang gift sa Dios. But ang kabuhi naton mangin buhi nga pagpahayag sang bugay, no, nga nagikan sa Dios para sa mga labing utod naton nga mga kubos. Yeah, so mas nayo gid Bomboan, no? It's better to give than to receive. Yes, precisely. Amugid. So Father, take a 6 day gadamo, naging gadamo bisan may duwa na diri Father, no, ang aton sining bisa di Aguinaldo. May ara kita 3 AM kag may 4:30 AM kita. Sige hapon buta gid aton. Yes, buta gid kay ang mga tawo subong naging very grateful na sa ilang mga nabaton nga grasya amo na nga as an act of thanksgiving. Nagasakripisyo sila sa pagtambong sa Santos nga misa sa pagpasalamat sa Dios, no, nga ang ilang kabuhi mapuno sang pagpasalamat sa grasya sang Dios. Yeah, so muna Bomboan, no, ni mensahe ni Reverend Father Rafael Baha subong nga aga Bomboan. So Father, thank you so much. God Salamat bless. man, salamat. Thank you so much. Bomboan. Yes, okay. Sige. Salamat gid, Bombo Carla. Bal ko na ganay okay gid aton sa subong, no. Way Yes, ulan. sakto gid. Sakto gid na Bomboan, no, okay gid ang aton sining tiempo. Mayo gid gani kay kada Aguinaldo Bomboan, wala gyud nagaulan. Kundi ang aton sining mga kauturan madasig sa pagpadulong sa simbahan, Bomboan. Okay, sige. Salamat, Bombo Carla. Yes, Bomboan, gikan diri, and it's si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant of World Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor Live sa sining pagpatigayon naton sang simbang gabi, no, sa may Triumph of the Holy Cross sa Barangay Estefania, Dria sa aton sa may syudad sa Bacolod. Sige, mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton iya palatuntunan, dugang pagid nga mga tupiko aton iya nga diskusyonan sa aton iya nga pagpangalagad. Dahil ang gid ha, standby. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis nga kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali
dili nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga expose sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay base may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung base nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga Paratuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Balikan nato na. Dugang pa nga mga balita sang patrol madulong sa aton subong iyang aga sa aton yung mga kauturan. So sa mga kabombo naton no nga dapat mas maayo kung temprano pagid kita no nga malatabla kag kabudugtaw kay subong sa mga dalanon naton ka ano gid no kadamo sa mga salakyan kag gilinuwa rason nga ka traffic. Especially no mga rush hour sa hapon sa aga although mayo ni gani subong katiway na gani mga estudyante pero bao damo glinuwa ti normal because nga Christmas nga daan subong no ano ni gani bulan sang Pasko iban nagasinakuay na ni days before Christmas sus mang malaklon na ni no especially kay diblaga sa countdown naton gani kay na sa aton yung mga kabombo apat na lagi dyan mga kabinan kadlaw, no? Kag celebrar na kita sa adlaw sang Pasko. So, that is why, no, nga kagutok na sa downtown area naton, sa mga dalanon naton, driya sa may syudad sa Bacolod. So, balikan naton ang patrol, si Bombo Carla May Defensor, sa dugang pa nga mga balita, madulong sa aton subong yang aga. Bombo Carla, please go ahead. Yes, sa Bomboan, dako pang isa ka high value individual sa gipatigayon nga by bust operation sa nga Police Station 2 sa Purok Pilit 2, Barangay 6, syudad sa nga Bacolod, Bomboan. Ang suspetsado diri amo ang ginkilala kay Raven Gulingay alias Batong, 22 anyos kag residente ini siya sa nga nasambit nga lugar Bomboan. Susunod kay Police Lieutenant Junito Pastana, ini siya Bomboan, target ang target ang wala pa nakaagi nga nadakpan na Bomboan bangod sa illegal nga droga o kon ini siya Bomboan madugay na ngayara sa watch list sa nga mga kapulisan. So aminado si Pastrana nga madanlog dakpon ang suspetsado apang na-monitor ini nila nga pag nagpauli sa balay sa iya sini nga amay dira sa may area sa nga Purok Nangka gani dito ini sila nag-transaksyon no kon dito ini nagpatigayon sa nga transaksyon no kon sa may Purok Pilit Bomboan. So santo sa informant sadto sa tag-isa o kon duha lamang kabulto ang vaksini kag ginabaligya apang sa ila sini nga nangin operasyon nagdangat sa 10 kabulto ang na-recover sa suspetsado Bomboan kalakip na diri ang buy bust item. Ini ginabanta nagabugad 50 ka gramos o kon 50 grams kag nagabalor ini 340,000 pesos Bomboan. So Bomboan, pamatiyan dala nato ng pakayagi kan kay Police Lieutenant Junito Pastrana. Kadugay na niyo siya nga galutaw sa aton nga watch list ang simpo pa sa former nga commander dito sa Pindon. Tapos galing kay ni daw madanlog din sa kuwaon sa natabuan gid siya kagina nga napigayon ang bayba sa mga alas 5 past 5 mga 5:24 PM sa kini nga December 20, 2022. Bali, ano na sa sir? Newly identified o kung ano lang gid SLIB? No ma'am, makuha ni siya. Poster gini siya. Dako ni siya ng high value target ni siya. Kaya ga-exist na niya sa aton nga target. Galing, way pa gini siya kagid ako. Okay. So first time pero HBI siya? Oo, dati ang ginakuha yun according sa mga informants, tag-isa-isa lang ni kabulto, tapos ginabaligya. Tapos ang ulit, gadamo. So in fact, sa subong pag-bypass sa iya, narekubiran tani siya mga siyam ka bulto, plus tagig siyang nabakal namang nga isa ka bulto, balitulo. Tanan to more or less mga tabot ni more than 50 grams siguro. Oo, pilang balor, sir? More than 50 grams. So, ang balor din mga more or less, mga 340,000 pesos. Okay. Pero kung ano guro, no? Tentano, pagitbala ka, hindi siya madanlog, damo, guro na recover nyo. Napag-dispose na guro. Damo. Kay according sa iya, bago lang ni sa kuno na deliveran, sila nakuha nyo na, dispose na ang dati, ang stock.
Oo. Nagdulong ko na sa iya sang gagabi. Sa diin man ko no, sir. Sa diin man ko no, sir, nagikan iya nga mga stocks na Diri mo lang sa Tapig Barangay. Diri sa Barangay Dos. Sa may sigay kay Kwan, may nag-mention sa ato ng mga personality na ginabudilat naman sa naman ang next target. Oo. So, sa Barangay 6, siya da ang danlogid. Oo, siya may danlogid nga kwaon. Kaya nakita, kapag na, ay doon ako nakakadto ka sa lugar. Tara ko do? Kapuan gina. Oo. Sunod doon gina to sa punta-punta. Gino, sunod ka to, tidid na to ang balaya. Oo. Tago na. Tago na gid kayo. Oo. Tama na, ngayon yung operation. Dira mga parokyano niya. Yung isa dira na sa Guagatambay. Tapos masulod. Kabudlay mag-penetrate kung kisa sa natin lang ang mga operatiba tungod ang sang kasimbong sa lugar. Oo. Ano ko no, sir, ang obraya? Kaya ito kabata pa man sa iya? Wine siya obra, ma'am. God bless. In fact, admitted niya man ni kagina pagkwanta, in-anticipate ko ng mga one sa pilakad lang, madakpan ginom siya. Oo. So, ano? So, din saya, sir, nakapagaduhon, ma'am. Oo. Ano, sir, ang iyang pagka-atubangon na kaso? Section 5, tag 11 sa aton Republic Act 965. So, Bombo Carla. So, kabata pa sa iya, Bombo Carla? Oo. Okay. Kabata pa sa iya, pero tiway man siya gani trabaho, Bombo Carla, no? Illegal nga droga lang giti mayo man nga nadakpan kay kabudlay siya dakpon. Ang buti gani Bombo kung basta madadlog ini sa dakpon abaman mayo kay napigayon di na madakpan ina 22 years old sa nakakaya value individual Bombo. Yes, Bombo igadugang na lang ini naton. Pilato na duha ka bystander matapos nga pagpanutang sa isa ka lalaki sa bahin sa Circumferential Road malapit sa Purok Kaunil na Barangay Bata, syudad sa Bacolod, Bomboan. Susunod kay Police Captain Armin Vargas, naglagsanay ang duha ka persona gikan sa Purok Kaunil tugtog nagdangat din sila sa Circumferential Road. So ang naglagsanay ang wala ini ipang inhingatlan sa hepe sa Tutuling Parias may daan nga record sa istasyon na may kaangtanan sa illegal na droga kag pila ka mga kinagamo Bomboan sa pahayag ni Police Captain Vargas nga sang magdangat sa lugar nakitaan sa suspektado ang blinker sa patrol car sa nga kapulisan gani nagpunta ini sa paglagat kag dito nagpuno sang armas usmang kag nagpalupok Bomboan. So wala sini maigo ang iya sini nga ginalagas kay duha ka bystander ang nasamaran. So ang duha diri nga nasamaran na Bomboan ang maging kilala kay J. Daryl Apil, 20 anyos, residente sa nasambit nga lugar, taga si Norma Porto Galete, 78 years old, kaga hindi siya residente sa Purok Nara sa nasambit nga barangay Bomboan. So nagsugilano naman ang investigador sa kaso sa pila ka mga witness kaga nagkinatinuan nga matubod sa duha ka mga kung natumod naman ini Bomboan kaga gusto matungod kung ano ang rason sa Bomboan. Pamatiyan ka lang nato na pahayagi kan kay Police Captain Armin Vargas. According sa aton nga investigasyon kagina sang aga nang may commotion na tabo sa Purok Sawmill sa sakop man gyapon sa Barangay Bata. Kagining mga commotion nga mga tao naglagsanay sila sa nakalabot sila sa may Circumferential Road Bata sa gihapon. Bali ang initially ang nabala namon daw isa ka tawo man lang nga kag nagalagas man sa iya kontra nga istaman. Pag ilabot sonhan nga kita niya nga daw may blinker nga patrol sonhan, buhay na siya naglagas apang nagpalupok siya. Pag sa natabo nga ini may napilasan nga duha ka tawo na sa labat lang. May ngalan nakita sang suspect pero subong gina at pursuit pa siya sang aton nga mga operatiba. Bali sa subong ang aton nga ang stasyon din
ang gahat pursuit kita sa aton nga suspitsado. At the same time, ang aton nga investigador follow up man no, kag nagapangita sa mga posible nga makaya tukoy pagit sang istorya gid kung ang paano na siya na sila gilinaway. So may mga gina-interview naman kita nga mga witness sa kapangita kita sa posible nga CCTV nga naka-capture sa sini nga insidente. Sabot kon lang man actually ang pila sang duwa ni nga naikot. Gagapakig-angot man ang aton nga investigador sa ila no apang kakinati ginatapatan pa sila sang mga medical treatment. So wala pa gid sila kasarado gid istorya. Waay sang tasang may na sa crime scene ginapatihan tangang gingamit nga armas nga ng sulpak ng provider. Ang suspect ni ma'am or naglaot, may record niya siya sa inyo. Oo, kang tanan sa illegal nga droga kag sa mga ginamugamo man sa ila nga purok. Pati nga nalaot. Bombo Carla. Bombo Carla. Okay. So, illegal man gyapon. Bombo Carla, illegal man gyapon nga droga. Yes, Bombo may kaangtanan sa gyapon sa illegal nga droga ini nga nagluntad Bombo. Ako na ang mga background sini sa mga suspetsado Bombo. Pero ang komosyon ti hindi pa gid matumod Bombo. Okay, sige. Salamat gid Bombo Carla. Bombo mo'y nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa aton iyang mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo live or sa gindulong nga balita, dugang nga mga balita gindulong sa aton subong iya nga aga. Sige, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga tagparamati. Saliwat para sa aton nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 4 days to go before Christmas. 4 na linggid lamang kaadlaw na bilin kag Pasko na. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Paano mapabilin nga safe ang imupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad o kon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kon mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kon tapos na ang imo paglakat o kon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bakterya. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto mayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod nga yara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos ng Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 21 sa bulan na sang Disyembre nito 2022. Samtang sa ito naman niya, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 4 kadlaw na lang nabilino kon 4 days to go before Christmas. Kakaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal, Stewardship and the Church of Poor. Tema sa ika-6 nga adlaw sang simbang gabi. President Bongbong Marcos nagtambong sa birthday party ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez kagabi. DOH Region 6 nagpahanumdum sa publiko nga likawan ang pagpalupo kadungan sa pagsugata sa New Year. Sa balita national, DOH may pahanumdum sa mga Pilipino para sa healthy nga Christmas kag safe nga New Year. 300 million kapanid nga 1,000 pesos polymer banknotes iga-release sa first quarter sang tuig 2023. Sa balita international, Northern California gintayo og sang magnitude 6.4 nga linog. 29 ka mga sailors nga nagasakay sa barko nga naglugdang sa Thailand padayon pa nga ginapangita. Sa balita espesyal, lalaki nga naghaboy sang itlog kay King Charles III nakasuhan na. Sa balita sa negosyo, gobyerno sang Pilipinas nagaplano nga magtanyag sang short course training program para sa cybersecurity kag software engineers. Sa balita sa hinampang, Miko Villaran sang Bacolod City, may 3 na ka-gold medal sa Batang Pinoy National Championships. Sa balita sa entertainment, asawa sa aktor nga si Andrew Skimmer nagtaliwan na. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligtas ng alas 6 sa aga. Kagamuyad ito mga kabumbo aton nga mga headlines sa karon sa nakita sa detalye na. Sa ato nagapanguna nga mga balita, upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaroon. Sa nakita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Sa ika-6 nga adlaw sang Misa de Aguinaldo, ang tema nga nakasentro sa pagkatinugyanan sang simbahan sang mga kubos o kon Stewardship and the Church of the Poor. Sa humiliya ni Reverend Father Rafael Bahas ang Triumph of the Holy Cross Parish,
Ginatag sini nga rason kun nga dako ang pag-ulikid sang simbahan sa mga imol. Inibangod ang mga imol ang makaluluoy. Wala sang ikasarang defenseless. Gani sila ang ginaulikid kaya ginabuligan sang simbahan. Dugang pa ni Father Baha nga ang second diocesan synod ang nagapahayag nga wala sang imol nga mapatay nga hindi mamisahan. Wala sang imol nga magapakasal sa simbahan nga hindi makasal. Wala sang imol nga magapabunyag sang bata nga hindi makapabunyag. Apang pahanumdum sini nga hindi dapat maglain ng buot sang hindi imol o kung may kasarang. Tungod ang simbahan ang para sa tanan kag wala sang ginpilian. Ang preferential option sang simbahan para sa mga imol ang ginapaanggid lamang ni Father Baha sa isa ka iloy nga may 5 ka kabataan apang nagamasakit ang isa patag sini nga palarehas ang pagpalangga sang iloy apang mas pagaulikdan sini ang nagamasakit nga bata nga kaangay man sa pagtratar sa mga imol dugang pa sini nga bisan ang Ginoo nga isa ka hari kag makagahom sa tanan ang ginpili nga mabuhi bilang tawo magpuyo bilang imol kag makabatsag sang kabudlayan kag kasakit bangod ang imol ang mayara sang lugar sa tagipusoon sang Ginoo suno kay Father Baha. Kita tanan ang ginahangkat man nga magpatubo sang pagpalangga ilabi na sa mga kubos dugang pa sini nga bisan ang imol ang sarang makahatag sa labing kubos bangod ang pagkaalwan ang wala lang nakabase sa pagkamanggaranon kundi sa panimuot panawagan ni Father Baha nga patubuon sang tag sa katawang panimuot nga maayo kag maalwan agod nga ang Paskwa ang magdala pa sa aton sa pagbisita sa labing kubos naton nga mga kauturan. Ginapangabay sini nga ang pagbisita naton sa imol ang makadala sang kabuhi kag sang kalipay. Samtang ginapahanumdum man sini nga hindi dapat i-underestimate ang paghigugma sang Dios sa tawo ilabi na sa imol. Inibangod ang paghigugma sang Dios ang tuman kadalom kag wala sa makatakos samtang ang milagro ang mahimo buhaton sini sa aton kabuhi ang nakadepende naman sa kadalumon sang aton nga pagtuo. Gani panawagan sini nga magsalig kag magtuo lamang bangod ang paghigugma sang Dios ang nagapadayon dugang pangabay ni Father Baha nga kita ang ma-inspire sa Dios kag aton man nga bisitahan ang mga pigado sa komunidad kag pinaagi sini kita ang magatubo kag magahamtong man sa grasya sang Dios. I believe this Christmas 2022, amo ni ang panawagan sa aton nga hindi lamang kita makontento nga magbaton sang gifts or Paskwa gikan sa Dios, but pangamuyoon naton nga we ourselves will become a gift to one another. Para sa simbahan sa mga kubos, kabay ang prayer naton amo nga ang aton presence magdala sang kalipay sa mga tawo sa mga labing kubos sa simbahan sang kubos kay amo ni ang panawagan sa aton. Ang kabayan sang homilya ni Reverend Father Rafael Baha sang Triumph of the Holy Cross Parish. Samtang nagtambong si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa nangin selebrasyon sa kaadlawan ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez kahapon. Ang selebrasyon para sa ika-56 na kaadlawan sang alkalde ang ginpatigayon sa Balay Sinis sa Manila. Nagpost man sa Facebook sang pagtamiyaw sa Bacolod City Lone District Congressman Greg Casataya kag Councilor Al Victor Espino kaupod sa pagpost ang pila ka mga litrato nga kaupod ang alkalde kag presidente. Samtang nagpahanumdom ang officer in charge sa Division Chief sang Health Support Division sa Department of Health Region 6 sa mga pumuluyo. Nga likawan ang pagpalupo kasubong man ang paggamit sang turotot sa pagselebrar sang bagong tuig. Kahapon, nagpatigay ng Provincial Health Office o PHO ng Department of Health Region 6 ang Fireworks-Related Injury Awareness Campaign sa Nature's Village sa siyudad sang Talisay. Bilang kabayan sang Iwas Paputok Campaign sang DOH, mayara man sang representative nagikan sa Bureau of Fire Protection Negros Occidental nga nagtambong sa programa. Suno kay Dr. May Ann Santa Lucia. Mas maayo kon magpangita na lamang sang iban nga pamaagi sa pagsugata sang bagong tuig kag hindi magamit sang palupok agud nga malikawan man ang mga hindi maayo nga insidente. Ginaabiso man sini nga likawan ang paggamit sang turotot agud malikawan ang paglapta sang COVID-19. Sa data sa DOH Western Visayas, ang Negros Occidental ang naka-record sang pinakamadamo nga firecracker related incident sumalin Disyembre 21 tuig 2021 tubtob Enero 6 tuig 2022. Ang probinsya nakarecord sang 50 ka mga nabiktima sang palupok sa nasabit nga petsa, samtang ang Bacolod City ang nakarecord sang napulo. Ang akla ng mayara sang 16 ka mga firecracker victims, 5 sa Antique, 15 sa Capiz, 1 sa Guimaras, 29 sa Iloilo Province, kag 4 sa Iloilo City. Remind natin ang public, as always, the advocacy of the Department of Health is to refrain from the use of firecrackers in celebration of the New Year and the whole of the Yuletide season.
and resort to alternative methods of celebrating the New Year, of creating noise. So before the pandemic, we advocated on the use of the torotot. But now, hindi anay kita. Kiti syempre, agsik-agsik na kalaway, no? Pandemic pa kita. Ang kabayan sa pagpahayag ni Dr. May Ann Santa Lucia, OIC Division Chief ng Health Support Division sa DOH Region 6. Magluwas sa holiday season, ginapreparahan man sa Police Regional Office 6 ang naghilapit nga anibersaryo sa Communist Party of the Philippines. Sa interview sa Bombo Radio kay PRO6 Director Brigadier General Leo Francisco, ginhandaan sa mga kapulisan ni ka-54 ang anibersaryo sa CPP. Sa Disyembre 26, kag naka-heightened alert status sila sa holiday season. Nagpasalig si Francisco nga sila ang maghahatag sang proteksyon sa tanan nga pumuluyo sa Western Visayas, kag sigurohon ang peace and order sa rehiyon. Ginpaandaman man sini mga kapulisan nga maghalong bangod sa pagpamahog sa mga rebelde. Sunod rin may ginasay na nga mga functions kag responsibilidad sa mga personnel, gani nagapanumdum ini sa ila nga sundo ng ila mga direktiba. Lauma naman ang pagdugang sa police visibility kag magalain naman ang stratehiya sa mga kapulisan sa pagpakigbato sa krimen, mangod naghalog na ang mga restrictions kag ginukas ang lockdown matapos ang duha ka tuig nga COVID-19 pandemic. Una, nalalapit na yung Pasko and yung important, yung anniversary ng CPP-NPA. So, sa nalalapit na Pasko, kailangan magbigay kami ng seguridad sa lahat ng mamamayan dito sa Western Visayas. Tiyakin na yung peace and order and general safety ng public ay isaalang-alang namin. At heightened alert status kami sa darating na holiday. Nabatian si PRO6 Director Brigadier General Leo Francisco. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Kaga mga kabombo no aton danay nga kantuan ng aton nga Bombo Patrol reporter si Bombo Carla May Defensor mga kabombo para sa aton nga flash report subong nga aga bangod sa ang Northern Negros Electric Cooperative General Manager nga si Attorney Danny Pondevilla. Patay kuno matapos nga gintiro mga kabombo diri sa syudad sang Bacolod. Yan sa piya kalinya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Zalde, General Manager sa Negros Northern Negros Electric Cooperative o NECO. Patay ini matapos ginubhang kagabi diri sa may 16th Street, Lacson, syudad sang Bacolod, Bombo Zalde. So ini siya si Attorney Danny Pondevilla, kag residente ini siya sa barangay Mansilingan, Bombo Zalde. Sa initial nato ng impormasyon sa katapulisan sa Police Station 2, rin siya sa iya sining salakyan nga nakapark diri mismo sa atubang sa Basket Bacolod, no? Ako sa diin na ako diri nga Bombo Zalde kiti ini nga area dito kalan-ana diri siya sa sulod. So diri ini siya ginluthang Bombo Zalde. So padayon ang investigasyon sa kapulisan sa Police Station 2 sa nagluntad nga shooting incident kagabi, Bombo Zalde. Te Bombo Carla, no, te mayara man sa mga naka-witness na nasambit nga insidente kung paano natabo Bombo Carla, mayari na siya nga daan sang pagpamahog siya. So Bombo Zalde, amoy na ang hibaloon naton sa kapulisan sa Police Station 2 kung ano ginibala ang rason kung aging luthang ay ini nga biktima, Bombo Zalde. Madaming salamat Bombo Carla. Yes, Bombo Zalde, para sa Flash Report, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Amo to mga kabombo no, ang aton nga Flash Report diri sa aton subong nga agati kagabi ginluthang patay ang Northern Negros Electric Cooperative General Manager nga si Attorney Danny Pondevilla. Mga kabombo no, ti sa karon padayon pang investigasyon natuhoy dira sa insidente no, agod nga matumod man kung sino ang suspitsado dira sa natabo nga pagpangluthang. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagkaroon diretso na kita sa sunod naton nga mga balita diri sa lokal. Pilason ang duha ka bystander matapos nga ang pagpangluthang sang isa ka lalaki sa bahin sang Circumferential Road malapit sa Purok Somel, Barangay Bata, Bacolod City kahapon sang aga.
Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Armelin Vargas, ang station commander sa Bacolod Police Station 3, naglagsanay ang duha ka persona gikan pa sa Purok Sawmill tubtub sa nagdangat sa Circumferential Road. Ang naglagsanay ang wala naman ginhingadlan sang hepe nga santo diri parehas may daan na nga record sa istasyon may kangtanan sa illegal nga droga kag pila ka mga kinagamo. Payag ni Vargas nga sang magdangat sa lugar. Nakit-an sang suspetsado ang blinker sang patrol car sang kapulisan, gani naguntat na ini sa paglagas kag didto na naghunos ang armas luthang kang nagpalupok. Wala sini maigo ang iyang ginlagas sa baylo. Duha ka mga bystander ang nasamaran. Ang mga biktima kilala nga Sanday Jade Ray Apgel, 20 anyos, residente sa nasambit nga Purok, kaga Norma Forto Galite, 78 anyos, balo kaga residente sa Purok Nara sa nasambitan man nga barangay. Padayon naman niya pang pagpatigayon sang hot pursuit operation sa Bacolod City Police Station 3 sa suspitsado. Nasugilano naman ang sang investigador sa kaso ang pila ka mga witness. Kag iniya nagatinguha nga matumod ang kabangdanan sang komosyon. Dugang pa ni Vargas nga nagapangita man ang mga inisang CCTV footage nga mahimo nakaka-capture sang natabo nga lagsanay kag pagpangluthang. Sa karon wala pa nakapagwa sang konkreto nga pahayag ang biktima nga nakaangkon sang samad sa butkon kag ang mga ini kun ang mga ini ang magapasaka sang kaso. Wala naman sang na-recover nga armas luthang sa crime scene apang nagapati si Vargas nga sulpak o kun improvised firearms ang gingamit sang suspetsado. Pag pilabot zonhan nga kita niya nga may blinker nga patrol zonhan, buhay na siya naglagas apang nagpalupok siya. Pag sa natabo nga ini may napilasan nga duha ka tawo na sa labat lang. May ngalan na kita sang suspect. Sa subong, ang stasyon din hot pursuit kita sa aton nga suspetsado. At the same time, ang aton nga investigador nag-follow up man kag nagapangita sang mga posible nga makatukoy pagit sang istorya gid kapangita kita sa posible nga CCTV no nga nagaka-capture sang sini nga insidente. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Captain Armelin Vargas, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 3. Kag sa katapusan nga balita lokal, arestado ang 36 anyos nga public utility jeepney driver matapos nakuhaan sang sachet sang shabu sang iniya nagsulod sa headquarters sa Bacolod City Police Office. Ginkilala ang sospesado kay Willie Satok Jr., 36 anyos, residente sang Purok Bulak, Eroreco, Barangay Madalagan, Bacolod City, kag driver sang PUJ nga may ruta Bata Libertad. Sa interview sa Bombo Radio kay Satok, magapadulong ini kuntani sa opisina sang Bacolod Traffic Authority Office sa Kunbitaw, agod kuhaon ang iya lisensya matapos ini ang nakumpiskar sang tinalikdan nga simana matapos ini nakakomiter sang bayulasyon. Nakasulod na ini sa gate sang BCPO apang pagkuot sini sa iya bulsa, nahulog ang isa ka sachet sang suspected shabu kag ini ang nakit-an sa mga pulis. Ginako naman sini nga siya ang nagagamit sang illegal nga droga apang wala ini nagabaligya. Sunod sa iya dugay na ini nga naguntat sa pagsuyop kag sang damlag lamang nagbalik sa bisyo agod makabulong sa iya kakapoy. Sunod diri sa Purok Langis, Barangay Banago, ini nagakuha sang supply sang illegal nga droga. Ang nakumpiskar nga suspected shabu ang nagabugat sang 0.005 grams kag may estimated market value nga 500 pesos. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagamayad to mga kabumukatan nga mga balita lokal, karon bantayamatan ng aton mga balita national, international kag iban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligid din lamang sa pila ka importante nga pahanumdom. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad, ang main star amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong ukon corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces.
Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimaw na ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spice. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalikat sa tak ng alas 6 sa aga. Balik na kata sa aton nga pagpangalagan diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton nga kantuan ang aton mga balita national, international kag iban pa. Hibaloon danay naton ang aton dalagan sang panahon sa aton nga weather update kay kan sa aton nga Bombo Weather Center. Upod kay Bombo Macy o famen niya sa pekalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, alas 3 subo nga kagahon, nasiplatan ng isa ka low pressure area nga nakabasit sa 210 km east-northeast sang Davao City. Samtang ang shear line na makaapekto sa eastern section sang Southern Luzon, samtang ang northeast monsoon ang makaapekto naman sa nabilinya bahin sang Luzon. Maeksperiensya na magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, kag Aurora tuga sang northeast monsoon. Samtang ang Bicol Region, Eastern Visayas, Central Visayas, Caraga, kag Davao Region ang makaeksperiensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob tuga sang shear line kag low pressure area. Ang nabilinya bahin sang Luzon ang makaeksperiensya sang magulugal-umon tubtub sa magal-umon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan tuga sang northeast monsoon. Ang nabilinya bahin sang pungsod ang makaeksperiensya sang magulugal-umon tubtub sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pag-ulan kag pagpanaguob dala sang trough sang LPA kag localized thunderstorms. Ang Visayas ang makabatsyag sang kasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa naminha na sidlangan. Ang baybayo na mangin makasarangan tubtub sa mabaskog ang pagbalod. Samtang para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 23 to 29 degrees Celsius, 89% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 3.5 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 24 to 31 degrees Celsius, 51% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 3 km per hour nga may light rain showers. Dagupan, 24 to 31 degrees Celsius, 90% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 1.6 km per hour nga may overcast clouds. Rojas, 25 to 28 degrees Celsius, 89% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 5.1 km per hour nga may overcast clouds. General Santos, 24 to 32 degrees Celsius, 90% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 0.6 km per hour nga may broken clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 6:01 subong aga kag magatunod alas 5:31 karon sapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Amin para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalikat sa tak ng alas 6 sa aga. Amuyad tumang kabubong aton nga weather update ikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amin kag karon. Sayo nakta sa detalye nasa nga aton nagapanguna nga balita national. Nagpagwa sang pahanumdum ang Department of Health o kon DOH para sa healthy kag safe nga selebrasyon sang Pasko kag bag-ong tuig. Ginpanugan sang ahensya sa publiko nga magpabakuna batok sa COVID-19 kag obserbahan ang minimum public health standards kaangay sang pagsuksok sang face mask sa mga matawo nga lugar kasubong man ang pagpatigayon sa mga pagtililipon sa mga lugar nga may maayo nga ventilation.
Ginabiso man sang DOH ang pag-obserbar sang moderation sa pagkaon sang sweets o kon matamis, mantikaon kag maasin nga mga pagkaon kasubong man ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Pahanumdom sa departamento nga tanan nga sobra ang makapalain gani agod malikawan ang iban pa nga mga balatian kang isang high blood o kon hypertensions, diabetes kag iban pa dapat nga mangin mahalungon sa ginakaon agud nga masilibrar ang isa ka hilway nga Pasko. Ginpanugyan man sang DOH sa publiko nga likawan ang paggamit sang firecrackers o kon palupok kag magamit na lamang sa mga alternatibo kang isang pagpalagabong sang balde, kaldero, drums o kon pagplay sang mabaskog nga music sa piyak kabahin o kon sa piyak sa mga panhanumdom. Ang ahensya nagpasalig man nga nakahanda na ang mga ospital sa pag-akomodar sa mga biktima sang palupok. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, mayara sila sang pagsanyog sa surveillance system para sa mga fireworks injuries kag mayara man sila sa mga pasilidad magluwas pa sa mga ospital nga nakahanda na sa pag-cater sa mga biktima kag nakapreparar naman o kung napreparar naman nila ang kinahanglan nga management. Kaya naman inihahandog ang isa sa pinakamagandang regalo ngayong Kapaskuhan. At yun ay ang kaligtasan, kaya get the job done and get your boosters done para sa isang ligtas Christmas. Ang ating minimum public health standards laban sa virus kagaya ng pagsusuot natin ng mask, lalo na sa matatao at masisikip na lugar, pag-isolate kung meron na po tayong nararamdaman ng mga simptomas ng COVID-19, palagi ang pag-uugas ng kamay at paninigurong may maayos na daloy ng mga lugar na pupuntahan. Ang kabahin sang pahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere. Samtang kapin 300 million nga panid sang 1,000 peso polymer banknotes ang gidalauman nga i-release na sa publiko sa unang nga binulan sang tuig 2023. Ang anunsyo ang ginpagawa sang Bangko Sentral ng Pilipinas ni Governor Felipe Medalla kahapon matapos nga ini ang ginpamangkot may kaangtanan sa supply sang kwarta sang pungsod karon nga nagahilapit ang Christmas holidays. Sunod rin ang kabugusan nga physical money circulation para sa tanan nga denominations, kalakip na ang coins ang nagadangat sa masobra 2 trillion pesos. Manunduman nga ang design sang 1,000 polymer banknote ang ginrelease sang Central Bank sadtong Disyembre tuig 2021, kag ini ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang kabaylo sa mga baganihan nga sanday Vicente Lim, Jose Falianes Escoda, kag Jose Abad Santos. Ginpasalig man ni Medalla nga may nagakaigo nga panibago nga mga banknotes kag coins para sa holiday season nga nabuhinan sang mas managataas nga demand kada bulan sa Oktubre tubtob Disyembre sang kada tuig. Subong nga Disyembre ginpresentar sang Bangko Sentral ang banknotes nga nagadala na sang pirma ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag pila sini ang makabahin sa igapagwa nga kwarta subong nga holiday season. Kag sa tunang katapusan nga balita national, ginsight sang Department of Health o DOH ang pagtaas ang COVID-19 vaccination rate. Kag ang pagpasar sang Center for Disease Control o CDC bill sa final reading sa House of Representatives nga kabahin sa mga accomplishments subong nga tuig. Ginpayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga nahimo na nila nga makabakuna sang kapin 90% sang eligible population, samtang dutay na lamang ang mga individual nga natapikan sang severe kag critical infections. Suno kay Vergere, madamo sa nangin accomplishments ang DOH subong nga tuig. Apa ang nagapanguna kag ang pinakaimportante amo ang pagbakuna sa halos 95% sang eligible population. Patag ni Vergere nga sa 94% madamo na ang pumuluyo nga mas nangin protektado batok sa virus. Dugang pasining nga makita ni ini sa amat-amat nga pagjutay sa mga nagaka-record nga severe kag critical COVID-19 cases kasubong man ang mga ginadala sa ospital kag ini bangod na bakunahan na ang kadam-an sang populasyon sadto sa DOH masobra 73 million Filipinos o kon 94.41% sang target population ng sang gobyerno ang nakakumpleto na sang primary COVID-19 vaccine doses. Marami tayong naging accomplishments for this year, but unang-una na at napaka-importante, we were able to vaccinate almost 95% of our eligible population. Ang kabahin sa pagpahayag ni Maria Rosario Vergere, ang DOH Officer in Charge. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 32 minutos na nakaligat sa takna ng alas 6. Sa aga, karon balikan naman naton si Bombo Carla May Defensor, gikan niya sa aton nga sa yara live sa Station 2 para sa dugang nga mga detalye sa aton nga report ang mga kabombo. Yara sa kalinya, Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Zalde, live kita din sa area sa Police Station 2. Susubong nga Bombo Zalde, gagawa na naton kuha ang detalye regarding sa pagkapatay ni Attorney Danny Pondevilla
nalutahan ini siya kagabi no dire sa may area sa 16th Street Bombo Zalde kagabi mga alas 11:50 kung pasado alas 12 na no sa kagabi Bombo Zalde. So muning ibalo naton kung paano gid pala nadaluntad ini nga shooting incident kag initial naton nga info may ari ini siya igo sa may tangkugo kag amo ina iya sini nga ako na mo ina ang gintunaan sa iya sini nga kamatayon Bombo Zalde sa subong gani nagbago lang gid no naghalin ang info naton utod sini sa attorney no bago lagi kay ti padulungan nila ang area may iga process ini sila magiginawiran lang ini naton si Police Lieutenant Junito Pastrana nagreistorya pasabi pa Zalde dali lang gid minute lang gid nga makuhaan ini siya naton sa impormasyon regarding ni sa nagluntad nga shooting incident makibot man kita ay isa ini siya ka general manager sa Noneco Bombo Zalde kag former manager former man ini siya no general manager sa Seneco Bombo Zalde no so amo niging kakibot gid sang tanan ang iya sini nga pa akon ang natabo sa iya Bombo Zalde no so amo ni subong ang pagginapadaluman pag-iimbestigar sa aton sini nga kapulisan diri sa Police Station 2 kung ini siya ginluthang patay akon ini siya ginluthang Bombo Zalde no so pagkapit gid no kakilibot gid kay ti ang area matawo ginadaya nga area Bombo Zalde no imagine na bisan 12 AM na may mga tawo o kung may mga salakyan ginadira iya nga agi sa may area sang 16th Street Bombo Zalde so grabe gid perpetrator no ang ginhimo niya ini kay ti wala siya pangirangira sa labay sa area Bombo Zalde. Amo ni subong no ibalo naton a minute lang gid no kay may ginaistorya pagid si Police Lieutenant Junito Pastrana nga gawon naton siya kuha kay may iga padulungan pa ini sila kay ang pamilya mismo sa biktima Bombo Zalde nagkapakayo gid sa assistance sa aton sining kapulisan kay mismo man ang kapulisan gusto man ini nila nga matagaan sa hustisya ang natabo kay attorney Danny Pondevilla Bombo Zalde. Bombo Carla, sa initial naton nga ihibalo ang perpetrator, ang suspetsado o ano ni siya Bombo Carla ng riding in tandem? Amo pa nang aton sini nga ibaloon gid Bombo Zalde no kung ini bala riding in tandem o kung hindi Bombo Zalde ang perpetrator o kung mambala naton nga suspetsado Bombo Zalde. So nakapark lang ini ang iya sini nga salakyan mismo ang biktima ara sa sulod. So initial Bombo Zalde motorsiklo no ang ginasakyan naton kung riding in tandem o kung motor riding suspect Bombo Zalde kung isa lang ini bala siya o kung may ari ini siya sa upod amo ning hibaloo daton kung may upod ini nga perpetrator Bombo Zalde. Amo gid Bombo Carla ti dapat ni mahibaluan kung base bala may ari na gid niyang daan si Attorney Pondevilla sa mga death threat nga nagakabaton antes pa ya nagluntad ini ang pagpangluthang Bombo Carla kay nahibaluan man naton nga dira pala gani sa ginakaptan niya nga sa Noneco no kag sang una man diri sa Seneco madamo sa mga issue sa bahin sang kuryente bala kung base may iban pagid niya nga mga issue sa iban pagid niya mga negosyo nga mahimo nga gilasudlan ni Attorney Pondevilla Bombo Carla. Yes, sa man ato ni baloon no kung related o kung may kangtanan bala sa iya obra ang natabo sa iya Bombo Zalde no kay ti former general manager ini siya sa Seneco kag ini siya general manager sa Noneco Bombo Zalde. So nagsikinto medyo madagdagan ho ang pag-istorya dari ni Police Lieutenant Junito Pastrana pero kaon ini siya Bombo Zalde kay para makahabol makita sa impormasyon kung paano gid ini nagluntad. Pero initial no muna nga nagapark ang iya sini nga salakyan sa may basket makulod basket o na dira sa may 16th Street nagapark ini siya kag sigla yon naging tiro sang wala makilalaan nga mga nga suspetsado Bombo Zalde kag initial mayari ini siya nga igo sa tangkugo kag amo ini ang gintunaan sa iya sini nga kamatayon so amo ina
aton siniyang initial info regarding ni sa nagluntad nga shooting incident. Dali lang kita Bombo Zalde, no? Kay makuha kita sa impormasyon kay Police Lieutenant Junito Pastrana, Bombo Zalde. Bumbo Card. Yes, yes. Bumbo Carla, ang igo sang bala dira sa salakyan ni Attorney Pondevilla sa kristal lang mismo gintiro o kung nakabukas ang iyang bintana sang siyang ginlutang, Bumbo Carla? Bombo Zalde, sarado. Kung lalaki pa diri kapit kaya sini nga salakyan, pero kay ti gamit yung possible nga nagagamit yung siya sa nga aircon na mga sa pinaka-flash din ay sini nga window sa iya sini nga salakyan Bombo Zalde, no? Kagya siya niya mismo ang nagdadala sa salakyan Bombo Zalde. So initial mera sa nga naka-recover nga caliber 45 ay isa kaslag nga sang wala mahibaluan nga armas dito sa crime scene, no? So maniyaton nga kanon kung ano pa gid ang mga na-recover sa area kay isa na dara nga recover iya sini nga salakyan. So ang kung paano naton sa armas ni Bombo Zalde, isa ka caliber 45 Bombo Zalde, no? Ang nakuha dito sa crime scene Bombo Zalde. Bumbo Carla, ang crime scene Bumbo Carla, masanag na nga lugar, no? May posibilidad ayhan nga basi may mga man bala, may mga CCTV cameras nga mga naka-install abi malapit dira o kon dira mismo sa lugar Bumbo Carla nga posible pa makabulig diri sa aton nga mga kapulisan sa pag-imbestigar sa kaso. Posibilidad Bombo Zalde, no? Kay ini nga area matawag ini wala iya sang kung mambalaton nga wala ka kausan sa tao sa paggabi na madamo sa gihapon ang nakalakay kag may posibilidad gid nga may CCTV gina diri nga area. So mo ni baluon naton kung kung diin ang mga CCTV ay para at least nga matrack man ini sa mga kapulisan kung diin padulong ang or kung mga suspetsado Bombo Zalde, no? Kaya masanag kahit Lacson Street, ano ba lang Lacson Street Bombo Zalde, wala gini niya nakuhaan o kung nadulman, no? Kahit mo niya ang permi nga ginalagyan sa ato sini nga mga kauturan Bombo Zalde. Galing kiti kung manog alas 12 na, dutay-dutay ang nagalabay pero may nagalabay hindi ginadara yung mga ubusan sang tawo nga nagalabay ang 16th Street Bombo Zalde. Grabe man katanda sining suspetsado Bumbo Carla kung ang taon naton kung serado atong salakyan ni Attorney Pondevilla kay serado hindi nagawa kitaon sa sulod pero nahimo paghihapon maluthang patay, no, Bumbo Carla may posibilidad ayhan Bumbo Carla may posibilidad siguro nga ginpalapitan niya gid na salakyan kay didto ginluthang. Amo gid gani Bombo Zalde, no? Kay nagasakay lang sa single nga motor kag may posibilidad gid nga mapalapitan lang ini sa nga motor and then magkatiro na ini, no? So amo ning ibaluon naton kung paano gid halin kay base man ako may ideya na aton sa mga kapulisan kung diin halin ako nagikan ini nga nagadala sang motorsiklo Bombo Zalde sa kung na taon naton nakapa-facing north, no, ang salakyan sinini Attorney Pondevilla naka-facing sa north, so may posibilidad man nga halin sa south na padulong north ang suspetsado Bombo Zalde. Ang sitwasyon sadto Bumbo Carla, no, sang natabo ang pagpangluthang madamo sang tawo pa dira, no, kay sa dira nga lugar gani sa dira nga bahin, no, Bumbo Carla ti daw madamo gid na ideya sang tawo wala gid sa may nakakita. So muni aton sini nga ibaluod kay syempre ang atubang man sini sa basket makulod o kono Bombo Zalde may ara sang mga buildings, no? So may possibility nga may mga gwardiya dira. So muni baluod naton nga kay ginabi pag padulong naton dito wala ang gwardiya basi kung nagsulod pala sa atubang sang makulod basket. So muni aton sini baluon kung may nakakita sa nagluntad nga insidente. Hindi ko natawon naton so, hindi kinadariya madulaan sa tawo, no? Ay Lacson Street, no? Kag galing kiti Bombo Zalde past 11 naman ang ining area close naman ini kag wala naman sa operate o kung may nagabaligya Bombo
So, nga ibaloon naton sa kapulisan, Bombo Zalde. Angat ang mga suspetsado sa karon, Bombo Carla, no, sa mga kaangay nga mga shooting incident na daw wala na gidya sa nga ginapili bala nga lugar, wala sa nga wala na sila sa paki bala, Bombo Carla, biskan may mga tawo, biskan may mga CCTV dara. Bombo Carla, no, nagkakahimo gihapon nila ang krimen ti kabay patani nga ini bala nga sahi isang krimen niya mahatagan sang hustisya agod yang ti mapanabat kung sino man ang suspetsado, Bombo Carla. Ang magigani Bombo Zalde, no, tiging kakibot manilis ang iya sining nga utod na pagabot rin nato hilwion man kay ti nag-istorya dalay sa kapulisan kung ano gid bala, no, ang pwede nila mahimo ay wala nakita kuha sang ila sininga side Bombo Zalde, no, kay hindi lang sila magpa-interview kag ti una kung danay nila plus ang ila sininga utod Bombo Zalde kag ti ang sininga pulisan ti alit man, no, ako na magkabulig man sa pamilya para masulbar ini nga kaso Bombo Zalde, no, kay ti kakilibot iti impormasyon naton na mabuot kini nga general manager ining si Attorney Danny Pondevilla, Bombo Zalde. Amugid, Bombo Carla, no, ti condolences dira sa pamilya Pondevilla bango dira ya sa natabo sa insidente nga pagaluthang patay kay Attorney Danny Pondevilla ti isa man dira sa posible nga malantaw sa aton nga mga kapulisan, Bombo Carla, kang tanan diri sa issue sa electric cooperative kay nahibaluan man naton nya nga sa bahin sa electric cooperative ya ti madamo gid sang mga nagainit man balang ulo ti posible na nga posibilidad siguro, Bombo Carla, ti mahimo man nga sa mga dalagko pagid bala, Bombo Carla, nga mga nakabunggo abi o kon naka-enkwentro sining aton asan ning biktima, Bombo Carla. Sa Bombo Zalde, kaya amo na lang ini, no, balikan na lang diri naton liwat si Police Lieutenant Junito Pasana do alang-alang gid Bombo Zalde. Balikan ni siya naton kag paanin ni siya naton sa nga full details na sa nagaluntad nga shooting incident, Bombo Zalde. Bombo Zalde, agi kan diri sa Police Station 2 ini para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent ako na po sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Ato na batian, no, mga kabombo, si Bombo Carla may defensor natuhoy, no, dito sa pagluthang patay kay NECO General Manager Attorney Danny Pondevilla, mga kabombo. Dugangan na naton dugay-dugay, no, sa iban pa naton yung mga public affairs program ang nahanungod dira sa detalye sa mahimo pagluthang patay kaganduga nga mga investigasyon sang aton nga mga kapulisan, mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad itong mga kabumbo aton nga kabugusan niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa Martes o kan Merkules, petsa 21 sa bulan na sa Disyembre sinitig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman niya, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 4 kaadlaw na lang ang bilin o kon 4 days to go before Christmas. Kakaroon, standby na kita sa itong masunod nga programa ang Bombo Reports second edition upod kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan kami na inyo ng tagbalita Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radio Bombo. Kakaroon sa aton naman niya Bombo News analysis in padala sa aton maukod yung tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones. Linya sang kanta nga litong-lito. Media nagasala kundi nang insakto. Facebook ni Mayor Albi kag City PIO ilis-ilis gani waay nagasanto. Mayor Albi may bago naman nga account sa Mayor Albi Benitez, updated tanan. While Bacolod PIO lubusan nang naiwan. Gani para sa media quite palaligban. Ano na lang ang guwa sang City PIO? Kung FB account nila, ulihin na kayo. Tultul, tika na lang bala ang ginahimo. Crazy to note nga daw, apa na lang nga ido.
It could be naman, because Mayor Albi himself is now spokesman. Sariling galaw, sariling publicity lang. Agud wala na tumbling in kaso gidman. However, bad ini nga sinyalis sa CTPIO. Something they need to reflect to be powerless daw hindi insakto sa isa ka departamento nga Twitter ka info. Nga abala kasubong sini, wis nasalig sa mga tao si Mayor Albi. Dudla na bala sa mga political babies? Gosh, PIO in crisis ang the best term sini. Ang ini panguna-una pananawan ng padala ni Erwin Ambo Dililan sang siyudad sang Bacolod. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyaga na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sa Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga Saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Miyerkules sa 21 sa bulan sang Disyembre sa mga 2022. Ikatatlong adlaw sang Miyerkules sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Ibalon na to ng dugang investigation sa Bacolod Police Station 2 sa sining pagpatay kagabi sa kay attorney Danny Pondivilla nangin general manager man sa Central Negros Electric Cooperative and sa time nga to siya man ang concurrent nga general manager until nasubong sa Northern Negros Electric Cooperative. Ano ang nagagwa sa investigation sa mga kapulisan sa Police Station 2? Bombo Carla May Defensor. Kamin. Yes, Bombo Arlene, so padayon sa gyapon ng investigasyon sa Police Station 2 regarding sa nagluntad nga shooting incident sa may basket Bacolod sa Lacson Street, no? 16 Lacson Street, Bombo Arlene. So sa subong Bombo Arlene ang impormasyon nato nga nakuha agikan ini si attorney Danny Pondivilla sa isa ka Christmas party dira sa malapit sa isa ka hotel sa Lacson Street. Kagi ni siya Bombo Arlene nagpundo ini sila may kaupod ini siya nga isa ka babayi sa sulod. Sa sulod mismo sang salakyan nagpundo ini so, sila. Duwa lang sila nagpundo ini kay tinagsuka ini sa attorney kay tungod nga hubog bala iti party ang ginhalinan kag Bombo Arlene insist ang babayi nga siya na lang bala madala sang salakyan. Bali kay hindi gusto si attorney. So abre pampertahan kay tinagsuka ini siya nanaog kay nagsuka. So abre pampertahan wala na siradaan kag hinali na lang nga may naglabay nga nakamotorsiklo duwa ni nga ang kasanay kay ginpiro ini si attorney Bombo Arlene diri sa may tangkugo. Kag amo ini kay bukas ang abiyang ya pertahan na Bombo Carl mo. Kay bukas niya sini nga pertahan kag diretsyo na sa pagtiro ining si ini nga mga perpetrator Bombo Arlene. So Bombo Arlene pamatian bala nato na pahayagikan kay Police Lieutenant Junito Pastrana. Sir, paano ni nagluntad ini nga shooting incident sa may basket Bacolod? Actually, na-receive ang report mga past 12. Guro na tabo guro mga 11:50 sang gabi. Oo. Sir, paano gini nagluntad? Ano nag-park ini? Ang biktima halin sa celebration sa Christmas party nila. Okay, sa diin sir? Dira sa LP Sir Hotel. Okay. Tapos may upod siya nga iyang executive secretary. Kaya tungod na kainom na, nagdulog sila guro sa kilid. Tapos nagsuka. Allegation sa... Nagsuka, sir?
Nagsuka ang biktima. Okay. Kaya nagsuka. Tapos nag-istorya na sila. Ara sa sulod na sa salakyan. O, may arguments nga gamay. Pagkatapos, allegation sang upod nga may nagdulog nga motor. Okay. Samtang bukas ang pertaan, kagintiro siya. Okay. Pila sila kabilog sa kaisan salakyan, sir? According sa babae, duwa lang sila. Babae, iningupod niya. Oo. So after sa incident, sir, nag-ano ni ang upod niya nga babae? Gintawgan yang iyang upod ban. Oo. Nga si certain Dexter kagamotong gupod sa iya dito sa crime scene. Pero sir, ini ang upod ni attorney, kag ini nga babae, may argumento, ini sila naglalisanan. Hindi ba sila nga argumento kaya nagalalisay sila kay gusto sang babae nga siya na lang madrive. Okay. Tapos si attorney kay insist kay kuno nga siya na lang. Tega worried kunong babae nga manakay nakainom. Oo. Amo na sa iya hambal. Tapos ginawakli sa kuno ni attorney ang iyang kamot. Okay. So sanga muna to. Sige, Bombo Carl. So po na natin na karon na sa Bombohare big time. Thank you again. At least meron diri sang initial statement ang Deputy Station Commander sang Bacolod Police Station 2. So ang possibility ginsundan gid sila ya. Possible la ba mo Arlino kay ti nagpundo pa ini sila ya. Kay ti nagsuka ti may posibilidad nga ginsundan ini Bombo Arlene. Oo, ginsundan halin dito sa hotel. Kay ti lapit lang man ang hotel dira Bombo Arlene sa Lacson, dira lang man nga hotel. So may posibilidad nga ginsundan Bombo Arlene. Self-Fisher sila halin? Yes. Oo. Sige. Bombo Carl, salamat gid. Bombo Arlene na may nag-report gigikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carla Maya, Defensor. So, punanta ni karon sa Bombohare Big Time, yung pagpataya sa kay Attorney Danny Pondevilla, ang General Manager sa Northern Negros Electric Cooperative, ganagin concurrent General Manager man sa Seneco, pinatay kagabi dara sa may Bacolod Basket Bacolod sa may Dalan Lacson. Sa minuto sa nabilin natin sa alas 7 sa aga, standby kamo Banwa, magasulod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Disyembre 21, taong 2022, 4 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, bagong tagapagsalita ng Malacanang nilinaw na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos pa rin ang magsasalita hinggil sa malalaking usapin sa bansa. Itong cabinet members sa susunod na taon na magkaharap-harap. Mga airline operators naman inatasan ng Manila International Airport Authority na tiyakin ang sapat na tauhan sa mga airport ngayong holiday season. Ang Department of Justice naman may paglilinaw sa inilabas na lookout bulletin order laban kay suspended Bureau of Corrections Chief Gerald Banton. Ang Philippine National Police patuloy na nagpapaalala sa publiko na maging mapanuri at huwag maging biktima ng kumakalat na fake money matapos masabat ang mahigit 2 million pesos na peking pera. Ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA naglabas po ng alternatibong ruta sa pagsisimula pa rin ng Parade of the Stars ng 2022 Metro Manila Film Festival. Mamayang hapon po yan. Kapalaki sa issue naman sa mga sinkholes doon sa Boracay, maaring makaapekto yan sa mga turista. Halos 2,000 pamilya naman sa Bicol Region inilikas po dahil sa mga pag-ulan at pagbaha. At sa ating international news, Ukraine President binisita mga sundalo nito sa Donetsk region. At sa
Sa tibong sports, balitang Philippine Ascals tiniyak po na babawi sa susunod na match matapos talunin ng Cambodia sa opening game ng 2022 Association of Southeast Asian Nation Football Federation Electric Cup. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. At ngayon sa detalye ng ating mga balita, namin po ng grupo ng mga bus operator sa bansa na mas lalong dodoble pa ang bilang ng mga pasahero sa iba't ibang terminal sa Metro Manila na uuwi po sa kanilang mga probinsya. Ayon kay Alex Yagi, itong Executive Director ng Bus Operators of the Philippines, na pinaghandaan na nila itong pagkapal ng pasahero sa kanilang mga terminal. Base sa pinakahuling pagtaya nila ay lulobos hanggang 30% ang bilang ng mga pasahero na kumuha raw ng advance ticket na pauwi sa kanilang mga probinsya. Hindi rin anya nagkukulang pa ngayon ang bilang ng mga bus na bibiyahe sa mga probinsya at tiniyak niyang gagawin ang makakaya para tugunan ito pa rin kapal ng mga pasahero. Tiniyak ng Department of Trade and Industry na mahigpit silang nakabantay sa mga magsasamantala ng pagtaas ng presyo ilang araw yan bago ang Pasko. Kasunod daw sa naging banta ng supermarket associations ng posibleng pagtaas ng presyo ng mga Noche Buena products. Paliwanag ng grupo na magtataas ng presyo matapos nga naubos na ang kanilang stock at napipilitan na rin silang bumili sa ibang manufacturers maliban pa sa kanilang regular na suppliers. Sinabi pa ni Department of Trade and Industry Undersecretary Ruth Costello na babantayan nila mabuti ang presyo kung mayroong biglang pagtaas ng nasabing mga presyo. Hinikayat din ang kagawaran na magsumbong sa kanilang ahensyang sinumang negosyante na magtataas ng kanilang presyo. Sa iba pang mga balita, itong bagong tagapagsalita ng Malacanang may paglilinaw dito sa pag-upo niya sa kanyang pwesto at itong mga cabinet members. Kailan kaya yung susunod nilang paghaharap-harap para pa rin sa isasagawang pagpupulong. At pa-report si Bombo Dennis Hamito. Nauna nang nakapagbakasyon, Bombo Gerald, mga kabombo, itong mga miyembro ng gabinete ng Marcos administration. Yan ay sa kabila ng tuloy-tuloy pa rin naman ang trabaho ng Pangulong Bongbong Marcos at kabi-kabila ang kanyang mga lakad. At nitong nakalipas na araw nga ay nasa area siya ng Pasay City para doon sa Chains of Command ng Philippine Air Force mula sa panunungkulan ni Lieutenant General mapupunta yung bagong tungkulin kay Major General Stephen Pareño mula sa dating panunungkulan ni Lieutenant General Anthony Canlas. At nagbigay siya ng ilang mensahe, Bombo Gerald, lalo't malaki ang hamon na hinaharap ng Philippine Air Force at yung ibang trabaho dahil ito yung pinakamabilis na paraan para marating yung mga nangangailangan ng tulong lalo na sa panahon ng kalamidad at iba pang mga kaganapan na kinakailangang tugunan agad. Narito ang bahagi ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. The Air Force will continue to strive for honor, for excellence as you fulfill your mandate to our country and to our people. Through your collective efforts, we will attain our goal of creating a world-class Air Force that keeps the peace and contributes to our national development and regional security. For your invaluable efforts to secure our people and our country. Lieutenant General Canlas, I hope that your service to the country over the past years has given you a sense of purpose and fulfillment as a soldier and as a Filipino. As you embark on a new journey, remain steadfast in your beliefs and pursue a path that empowers you. And yan ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaugnay pa rin ng pagpapalit na ng liderato ng Philippine Air Force mula kay General Canlas patungo kay Major General Pareño. At inaasahan ng Pangulo na malaki ang gagampan ng papel pa rin ng Philippine Air Force sa pagtugon dito sa mga usapin na kinakaharap din, lalo na isyong pangseguridad. Samantala, yung binabanggit nga natin tungkol sa bagong tagapagsalita ng Palasyo Malacanang at ni Pangulong Ferdinand
Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May ilang mga paglilinaw dito, Bombo Gerald. Ayon mismo dito kay Daphne Paez ay si Pangulong Bongbong Marcos pa rin ang magsasalita sa ilang vital issues na nais na tugunan ng Pangulo. At mas magiging madalas pa rin daw yung mga aktibidad ng Pangulo sa pagharap at pagtugon doon sa mga katanungan, lalo na doon sa mga public events na kanyang tinutungo. Kumbaga, si Daphne Paez ay tutulong lamang dito sa Office of the Press Secretary. Siya ay magiging tagapagsalita pero hindi cabinet rank ang kanyang posisyon, Bombo Gerald, at hindi rin siya totally tagapagsalita ng Pangulo sa lahat ng aspeto, kundi kung ano yung irerelay lamang na impormasyon sa kanya. So yun lamang yung may liberty siya na ilahad dito sa Malacanang Press Corps and of course sa publiko, Bombo Gerald. So ang punto ay tutulong lamang sa Office of the Press Secretary itong si Daphne Paez at ang Pangulo pa rin ang mananatili na haharap at sasagot doon sa ilang mga issue pagka lalo na yung mga sensitibong bagay. Nandyan din naman si Executive Secretary para naman maging mas malinaw yung iba pang usapin, lalo na kung may aspetong legal at tungkol doon sa mga nilalagdang batas at pulisiya ng Marcos administration, Bombo Gerald. Lalong-lalo siguro kapag yung mga tanong na matutulis galing sa mga kagaya nating mga makukulit na media, Bombo Dennis, mapapahamak kaya siguro mas ninais din itong ang Pangulo na lang yung magbibigay ng komento doon sa mga sensitibong issue na yan, Bombo Dennis, para hindi rin mapahamak lahat, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Gerald, dahil syempre may mga aspetong legal na talagang legal luminary yung mas mainam na sumagot, kagaya ng ating Executive Secretary mismo ngayon, Lucas Bersamin, dating punong magistrado. So, kumbaga, may mga task lamang na, kumbaga, division of labor ang nangyayari. At nagkakabiroon pa nga tungkol dun sa pagiging dating miyembro din ng Malacanang Press Corps nitong si Daphne Paez. So sabi niya, naninibago pa siya hanggang sa mga oras na ito, sa pagkakataong ito, lalo't dati rin siyang nagtrabaho bilang tagapagtanong. Ngayon, siya naman yung tatanungin, Bombo Gerald, ay baka lalo siyang magulat pagka ang nagtanong sa kanya, yung kamukha niya, Bombo Gerald. Oo, tama yan, may kamukha nga siya. Bombo Dennis, itong bakasyon ng mga cabinet members, maagang na bakasyon pala, Bombo Dennis, makakapagpahinga ito at next year ay bakbakan na naman, Bombo Dennis. Tama yan. Actually, ang tatlong nakapagbigay lamang ng kanilang ulat, yung mga miyembro ng economic team. Yung iba pang mga miyembro ng gabinete, tulad ng doon sa aspeto, pangkalusugan, pang-infrastruktura, yung Department of Public Works and Highways, at iba pang mga hensya, pagpasok na ng Enero. Pero magiging busy rin ang Pangulo sa pagpasok ng susunod na taon dahil may biyahe siya patungo ng China para makipagpulong naman kay Chinese President Xi Jinping. So talagang hectic ang magiging schedule sa unang bahagi pa lamang ng taong 2023. Alam mo naman, maraming iriresolbang usapin, lalo na yung tungkol sa West Philippine Sea na sinasabi ng Pangulo, tiyak na kanyang isasama doon sa kanyang agenda para pag-usapan nila ni Chinese President Xi Jinping. Okay, Bombo Dennis. Ito, Bombo Gerald, talaga naman, iba na ho talaga ang panahon ngayon, mga kabombo, ay wala namang bagyo pero grabe yung ulan dyan sa may Bicol region at iba pang lugar. Matindi naman yung minsan yung init, may manakanakang pag-ulan pag dapit ng hapon. Lagot kang bata ka. Mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. So mula dito sa aming studio o kahit nasan ka pa, magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, nais ngayon ng Manila International Airport Authority na tiyakin nga ng mga airline operator na may sapat silang mga tauhan para tugunan pa rin itong mataas na demand dulot ng pagbuhos na ng mga pasahero sa paliparan ngayong panahon po ng Kapaskuhan. Ito'y ayon kay General Manager Cesar Chiong upang maiwasan daw itong pagkakabalam ng biyahe ng mga pasahero ngayong holiday season kung saan marami itong
uuwi sa kanilang mga probinsya at magbabalik bayan para sa okasyon. Dahil ito inatasan po ni Chong ang mga airline operators na isumite ang kanilang mga manpower schedule ngayon din ang deployment ng kanilang mga tauhan upang masigurong tuloy-tuloy itong biyahe sa mga paliparan. Dahil sa nangyaring aberya noong Sabado po, Disyembre 17, kung saan inabot ng 1 oras ang pagkakabalam ng operasyon ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Ipinag-utos ni Chong na magsagawa ng inspeksyon hinggil dito. Kailangan anyang maparatili ang no system failure sa mga paliparan, bangaman nakalatag itong lahat ng mga contingency measures dito sa ligdarin sa kanilang manual for irregular operations. Naka-alerto na rin ang Philippine Red Cross RC-143 volunteers sa buong bansa ngayong Christmas season. Ito ay para magbigay alalay sa publiko, gayon din ay rumisponde sa anumang emergency na maitatala sa mga panahong ito. Ayon pa kay Philippine Red Cross Chairperson at Chief Executive Officer Richard Gordon, dahil sa kanilang state-of-the-art Operations Center bukas 24 hours, mas mabilis silang makatutugon sa panahon ng higit na kinakailangan. Maliban sa Red Cross 143, tiniyak din ni Gordon na 24/7 din bukas ang kanilang blood service facilities nationwide sa panahon ng holidays, gayon din ang kanilang ambulance o emergency medical services. Kasunod niyan, nagpaalala naman si Philippine Red Cross Secretary General Gwendolyn Pang sa publiko na gawin pa rin ang iba yung pag-iingat, lalo na sa mga bibiyahe at ugaliing matiyak na roadworthy ang mga sasakyan upang makaiwas yan sa malagim na trahedya. Sa iba pang mga balita, nilinaw naman ang Department of Justice o DOJ na para lamang sa monitoring po na purposes itong inilabas ng Immigration Lookout Bulletin Order, tinatawag na ILBO, laban pa rin sa suspended Bureau of Corrections Chief na si Gerald Bantag at dating Deputy Security Officer na si Ricardo Zulueta. Ang dalawa ay itinuturong ang mastermind sa pagkamatay ng broadcaster na si Percy Lapid at itong middleman na si June Villamor. Ayon po sa Department of Justice, kahit merong inilabas na lookout bulletin order ay hindi raw mapipigilan ang mga subject kung nais nilang lumabas dito sa bansa. Sinabi pa ng Department of Justice na mayroong posibilidad na umalis ng bansa si Bantag maging ni Zulueta kapag ikukonsidera ang bigat na ng mga inihaing reklamo laban sa mga ito. Pero naglabas daw ang Department of Justice ng naturang order laban sa mga subject para kahit paano ay mamonitor itong itineraries ng kanilang mga flight travel kung meron man o ang kanilang kinaroroonan. Sinabi naman po ni Immigration Spokesperson Dana Sandoval na itong lookout bulletin order ay ipinatupad epektibo na po noon pang Disyembre 9. Kung maalala, si Bantag at Zulueta ay naharap sa kasong pagpatay dahil pa rin dito nga sa pagbarila sa broadcaster na si Lapid. Pero mariin namang itinatanggi ito ng mga suspect sa pagkamatay ng biktima. Si Lapid ay binaril patay sa Las Piñas City noong Oktubre 3 habang si Villamor naman ay namatay sa loob ng New Bilibid Prison. Sa isinagawang autopsy ng forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortun, lumalabas na ang bangkay ni Villamor ay merong history po ng asphyxia by plastic bag suffocation. Samantala naman ang liderato ng Kamara, tiniyak na ipapasa ang nalalabing Legislative Executive Development Advisory Council priority measures pagbalik ng regular session sa January. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ng liderato ng Kamara na kanilang aaksyonan ang mga nalalabing priority measures na isinusulong sa LEDAC o Legislative Executive Development Advisory Council. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, nasa 12 nalalabing common legislative agenda na kailangang aksyonan ng Kongreso. Ilan sa mga ito ay ang amyenda sa EPIRA Law, E-Governance Act, paglikha ng Department of Water Resources, at iba pa. Muling tiniyak ni Romualdez na committed ang Kamara na suportahan ang legislative agenda ng Marcos administration. Sa katunayan anya, napagtibay na ng Kamara
ang 19 legislative measures at ang iba ay nasa advanced stages of consideration. Una rito, bago mag-Christmas break ang sesyon ng Kongreso, na pagtibay ng Kamara ang 2023 General Appropriations Bill at ang Maharlika Investment Fund. Pakinggan natin ang naging pahayag ni House Speaker Martin Romualdez. In the spirit of the Yuletide season, let us take pride in the thought that we are part of the privileged few who enjoy the trust and confidence of the Filipino people, whose interests and sovereign will we are constitutionally bound to represent in every piece of legislation that we propose and pass. Let us continue to think of the children, the men, and the women from all walks of life, the elderly, farmers, the fisher folks, and the marginalized sectors in the businesses, whether big or small, the professionals, the working class, our overseas Filipino workers, all the faceless Filipinos that we are bound to serve and to protect. As we perform our mandate as representatives of the people, may we all be guided by the moving image of their plight and how we can make their lives better. As we conclude the first year of the 19th Congress, may we all embrace the spirit of service, love, and compassion in everything we do as representatives of the Filipino people. Let us continue to pursue our sense of solidarity, collective wisdom, to bring about inclusive growth and sustainable economic progress. Sa tamang direksyon umano ang Kamara sa pagsusulong ng isang sovereign wealth fund na layuning mabigyan ng benepisyo ang mga darating na henerasyon. Reaksyon nito ni Speaker Romualdez sa resulta ng data research firm na Tangere na isinagawa noong December 8 to 10, ilang araw bago na pagtibay ng Kamara ang House Bill 6608. Ang survey ay nilahukan ng 2,400 respondents, 12% mula sa Metro Manila, 23% mula sa North at Central Luzon, 22% mula sa South Luzon, 20% mula sa Visayas, at 23% sa Mindanao. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, nagpaliwanag ngayon ang Bangko Sentral ng Pilipinas na Governor na si Felipe Medalla kung bakit kampante ang mga itong makakamit ang single-digit na reserve requirement ration ng mga malalaking bangko sa Hulyo sa susunod na taon. Ang reserve requirement ay ang halaga ng cash na dapat ay hawak ng isang bangko sa kanyang reserve laban yan sa mga deposit na ginagawa ng mga customers sa Pilipinas. Ang kasalukuyang reserve requirement ay nasa 12%. Anya ito ay kumapababa pa ang target na inflation pagsapit ng buwan ng Hulyo. Una na rin umanong tinarget ng pinalitan itong si dating governor at ngayon ay Finance Secretary Benjamin Diokno ang single-digit reserve requirement ration. Kampante si Medalla na pwede na nilang putulin ang double-digit reserve requirement sa buwan pa lamang ng Hunyo sa susunod na taon. Kapag nangyari raw ito ay klarong-klaro na rin ang direksyon ng inflation na mas mababa pa sa 4%. Sa ngayon ay pinuna ni Medalla ang unexpired term ni dating governor at ngayon ay Finance Secretary Benjamin Diokno. Si Diokno rin ang sumalo sa natitirang termino ni dating Governor Nestor S. Penilla Jr. na namatay noong February 2019. Noong 2017, sinabi ni S. Penilla na nais nitong makita ang reserve requirement na makakalahati sa ilalim ng kanyang liderato. Pinag-utos naman ni Vice President Sara Duterte na siya rin kalipo ng Department of Education ang pagkakaloob ng one-time service recognition incentive sa teaching at non-teaching personnel ng Department of Education bilang pagtalima raw sa Administrative Order No. 1. Batay sa inilabas na memorandum, magbibigay ang Department of Education ng 15,000 pesos na insentibo po sa bawat eligible na kawani ng hindi mas maaga sa Disyembre 20, 2022 at hindi naman lalagpas ng Enero sa susunod na taon, Enero 6. Kukunin ang pondo mula sa available fiscal year 2022 released allotments para sa personnel services at maaring dagdagan mula sa available allotment para sa maintenance at iba pang operating expenses.
Sinabi po ng Vice Presidente na sa sandaling ma-modify at available itong pondo, ibibigay naman itong cash, itong mga insentibos sa mga kwalipikadong empleyado at hindi sa pamamagitan daw ng ATM payroll accounts. Gagawin ang disbursement sa pamamagitan ng cash advance. Samantala para sa teachers at iba pang school personnel ay maaring hugutin naman ng Department of Education Schools Divisions Office o Implementing Unit. Hinimok naman ng pangalawang Pangulo ang concerned officials at school heads na magplano ng sistema sa payout upang maiwasan itong mahabang pila at masigurong matanggap itong buong halaga. Ang grupo naman ng mga guro, labis ang kasiyahan sa tulong na ibinigay ng gobyerno. May pag-uulat si Bombo Jovino Galang. Nagpasalamat ang grupo ng mga guro sa natanggap nilang mga tulong sa gobyerno. May kaugnayan ito sa administrative order ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagbibigay ng service recognition incentive na isang sakong bigas sa mga kawani ng gobyerno, lalong-lalo na sa mga guro. Bukod pa dito ay ang kautusan ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte Carpio ng SRI sa mga teaching at non-teaching personnel ng tig 15,000 pesos. Ang nasabing halagaan niya ay matatanggap na hindi lalagpas ng hanggang Enero 6, 2023. Sinabi naman ni Teachers Dignity Coalition o TDC Chairman Benjo Basas na isang magandang pagkilala ng gobyerno sa sakripisyo ng mga guro. Pagtitiyak nila na magiging lalong gaganahan pa ang mga guro na gampanan ang kanilang trabaho. Sabi nga po natin, pinagpapasalamat po natin dahil itinuloy ito ng bagong administrasyon, itong tradition po na pagbibigay ng SRI, Service Recognition Incentive. At this time, medyo mas malaki nga po, 20,000 yung target. Sabihin natin yung target, yung term na yan, kasi we cannot assure naman, kasi even the law itself, even the orders itself, and the order, this particular order, Administrative Order 1, sinasabi naman po na tawag dito, sinasabi naman na not exceeding. So pag sinabi pong not exceeding, ibig sabihin rice allowance na hindi bababa sa o rice assistance kasi ang sinabi, hindi allowance nang hindi bababa po sa 25 kilos. Yan po yung sinasabi, ayan, kung papaano, kung po pwede ba na ito ibigay na lang, na cash, di ba? Siyempre, mag-uusap pa tayo dyan, magkano per kilo niyan, di ba? Kung 50 pesos ang per kilo na ibibigay sa iba, medyo mas maganda-ganda, Magkano yun, O basta, to substitute the rice with cash, pwede nilang gawin, Kasi hindi naman binabawal, dito po sa order na ito sa AO number 2 2022. Yes, of course, yan nga po yung sinasabi natin, of course, we are grateful, we are thankful po, kapasalamat po tayo because this is one of our Christmas wishes, At wala naman po ito, mandato ang gobyerno para bigyan tayo, ng SRI, taon-taon, gayon din ng rice allowance. Parang ito yung first in many years, hindi ko natatanda na binigyan tayo ng rice allowance, Hirit pa ni Basas na kung maari ay idaan na lamang sa kanilang ATM ang halaga para hindi na mahirapan ang mga staff ng Division Office sa pag-release ng halagang 15,000 pesos. Base kasi sa kautosan ng DepEd na ang nasabing pagbibigay ng SRI ay bilang pagtalima sa Administrative Order 1 ni Pangulong Marcos. Yan ating ulat, Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Ito namang sapat na suporta at atensyon para sa sporting athletic events sa pila ng isang assistant coach sa provincial government ng Albay. Kaugnay pa rin dito nga sa nagpapatuloy na Batang Pinoy. Ito pong palaro na ginaganap ngayon dyan sa Ilocos Sur. May report ang Bombo Radio Vigan. Tama ka dyan, Bombo Gerald, kung ang ibang mga LGU at provincial government ay todo suporta sa kanilang mga atletang lumalahok ngayon dito sa Batang Pinoy National Games dito sa probinsya ng Ilocos Sur, ay umaapela ngayon sa provincial government ang itong assistant coach ng swimming na si Rino Briguera na mabigyan ng sapat na atensyon ang kanilang mga players na lumalahok ngayon dito sa ginagawang Batang Pinoy National Games Championship dito sa probinsya ng Ilocos Sur, at para na rin mabigyan ng sapat na atensyon yung mga ibang mga players. Kasunod niyan ay paglabas ng saloobin ng delegasyon ng Albay dito mismo sa Bombo Radio Vigan dahil kulang umano sa suporta ang ibinibigay sa kanila ng provincial government, kung kaya't ang mga magulang na rin umano ng mga players ang tumustos sa gastusin ng mga atleta para lamang ma-represent yung kanilang lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radio Vigan kay Briguera na mahirap umanong pakiusapan ang nilalapitan nilang mga LGU dahil aniya ay hindi naman sila inaasikaso ng maayos. Isa rin umano sa naging problema ng kanilang mga atleta, lalong-lalo na sa swimming, ay yung kawalan ng sapat na training venue dahil meron naman daw swimming pool doon pero hindi pinapagamit dahil nga sa hindi magandang sanitasyon o may karumihan yung area. Dagdag pa dito na wala talaga silang natatanggap o natanggap na tulong pinansyal mula sa kanilang gobernador maliban na lamang sa 10,000 piso ibinigay sa kanila ng kanilang vice governor, ngunit hindi ito anya sapat para sa kanilang 5 araw na pananatili dito sa Vigan o sa Ilocos Sur para sa duration ng Batang Pinoy National Championship. Pakinggan natin ang naging panayam ng Bombo Radio kay Rino Briguera. Wala po talaga. Sana naman ay mabigyan po rin sana ng pansin yung mga sports, athletics events, magagaya nito, na mabibigyan ng tsansa yung mga grassroots levels, lalo yung mga kabataan, na mailabas nila yung kanilang full potential sports. Support from the parents. Pero from the LG, mayroon po kaming natanggap na mga binigay po kasi yun ng Office of the Vice Governor prior kaming umali. Pero hindi siya kayang sumuporta talaga for that itong araw na itong remaining year. Nagbigay po ako ng mga ilang mga letter, hindi lamang po kasi sa municipality namin, sa iba pang mga ano. Ang reply po talaga, in my experience, ay babalik na lang or tatawag na lang po usually yung aking mga natatanggap na response galing from the office. Yan, Bombo Gerald, Bombo Jane ang naging panayam kagabi sa ating programa, itong si Sir Rino Briguera, kaugnay sa kanilang sa kanilang sitwasyon ngayon, lalong-lalo na Bombo Gerald ay meron pa silang huling game ngayon sa swimming, sa butterfly event, at sabi nga niya, nakakainggit yung ibang mga probinsya, mga lalawigan, meron silang sariling uniforme, meron silang coaster na galing sa kanilang munisipyo, pero sa kanila, Bombo Gerald, yung uniforme nila ay pinagawa galing mismo sa kanilang bulsa, Bombo Gerald. Oo, yung mga sporting facilities na yan, siguro yung mga, lalong-lalo yung mga sangguniang kabataan, Bombo Ronald, imbes na puro liga-liga yung ginagawa, maglaan sila ng kanilang pondo para dito sa mga facilities na magagamit ng lahat ng atleta para sa pagsabak dito sa mga events na ganyan, Bombo Ronald. Tama, Bombo Gerald. Ang magandang halimbawa nga niya, sabi ko sa iyo kagabi, itong sa City of Baguio, na sabi nga kanina, kagabi ni Sir Boy, ni Sir Gonzales, meron talagang inilalaan na pondo ang city government para sa mga atleta, Bombo Gerald. Lalong-lalo na yung mga makakakuha ng gold medal sa mga national games katulad ng Batang Pinoy, Bombo Gerald. Okay, Bombo Ronald. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Vigan, si Bombo Ronald Taktay para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, para sa Pambansang Radyo ng Basta Radyo, Bombo
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Philippine National Police patuloy na nagpapaalala sa publiko na maging mapanuri at huwag maging biktima ng kumakalat na fake money na laganap ngayon sa bansa. May nakuhang impormasyon si Bombo J. Galvez. That's right, Bombo Jane, patuloy na nagpapaalala ang Philippine National Police o ang PNP sa publiko na maging mapanuri at huwag maging biktima ng anumang scam kagaya ng kumakalat na peking pera sa bansa lalo na ngayong holiday season. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Police Brigadier General Kirby John Craft, District Director ng Southern Police District National Capital Region Police Office, nakamakailan lang daw ay niresto ng Southern Police District ang 2 dayuhang lalaki dahil sa umunay pagmamay-ari ng peking pera. Ang mga naaresto ay sina Patian Achi, 40 taong gulang, at si Marcel Wenong, 30 taong gulang, kapwa mamamayan ng Cameroon na kung saan ay dinakip ng mga pulis sa isang entrapment operation sa isang resort sa Barangay Wawa, bandang alas 6:30 ng umaga. Nasamsam mula sa mga suspect ang $1.3 million at 2 million pesos na peking perang papel na pininiwalaan ng mga nag-iimbestiga na inilaan umano sa pamamahagi. Kaya naman patuloy ang pagpapaalala ng mga kapulisan sa publiko na maging mapagmatsyag, mapanuri at maging maingat lalo na ngayong magpapasko at usong-usong kumakalat na pera na nagiging domino effect. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Police Brigadier General Kirby John Craft, District Director ng Southern Police District National Capital Region Police Office. Umiwas po tayong maging biktima ng krimen. Sundin lang po natin yung ating mga tips na ibinibigay po ng ating mga kapulisan upang hindi po kayo maging biktima, lalo na ng pagnanakaw, ng shoplifting, ng theft. So usually pag Pasko ito po yung nagiging problema natin. At higit sa lahat, lalo na po yung mga scam o mga fake money. So kumakalat po yan pag-araw ng Pasko, kapanahonan ng Pasko. So dapat maging maingat tayo, masigurado natin na hindi tayo magiging biktima ng mga ito. May nahuli na po kami dito. 1.4 million fake. So ito yung pinakamalaking, sabi nila, pinakamalaking huli natin ng fake US dollars dito sa Southern Police District. So dalawang Cameron yung suspect natin dito. From Africa, Cameron. Yan ang bahagi ng pahayag ni Police Brigadier General Kirby John Craft, District Director ng Southern Police District National Capital Region Police Office. Sa ngayon, ang 2 foreign nationals o ang mamamayan ng Cameroon ay hawak na ng mga kapulisan at nakakulong na. Ito kasi ay paglabag sa Article 168 o ang Revised Penal Code na nagbabawal sa pagkakaroon at paggamit ng false treasury o banknotes at iba pang instruments of credit, illegal possession of firearms at possession of explosives. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Pakamat tinawag ni Department of Information and Communications Technology o DICT Secretary Ivan Janoy na interesting itong kanilang ilulunsad na mga programa sa taong 2023. Sinabi dito nga, hindi muna niya i-anunsyo kung ano-ano ang mga ito. Pero sinabi po ni Oy na ito ay may kaugnayan pa rin sa science, technology, engineering at mathematics.
Maglulunsad din umano sila ng mga short-term courses at long-term programs sa cybersecurity. Ito ay para matulungan ang bansa na magtatag ng cybersecurity workforce. Ang mga short courses naman daw ay magiging daan para sa rapid deployment ng cybersecurity professionals at long-term programs at sila ay makikipag-partner sa educational institutions at government agencies na in charge sa edukasyon. Sa ngayon, base sa datos, nasa 200 lamang itong certified cybersecurity experts o ang mga mayroong hawak na Certified Information System Security Professional certificates. Sa naturang bilang, nasa 30% lamang ang ng mga ito po yung nasa bansa at ang mas malaking porsyento, 70%, nagtatrabaho po yan sa ibayong dagat. Aminado naman si Uy na marami umanong talentado na technical people sa ating bansa pero hindi sila nagka-qualify sa naturang mga trabaho dahil wala silang credentials. Bilang tugon, nakikipag-ugnayan na raw ang DICT sa mga malalaking technology companies para tumulong sa pagbibigay ng certifications, itong certification program sa mga Pinoy. Ilan daw sa mga ito ay 3 hanggang sa 6 na buwang certification. Saka nila iimbitahan ang mga technical people para mag-enroll. Ginawa raw nila itong libre at mula dito ay bibigyan sila ng scholarship para makakuha naman ng certification. Ipinagmalaki ngayon ng Malacanang na nasa 11 government agencies ang nakapagbahagi na ng kanilang key accomplishments sa isinasagawang ika-13th cabinet meeting. Sa meeting na isinagawa sa Malacanang Palace State Dining Room, nasa 11 cabinet members ang nagpresenta ng kanilang mga accomplishment sa kanilang mga ahensya. Ayon pa kay Daphne Osenia Pais, ang bagong talagang Malacanang press briefer, kabilang daw sa mga present ay sina Secretary si Benjamin Diokno ng Finance, Arsenio Balisaca ng Socio-Economic Planning, Mena Pangandama ng Budget, Alfredo Pascual ng Department of Trade and Industry, Cristina Frasco ng Tourism, Ivan Oy ng Information and Communications Technology, Manuel Bunua ng Public Works, Jaime Bautista ng Transportation, Jose Rizalino Acuzar ng Human Settlement at Enrique Manalo ng Foreign Affairs. Sinabi ni Osenia Pais, present din naman dito si Undersecretary Jose Faustino Jr., ang officer in charge ng Department of National Defense. Tinalakay na rin umano sa pagpupulong ang mga ipatutupad na programa ng iba't ibang ahensya sa taong 2023. Sa loob ng 6 na buwan, nakita raw na marami nang nagawang administrasyon at malawak pa ang programa na magpapabuti sa ekonomiya at sa buhay ng mga Pilipino. Samantalang susunod daw na cabinet meeting ay isasagawa sa January 2023 para mabigyan ng pagkakataon ng ilang miyembro ng gabinete na magpresenta rin ng kailang key accomplishment at plano para sa susunod na taon. Sinabi naman ni Undersecretary Cheloy Garafil, officer in charge ng Office of the Press Secretary, sa isang statement na nagpahayag daw si Pangulong Marcos ng kagalakan sa naturang cabinet meeting dahil sa accomplishment ng iba't ibang departamento para yan sa ikalawang half ng 2022. Pero sa kabila nito, marami pa raw trabaho na kailangang isakatuparan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Dagdag pa ni Garafil, sinabi din daw ni Pangulong Marcos sa mga cabinet secretaries na samantalahin ang Christmas holidays para makapagpahinga, maghanda na naman sa labanan sa susunod na taon o ang public service. Samantala po, pinapalaki pala yung issue ng mga sinkholes dyan sa Boracay. Boracay po, ano kaya itong magiging epekto nito sa mga turista? At ma-report na live ang Bombo Radio Kalibo. Bombo Gerald, Bombo Jane, ikinababahala ngayon ng lokal na pamahalaan ng Malay Aklan ang pagpapalaki sa issue sa mga nadiskubring sinkhole sa isla ng Boracay. Ayon kay punong barangay Nixon Swalog ng barangay Manok-Manok, Boracay, na posibleng makaapekto ito sa pananaw ng turista kung saan bumabawi pa lamang ang isla sa industriya ng turismo. Iginiit ng punong barangay na wala pang pinal na pag-aaral na ibinigay sa kanila ang Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau
guro o ng DNR-MGB Region 6 hinggil sa daan-daang sinkholes na umano'y nadiskubre ng ahensya sa buong isla. Nakakabahala na umano ang mga news article na nagsilabasan tungkol sa Boracay na ang ilan sa mga ibinabalita ay walang katotohanan at nagbibigay lamang ng kalituhan sa may planong bumisita sa isla ngayong holiday season. Sa katunayan ay 4 lamang na sinkholes ang nadiskubre sa nasabing barangay noong 2018 at nalagyan na ito ng mga red markings kung kaya't hindi natuloy ang 2 palapag sana na paaralan na pinondohan naman ng Department of Public Works and Highways. Iminungkahi ni Swalog na sa halip na issue ng sinkholes ang pagtuunan ng pansin ay bakit hindi na lamang mag-focus ang ahensya sa issue ng basura na pangunahing problema sa Boracay na naging dahilan ni ng pansamantalang pagpapasara sa isla noong 2018 ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pakinggan natin ang pahayag ni Manok-Manok Punong Barangay, Nixon Swalog. Pat lang yung na namin na found out na malaking sinkholes, particularly sa mga wetlands. Siyempre, yung pag may wetland, sa baba niyan, maano yung lupa, malambot. Ibig sabihin, may cave yan sa baba. Wala namang wetland na wala sigurong cave sa baba, tagos dun sa dagat. Kasi yung environment natin ay balance yan. Pag may bundok, may wetland para ma-sustain yung environment ng isang lugar. So that time is 4 lang yung identify. And taka lang ako, bakit 200 plus daw sa Manok-Manok at 800 plus daw sa buong isla. How's that, Bombo Gerald, Bombo Jane? Kumusta ngayon yung mga sinkholes pala dyan na mga naitala, yung maraming sinkholes? Actually, Bombo Gerald, itong mga sinkholes na ito, ayon naman sa LGU Malay, noong 2018 pa nalagyan na ito ng mga markings. Ang red markings, Bombo Gerald, ay hindi po pwedeng pagtayuan ng gusali. Ang yellow markings naman ay isa na palapag na gusali ang pwedeng maipatayo. Yan ang eksplanasyon naman ng LGU Malay. No? Yun nga, ito ikinababahala nila dahil nga marami ng mga balita ang nagsilabasan tungkol dito at actually ang provincial government dito sa lalawigan ng Aklan ay kini-question rin ang pagpapalabas ng DNR-MGB Region 6 na umano'y hindi dumaan sa national agency or sa DNR National ang nasabing pagpapalabas nitong mga sinkhole sa isla ng Boracay, Bombo Gerald. Okay. So yan ang ulat mula dito sa Bayan ng Kalibo, sa isla ng Boracay. Ito si Bombo Nino Eugene Teodosio, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall, number 1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Sa mga sandaling ito, kumusta natin itong selebrasyon sa bansang Argentina matapos po makarating na itong koponan ng 2022 World Champion dito pa rin sa FIFA World Cup. Pagkasama natin si Bombo International News Correspondent Ian Mar. Kumusta dyan at anong oras ngayon dyan? Kumusta ang selebrasyon dyan sa Argentina, Bombo Ayan? Ngayon po ay magandang umaga po, Bombo Radio. Ngayon po ay alas 8:45 na po ng gabi dito sa Argentina. Ay kanina po nagkaroon ng caravan, katapos lang po ng caravan. Ay inabot po ng 5 million yung mga participants ng caravan doon po sa capital ng Buenos Aires dito sa Argentina. Pakisalarawan kung ano yung naging itinerary pagbaba ng airport ng grupo, syempre ng superstar na si Lionel Messi kasama yung kanyang koponan at kung saan sila pumunta, Bombo Ayan. Kanina po ay dumating sila sa International Airport dito sa Ezeiza ng alas 3 ng madaling araw. Tapos pumunta sila sa hotel, doon sila nagpahinga. At pagkatapos nung nagpahinga sila, ay nakaschedule yung caravan ng alas 12 at doon lumabas po sila sa Ezeiza. At doon nilibot po nila ang buong syudad kanina mula alas 12 hanggang alas 7 po ng gabi. Pero dahil sa sobrang dami ng tao, hindi po mahulugan ng karayom ang dami ng tao, ay inilipat sila from bus to chopper po. Wow. May 5 chopper ang naghintay sa kanila. Talagang kinuha sila para makita ng mga players kung gaano karami ang pumunta para i-welcome po ang mga champions.
Oo, mula pagbaba nila sa airport hanggang sa makarating sila doon sa kanilang destination. Mga ilang oras yung naging biyahe nila at ilang oras yung bus bago sila inilipat doon sa helicopter dahil sa sobrang kapal nga ng mga taong nagwe-welcome sa kanila dyan, Bombo Ayan? Actually, inabot po ng mga more than 5 hours yung bus na hindi makausad kaya nilipat ng chopper itong huling mga oras kasi nga sa sobrang dami at hindi nga makapasok, hindi makausad. Kung kikita nyo po sa video sa international use, as in sobrang unexpected yung pagdagsa ng mga tao. Talagang pati yung mga players, si Dipol ay hindi makapaniwala sa nakita niya nung sinakay na sila sa helicopter. Talagang hindi talaga nila ma-expect no ganun pala kadami ang mag-welcome sa kanila po. Oo, so sa ngayon, saan na itong mga champions sa mga sandaling ito, Bombo Ayan? Ngayon po, dalawa na magkababayan, si De Maria at si Messi, ay nakarating na sa kanilang lugar. Doon, winelcome ulit sila. Si Messi nga ay talagang pagbaba pa lang sa airport, naririnig niya yung kanta na Ole Ole Messi Messi. So parang andito na si Messi, welcome Messi, ganun yung parang kantigyawan ng mga tao. At ganun din si De Maria. Yun na, nasa kanilang mga bayan na po yung mga players. Oo, hindi ba nagkaroon ng halimbawa wala namang stampede, pero wala bang mga nasaktan na dahil sa sobrang kapal ng tao doon sa mga venues? Actually, may mga more or less 30 plus or na mga nasugatan, mga hinimatay dahil po sa sobrang init. At parang recently lang may nasawi dahil po sa dami ng tao, sa siksikan at parang talagang siguro dahil nga naipit siguro bata pa, 24 anyos yung nasawi. Oo, so may holiday ba ngayon dyan or bukas dyan na dahil gabi na, bukas may holiday pa ba dyan or ngayong araw lang? Ngayong araw lang po ang holiday at hindi po natin alam kung sa susunod na araw ay magdi-declare ng holiday yung bayan po kung saan po nandun yung mga players. Baka kasi magkakaroon din ng pagtitipon doon sa kanila. May celebration pa ba na susunod dyan pagdating nila dyan sa Argentina, itong pambansang koponan ng football dyan sa naturang bansa, Bombo Ayan? So far wala pa pong ganong statement pero ang hiling po ng mataw ay sana maikot yung buong Argentina. Kung saan po ako ngayon dito ay nagre-request po yung mataw na sana ay dayuhin naman ng mga players yung itong probinsya kung saan ako nandito ngayon at yung buong Argentina kumbaga hindi lang nakafocus sa capital o kung saan sila nakatira yung mga players po. Okay, with that, maraming salamat Bombo Ayan dito ulit sa oras na ibinigay mo sa Bombo Radio. Maraming salamat po, Bombo Radio Philippines. Ang saya ng Pasko namin dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa ating pagpapatuloy, ang mga namimili ng pang Noche Buena, kanya-kanya ng diskarte para mas makatipid ngayong darating na Pasko. Alamin ang pag-uulat ni Bombo Chill Emprido. Celebration o araw ng Pasko, ang ilang mamimili nag-iisip na ng alternatibong paraan paano nga ba mapagkakasya ang budget, lalo na't mataas na ang presyo ng mga Noche Buena products o mga items na inihahanda tuwing Pasko. Una nang mapilang Department of Trade and Industry na sana ay bawasan umano ang dagdag presyo sa mga produkto ng iba't ibang manufacturers upang makontrol din ng ibang mamimili ang kanilang budget.
Dagdag pa ng ahensya na sapat nga raw umano ang 500 pesos para makapaghanda ng Noche Buena basta diskarte lang ang kailangan, gaya na lamang ng pagbili ng bundle items. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga mamimili, aware naman daw sila na nagtaasan na hindi lamang ang Noche Buena products maging pangunahing bilihin ay tumaas rin. Ayon kay Ate Tess Ramirez, noong nakaraang taon daw ay hindi pa ganito kataas ang bilihin, kaya ang ginagawa niya, imbes na 1 kilo, kalahati na lang muna ngayon bawat putahe. Pakinggan natin ang naging kanyang pahayag. Samahan mo ng ham, samahan mo ng salad, samahan mo ng spaghetti, samahan mo ng ibang pagkain, o di ba? Ngayon, siyempre, kaya nga sabi ko, instant na lechon, ulo na lang eh. Di ba? Oo. Pero ano po ba mahalaga po sa inyo ngayon? Basta sama-sama. Sama-sama lang kaming mga anak ko, tapos yung mga kamag-anak ko na iba, at saka yung mga tauhan ko, okay na kami doon. Itong si Nanay Mirna naman, inuunti-unti na daw niya ang pagbili ng Noche Buena items. Kung dati daw nakakarami sila ng putahe o handa, ngayon daw ay baka 3 na lamang. Ang mahalaga daw kasi ay yung salo-salo at makasama ng buo ang kanyang pamilya. Pakinggan naman natin ang naging pahayag ni Nanay Mirna. Pinabawasan na lang yung yung binibili para magkasya lang. Spaghetti, tapos may salad. Ano pa ba? May lechon pagka sobra. Pakunti-kunti na lang para magkasya. Budgetin mo na lang para magkasya. Syempre, nung medyo maganda. Mga kabombo, ito ang mga kabilang sa Noche Buena items na may price adjustments, gaya na lamang ng ham, fruit cocktail, cheese, mayonnaise, pasta at spaghetti sauce. Maigting naman na binabantayan rin ng Department of Trade and Industry na masunod ang store retail prices sa mga Noche Buena items, maging sa pangunahing pangangailangan o yung mga prime commodities ngayong holiday season. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilem Prido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo ka Star Nation, tampok ngayong araw sa Christmas Around the World ang isang mountainous country sa Central Europe, ang Switzerland. Alamin natin kung paano ipinagdiriwang ng mga Swiss at kababayan nating Pinoy ang Pasko doon, kasama si Bombo International News Correspondent Daisy Empleo. Heaven on Earth o Paradise on Earth. Ito ang mga ibinabansag sa bansang Switzerland na isang mountainous country sa Central Europe. Hindi naman kasi talaga maipagkakaila ang angking likas na kagandahan ng bansang ito dahil sa ganda ng kalidad ng buhay hanggang sa nakakamanghang natural beauty ng kalikasan nito at multicultural influence ng Switzerland. Isang katolikong bansa ang Switzerland kung saan nasa 33.8% ng populasyon o 2.96 milyon ng mga Swiss ang Kristiyano. Kaya't malawak ang ipinagdiriwang din ng mga Swiss ang Pasko tuwing Disyembre 25. Ang buwan nga ng Disyembre ang umpisa naman ng winter sa Switzerland. Kaya't maraming Swiss ang nagtutungo sa ski resort o kaya naman ay sa mountain chalets upang subukan ang skiing at ice skating. Marami sa tradisyon sa Switzerland ay may pagkakapareho sa karatig bansa nito na Germany at Austria. Pagdating sa Pasko, mas nauuna tayo sa Pilipinas na nagdiriwang 7 oras mula sa Switzerland. Popular din ang Christmas markets sa mga town at cities kung saan makakabili ng lahat ng uri ng Christmas foods at decorations. May naglalakihan ding light displays. Pagbabahagi naman ni Bombo International News Correspondent Daisy Empleo na tubong Leyte, 23 taon na siya at isa ng ganap na residente sa Zurich, Switzerland. At doon na rin nagkapamilya at isang Swiss ang kanyang napangasawa. Anya, simple lamang ang selebrasyon ng Pasko doon sa Switzerland. Yung Christmas namin dito, actually sa mga Swiss is very simple lang. Dahil nga ang mga tao ay
nagsisimba pag dating ng 10 o'clock ng gabi. So sa mga Swiso dito is 7 o'clock nga ay nag-celebrate na kami ng Christmas. So ibig sabihin nun, kumakain na kami ng hapunan. Yun yung Noche Buena namin dito. Tapos nag-exchanging gift kami, or pagkatapos namin ng kumakain, pumupunta sa church, nagsisimba kami ng simbang gabi. So yun yung tinatawag natin sa atin ng pagdiriwang ng Pasko at 10 o'clock in the evening. Pagkatapos niyan, uuwi kami ng bahay at saka pa kami mag-open ng mga gift namin. Tapos ng 25, pagdating ng Christmas talaga, so yun yung pwede na kami mag-imbita ng mga kamag-anak namin, mag-imbita ng mga kaibigan para mag-celebrate ng Christmas party. Yun dito sa amin sa Switzerland. Ano naman kaya ang tradisyonal na handa ng mga Swiss tuwing bisperas ng Pasko? Ang kinakain lang namin kagaya ng cheese raclette na nag-grill kami sa taas ng kahit kung anong gusto namin i-grill, or yung cheese fondue. Yun yung kinakain namin dito. So yun yung mga Swiss tradition namin. Kung simple lang naman ang paraan ng selebrasyon ng mga Swiss tuwing Kapaskuhan, pagdating naman sa Filipino community doon, abay hindi mapagkakaila na mas masaya ang kanilang pagdiriwang ng Pasko kasama ang kanilang mga pamilya at syempre, hindi dyan nawawala ang karaoke at Christmas games din. Mas masaya kasi syempre magkaroon kami ng mga motive namin, so nagdress code kami. Kaya maganda dito pag mga Filipino community, kahit mga kaibigan namin. So nag-uusap kami, nagpapatlak, nagpa-cater kami. Kaya yun yung mga ginagawa namin. Parang gusto namin namin yung Christmas in the Philippines. Yun yung gusto namin din dito. Kaya lahat ay magsayawan, ganyan kami, dahil iba nagkakaraoke. Kaya kasama-sama na yung mga asawa namin, mga anak namin na mga Pilipino. Kaya yun yung masaya kasi may pag-games pa yung iba dito na mga Filipino Christmas party. Narito pa ang pagbati ni Bombo International News Correspondent Daisy Empleo. Sa pagkakataon na to, gagamit ko talaga ang Bombo Radio Philippines sa pagbate ng aking mga pamilya dyan sa Cananga Leyte, sa Cebu, kung saan yung mga kamag-anak ko at saka sa kapatid kong nasa Australia, kung saan mang dapit dito sa mundo, ay maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat. Maraming salamat at maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat and the Bombo Radio family. Bye, Naktan. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos 24 centavos. Para naman sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 12 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 86 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 74 centavos, habang ang euro 58 pesos at 81 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith.
We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ating Christmas countdown mga kabombo at ka-Star Nation, 4 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Apat na gidla mga banwa kadlaw ang nabilin antas ang adlaw sang Paskwa. Saliwata 4 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang palatuntunan Bomboharay Big Time adlaw sang Miyerkules petsa 21 sa bulan sang Disyembre sa bangatig 2022. Ikatatlong adlaw sang Miyerkules sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo danyo walagad si Bombo Erdin Bayonita. Updan kita asalasan wave media nga takna sa buong aga sa pagdala kaya sa nga dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa buman, mga balita sa batagal sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman mga tubiko nga mangina sentro sa ngaton nga talakayan na subong aga sa mga balita lokal.
Padayon na sa mga investigasyon sa ngaton nga mga kapulisan sa may Bacolod Police Station 2 angot sa pagpatay kay Attorney Danny Pondevilla ang current nga general manager sa Central Negros Electric Cooperative or sa Northern Negros Electric Cooperative nangin former or nangin concurrent general manager man sa Central Negros Electric Cooperative. Siya ang pinatay dira sa may Basgat Bacolod, tadlong lang gid niya banwa sa may Dalan Lacson antas ang atong gabi kagabi. Ginapahayag ang bukaso niya bing pertahan sang ining salakyanan ni Attorney Pondevilla kay nagkuana siya nagasuka siya kay nakainom halin sa may Christmas party mo maning paggalabay sang mga suspetsado nga nagangkasanay sa motorsiklo ilang tiniro ining si Pondevilla amo to nga naigo siya sa tangkugo kay ang ulo niya nagagwa sa may pertahan sang salakyan. So siya ang ginabawian na gilayon sang kabuhi banwa. Ginapahayag si Pondevilla halin sa Christmas party bala nila mera siya sang upod nga babayi kagabi sa salakyan. Ginapahayag man ang sekretarya niya hangining upod pero subong ginalantaw pagid nga ginaimbestigaran sang mga kapulisan ang motibo kung ano gidabing rason kung nga ang pinatay si Attorney Danny Pondevilla. I-check na nato na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor kay initially malantawan nato ng inisya ginasunda na gid halin sa venue kuan sa din sila halin na banwa hasta nga nakakuha to sang kahigayunan ng mga suspetsado bangod nga tinagapundo ang salakyan sang Nuneco General Manager tinangin paborable pagid para dre sa mga suspetsado. Sa iba na pang mga balita lokal, manginakaupod nato na karon na si Attorney Bacolod City Councilor Victor Espino kay kagabi no less than ang aton sa nga presidente ang isa sa mga nagtambong sa kadlawan ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez dito sa may Metro Manila. And tumana dito si Bacolod City Lona District Representative Greg Gasataya. May nga nagaguluwa nga mga report nga nabulugras na mga mayo nga relasyon nila pero okay man no? Okay man nga pagtamdanaya sa nga duha. Sa mga balita national, ang grupo sa supermarkets nagpandam sa posibleng pagsaka na naman sa presyo sa Noche Buena items. Pila kadlaw antay sa pagsugatan naton sa pagselebrar naton sa Christmas Day. Nationwide nagsaka man ang presyo sang lechon na by 1,000 pesos. Sa nga tindalikdan ng kasemana ginpahayag na diri sa mga nagabaligya sang lechon sa may syudad sang Bacolod nga ang presyo sang lechon mahimo kada kilo mahimo nga magadangat sa 800 to 900 pesos. Ina siya halin na mga 23, 24 hasta na gid magsugata kita sang bag-ong tuig. Sa iba na pang mga balita national, suspended the Bureau of Correction sa Chief Gerald Bantag kag anay deputy sining si Ricardo Zulwata ginabutangan na sa Department of Justice sa immigration na lookout bulletin bago naman sa kaso nga iya nga ginaatubang may kang tanan sa kamatayon sang broadcaster nga si Percy Lapid. Samtang sa iba na pang mga balita national, Palasyo sa Malacanang nagbalibad nga magatag sang komento may kang tanan sa pagdamo na naman sang mga barko sang China sa West Philippine Sea. Sa mga balita international, duwa ka mga tawo nagkalamatay kasunod sang magnitude 6.4 nga linog sa California. Kay may ramada sa mga aftershocks nagluntad na banwa ang ining rock slide and pagkadula sa supply sa kuryente sa linibo ka mga pumuloy.
Sa aton nga Christmas around the world, padulong kita karon na banwa sa Argentina kung kumusta ang ilang pag-celebrar sa adlaw sang Pasko. Pati perte gani kamalipayon ng Christmas ang mga fans ng Argentina National Football Team matapos nga sila ang nag-champion. Kaina sang kagahon oras diri sa aton sa Pilipinas, ginapatigayon na ang victory parade sang National Football Team sang Argentina. Sos, hindi maganubo sa 5 milyon na mga fans nga nagpadulong sa mga kadalanan. Amo nang halina sa bus ginasaylo sa chopper ang mga miyembro sa Argentina National Football Team kay hindi na makalusot ang bus sa kadamuon sa mga nagabantay sa dalan. Dito man siya mismo sa may ining capital sa may Buenos Aires, Argentina. Isa rin din nato nagkaroon with our Bombo correspondent Mama Rosita Suriga. Sige, iban pa ang mga impormasyon kag mga balita banwang nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. On sa minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga Philippine Standard Time, ang pagpatay sa kay Attorney Danny Pondevilla, ang current General Manager sa Northern Negros Electric Cooperative, nagserbe man sadto bilang concurrent General Manager sa Central Negros Electric Cooperative. Ang padayon pa nga ginembestigaran sa ngaton nga mga kapulisan banwa sa Bacolod Police Station 2. Kagabi, santo diri sa initial report sa Bacolod Police Station 2. Pila na lang gini ka minutos kapag midnight kagabi sang nagpauli si Pondevilla halina sa isa man ka hotel diri sa syudad nga muning venue sang ilang Christmas party. Upo niya ang isa ka babaye sa sulod sang salakyan. So sa initial report sang Police Station 2, adaw sekretarya niya man ang babaye. And then nagpundo sila danay dira sa tubang sang basket Bacolod because kalain matsyagan niya, so wag kinanglan niya mag-throw. Kaya tinakainom. Ginambalan man siya gani kuno sa ngupodan niya nga ti siya lang anay madrive kay base kon ano balang matabo. However, samtang bukas ang pertahan sang salakyan Honda CR-V, ang ginasakyan ni Pondevilla Banwa, may naglabay ang mga suspetsado nga muning yara sa motorsiklo. So, ang kasanay or base siya man lang isa. Ganito kabudlay man kung ikaw lang isa, bala ikaw man nag-drive, kag ikaw man niya ang matiro. Tiniro si Pondevilla samtang nagasuka sa dalan. So sa tangkugo, ang igo niya sini kaya tinagagwa ang ulo niya abemo. So why gidatabangan ang General Manager sa Northern Negros Electric Cooperative. Siya ang dead on the spot. Dead on the spot ang ining nasambit ang biktima Banwa, and subong ginalantaw ginawsisa pagid sa ngaton nga mga otoridad kung ano abi ang rason kun nga nga pinatay ining si Pondevilla. Pila man ka bulan no ang mga sobra man isa ka tuig ang pagtender ni Pondevilla sa may Central Negros Electric Cooperative antes siya nagbalik kanagid because once sa pila ka mga issues nagligad sa Seneco nga wala sila sa General Manager. So si Pondevilla ang ginbutang Banwa nga concurrent General Manager dra sa Central Negros Electric Cooperative. Before siya ginbuslan ni General Manager subong si Tikara bala. So isa sa mga hibalo kung ano gid balang madalom nga rason. Kung nga nga pinatay ining si Pondevilla kay kung lang tawon naton gin sunod gid siya bemo. Again nasunod na siya dito sa ginalinanan nila because ti amo na to ya oras manog tungang gabi na kabalo pa yung mga suspetsado nga sagwa ang ining nasambit ang biktima. So ang possibility ginsundan siya sa hotel
natabuan man nga naging paborable ang sitwasyon para sa mga sospetsado kay nagpundo si Pondevilla kag nagbukas sang pertahan sang iya nga salakyan, nagwa pa gid ang ulo niya kay nagsuka siya sa dalan. Tiniro nila sang makapila ka beses ang ining nasambit nga biktima, pero kung sa bagay kung sa tangkugo ka maigo, bisan na isa lang laban-laban na mawudulaan na kagida sang kabuhi. So, amuning palaligban subong para sa Bacolod Police Station 2 kung ano ang kabangdanan na abi. Ano ang rason? It's either naangot ini sa trabaho niya bilang General Manager sa Northern Negros Electric Cooperative, nga nangin concurrent General Manager sa Central Negros Electric Cooperative. Silinga sa iban ba si damo kuno pinangutdan. Kaling ko na mula na yung problema mo yan, mula ng kabangdanan mo, no, ka nabaw na yung rason, no? Para nga patiyon mo gajabi ang natungdan. Kung sa bagay, kung nadiri sa Bacolod, tidugay naman niya nga why nasa Seneco si Attorney Danny Pondevilla. Or mahimo ang mga personal man nga mga rason nga mayara sang naghupot sang dumot sa kay Pondevilla. I-check natin sa dugang investigation sa Bacolod Police Station 2, Bombo Carla May Defensor. Kamin. Sa Bombo Arlene, suging padulungan naton kung sa diin nagaluntad ng isang ka-shooting incident kagabi. Bombo Arlene, no, diri sa may basket Bacolod. So, kaan naman diri naton sang side ang security guard sa basket Bacolod. Bombo Arlene, kay 10 PM pa lang yan, nagasirado na ang basket. Kag wala na ya sa mga pumuluyo nga nagapadulong diri para magkaon kay tikalan-an diri nga area. Kumbaga mambal na naton is food court na diri ang area Bombo Arlene. So ibalo naton kung may nabatian ini sila bala nga paglupok kagabi Bombo Arlene, pero nagayo lang diri nga hindi lang siya magpa-video Bombo Arlene, no, audio lang naton ay para man sa ila sining seguridad Bombo Arlene. So sir, good morning. Bisan tiil lang da Bombo Carla. Bombo Arlene. Bisan tiil lang da bla. Yes. So, Bombo Arlene na i-adjust naman ko, no, ang so, Bombo Arlene naman ni ang guard sa basket Bacolod, Bombo Arlene. So, ibalunin natin kung paano o kung may nabatian pala sila nga paglupok, no, diri kagabi sa may area, no. Ay information natin, wala din sila may nabatian nga paglupok, no, Bombo Arlene. So, si Sir Bombo Carl. Yes, Bombo Arlene. Balik ka lang dito sa audio to bala nga source. Bombo Arlene. Oo. Bombo Kim, aliyak. Sige, okay na. Bombo Arlene, okay. So, ari, ang security guard sa Bacolod basket Bombo Arlene. So, sir, good morning. Ma'am, good morning, ma'am. Sir, kagabi, isang natabo, diin ka mo. Bali, ma'am, sang natabo sang kagabi, bali close na di ang basket Bacolod. Oo. Mga alas 11 insak. Bali kami, nakaposting dito kami sa may tunga nga area. Bali, ang natabo kagabi, nga nakibot na lang kami, nga may incident di sa tubang namon. Tubang sa basket Bacolod. Di amo to nga nakibot kami nga may mga tao di nga nagkinagto di sa may atubang sa basket Bacolod sa may salakyan nga white, naka-white nga salakyan. Tapos nakita na lang namon nga may ara kay insidente nga natiruan sa sulod sa salakyan. Sir, may nabatian ka mo nga paglupok? Ang amo sinama, mula gid kami kabati sa lupok. Wala gid kami sa may nakabati. Bali ang sapyak nga area nga gwardiya, wala man sila may nakabati. Oo. So, nagpalapit man ini sila, sir? Bali ang sapyak to sa may gasolinahan, may nagpalapit man po sila dito sa salakyan. Oo. So, pagkabutan nila, sir, ano na ang kahimtangan sinisang biktima? Bali ang biktima, may igo na. Naigo na sa ulo. So, ano, sir? Yes, Bombo Arlene. Sang amuto nga kagabi nga may naglupok, ano kalayo si sir sa salakyan? Okay. Sir, sang nagluntad to, no, ang insidente, ang paglupok, ano ka mo kalayo diri, sir? Bali, hindi manggit kami sila nga layo. Ma'am, kaya siyempre ang amon balantayan, ara sa tungaman mo, ang amon nga area. Like pila ka meters?
Pero kung Pila kami trobe, sir? mga 50 meters bro. 50. Okay. 50. Pero sirado 50 na or, yan, no? Ang dog gates. Luwitra, taas pa. Pero sirado na gini ang area, sir. Bali, close na kami. Close na kami nga mga amo na nga insak ng time. Close na kita na Oo, tanan, no? close na. Nakapatay na kami, suga, wala na tawo. Okay. Sa dalan, di sir, sa inyo, sili kapag before, no, nga nagpatunga na kamo to, nagsulod na kamo sa basket, kini area, may makita pa kamo nga tao diri sa may lakson. Ang makita na mo, nari na di sa guaya, ganilabay na lang. Nakasalak yan. Oo, jutay na lang sa. So, wala kamo may nabatian, yung may naglabay nga mga single nga motor? Sa amo sinamam, kaya siyempre ari kami desto nga mo, hindi naman makita kung ano ang nagalabay. Kung siyempre normal na naman may malabay, pero wala kami kakita kung ano ang may nag-ano di sa labay sa or ano ang natabo sa iya sa dira sa bay. Pila ka lupok? Bali bang Berlin, wala gid ini sila nakabati sang lupok. Mga ano lang nabatian nyo, sir, linog lang. Wala lang ibang bali na kuan lang gid kami nga may ara na nga tawo di sa tubangan namon nga nagatinumpok sa salakyan nga puti. Okay. Amo na Nakabati ka mo syagit? wala ulihin na lang. Amo na nga kami nagkadto kami dayon kung ano ang natabo. Amo to ang kita namon nga may insidente nga natabo nga na-update at tiruan. Okay, so bali-gali ka bang Berlin, nagkagto na lang ini sila sa tubang gid mismo sang basket. Ay tungod nga may nakita sila nga nagatinumpok na sa salakyan. So sir, dugay naman nga nakapark ang salakyan. Do hindi man gid ma'am kay ti bag-o laman to mamo nga nag-amo to nga ang insidente do bag-o laman to do bag-o lang ng tabo to nga amo to. So pagsulod niya Ano, sa nagka-check ka mo pagsulod. ang iyang armas? So ano yan, sir, mala silencer ang armas sa camera. Bali May silencer. bali ma'am hindi lang ta ka sure gid kung may silencer man gid kay ti simple ang wala man ta sa may namati anya lupok mo. Kay kung lupok to ma'am ti mabatian namon. Kay ti lupok mo. Pero sa amo to nga time wala gid. Posible may silencer. Sa akon siguro base may ara man. Sa amo sina nga sitwasyon kay ti wala ulupok mo. Berlin. Oo. Okay. So, pero mga sinigundos pa lang do ang nakaligad before siya nagkadto matapos ang pagpundo abidra sang salakyan kag nagpalapit si sir. Oo, nagpalapit siya Berlin kay ti tapos na ang insidente kag damo nagidya sang mga nagatinumpok sa salakyan. So dito na sila, dito na kamo na kahibalo sir nga may insidente nga natabo. Oo, dito na. Amo na to nga may igo na sa ulo. Sinong nakita niya nga ara sa salakyan? Sinong nakita mo sir nga sa salakyan? Hindi may upod sa pero hindi man namon. Hindi gid siling man nga ano kay naglakat tayo mo. Babae, lalaki? Ano sir, babae o lalaki? Suno sa ano babae man. Babae. Siya lang isa, no? Siya lang isa sir. Bali siya lang. Pero Bobo Carl, nandala pa gid niya si sir sa ospital? Sir, na-try pa nga madala sa ospital. Wala naman kay tigin tawagan na amite mo. Oo. Patay na siya, diramin siya. Tapos gin-check nila kung buhi pa ang biktima. Wala na din. Why not? Did wala na. Patay na gid. So patay na gid siya on the spot. Bombarlin. Sa iabe, din halin ang suspect. Halin gid sa south to north, no? Baliga sunod kanay attorney. So bali sir, sa imo sir nga paglantaw, halin sa south ang mga suspetado. Ano sa imo diri nga pagkuha sa impormasyon sa mga nabtan mo diri? Sa mga nabtan mo diri sir, ano sunod sa ina? Halin sa south or sa north, halin ang suspect? Ang suspect na ano? Nagtiro. Ang nagtiro or na Ang nagtiro siguro dito sa south. sa south. Pan north. Sa south. Pa north. Berlin kay ti wala gid sila ya ideya gid no diri tuod gid natabo sa tubang gid mismo sa basket Bacolod, pero kay ti sa nagluntad ang insidente ara sila mismo sa tunga kay ti naga-check yar ini sila, pero antes sini sila nag-check yar madamo man sa mga nagapakadto pa kare sa Lacson Street Bombay. Oo, pero sang time nga to ya
umahawan na gid dyan ang lakson. Oh. Jutay na lagid sa lakyan. Jutay. Malaka-laka ang nagapakagto pa kari. Hindi man nila ma-identify kung ano gid nga mga nagapakagto pa kari nga mga salakyan. Kaya wala man nila gid makitaan kung may motorsiklo gid Bombo Arlene, no, kay ti ara sila sa sulod hindi nila mabatian. Kag wala gid sila may mabatian. Oo. Bombo Arlene. Okay. So, tiyan mo na, basi isa lang gid bala kalupok ka Bombo Carl. Yes. Pero tema na iya ka tanda ang nagatiro. Siguro ating ilaya, way man nila ginexpectar to, nga mga pundo baladera ang salakyan. Oo. Galing kay, ano to, sumasuka siya ko, no? Oh, yes, Bombo Arlene na mo ng aton nga initial nga nakuha sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana nga nagsuka ini siya kag ini sila naglalisa na ini sila sang upod nga babayi kay naga-insist ang babayi nga siya na lang madala sang salakyan. Pero ginatapi ini siya ni Attorney Pondevilla. So abre ang pertahan kay dito na nagaluntad ang insidente nga mayra sang naglabay nga single nga motor kag gintiro ini si Attorney Bombo Arlene. So ina nga information nakuha man ina sa aton sini nga kapulisan sa upod mismo nga babayi ni Attorney Bombo Arlene. Oo. Pero naghalin man dira no sa area kagabi ang babayi dayon. So upod sila Bombo Arlene, no. I mean after ba lang? Nga. Si Sir ba ipamangkota. Ano ba kita niyo to? Naghalin man dayon ang babayi? Sir? Okay. So Bombo Arlene lang kita. Oo. So, Bombardi, dali lang kaya. Kaya ko itong mabulig ka niya sa may investigation. Bisan pagkatag lang bala description sang suspect. Yes, Bombardi, kitini sila. Wala nila na nakitaan. Sa tubang man to Bombardi na pamangkot man naton. Galing kay wala na dito ang duty gid, no? Ang nakabulos na amo ang aira dito. So, sa tubang sinisang basket Bacolod may sang building, so may guard man kagabi Bombo Arlene, pero nakita niya na lang nga mga Felicias do amo na no. Yes, Bombo Arlene, kag ang Country Bankers Insurance Group, kumbaga ang guard Bombo Arlene nagapungko sa unahan o kung sa tubang, pero wala yan natalupangdan nga mayara sa nga motorsiklo nga naglabay. Nabatian niya na lang nga may nagsinggit Bombo Arlene, kag amo man to nagpadulong man kay check kapatay. Yes, Bombo Arlene. Nagsinggit ang babae. Yes, amo na lang na ang nabatian niya na may nagsinggit kag dito na nahibaluan nga may shooting galing na tabo Bombo Arlene, pero wala siya may natalupangdan nga mayara sa motorsiklo nga naglabay Bombo Arlene. Sige. Bombo Carl, thank you gid. Ano ni galing sa kani attorney? Honda CR-V ni no? Bombo Arlene? CR-V ning salakyan ni attorney? Innova. Sunod to sa hindi ni Innova, Bombo Carl. Bombo Arlene? Sige na lang. CR-V. CR-V na. Sorry. Yes, Bombo Arlene. CR-V. No, CR-V ang salakyan ni attorney. Color puti, Bombo Arlene, no? Puti. Gaduag inisang puti ang salakyan ni attorney Danny Pondevilla. Bombo Arlene. Sige, basi matabukan mo to karon na dugay-dugay ang guarda dira bala sa tabok para nga makahatag man na sila kung ano ginakita nila or natalupangdan na nila bala because ang mga guarda dira duway gid sila nakabati basi isang putok lang bala Bombo Carl. Yes, Bombo Arlene, try naton kay nagkita to kagaina lain na ang guard nga on duty Bombo Arlene. Sige. Yes, Bombo Carl, Arlene. thank you gid. Balikan ta na karon ng Bacolod Police Station 2. Yes, Bombo Arlene, gikan diri sa Bacolod, Basket Bacolod, ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor, direkta dara sa may Basket Bacolod sa 16th Lacson Street. Kung nasa din diri tiniro kagabi si Attorney Danny Pondevilla, ang General Manager sang Northern Negros Electric Cooperative minutes before midnight. Manog ang gabi na ni Banwa sang tiniro sang suspetsado ginapatihan nagasakaya sa motorsiklo base ko ni salang gid bala ka igo ang naangkon sang biktima nga nagaresulta sa yang gilayon niya kamatayon because tangkugo ning igo niya mo.
Samtang nga nagasakay sa Honda CR-V nga puti kagabi, crossover ni siya mo. So may upod to siyang babayi and ginatumod pasubong kung ano ginabing motibo ang madalom nga rason kon nga nga pinatay si Attorney Danny Pondevilla. Balikan na nato nagkaroon sa duwang investigation sa Bacolod Police Station na 2. 29 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalik naton diri sa aton nga palatuntunan mangin kaupod ta si Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Bombo. Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos
Diyos ko iban pa nga sa isang beans. Ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa pagdikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa 7 minutos na nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pabalik na sa atin sa pagabangalaga diri sa Palatunturan Bomboharay Big Time. Kahapon nag-celebrar sang ika-50 sa isang kadlawan si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez and waman sang liwan diri sa dugang mga bisita, mga dinadpit nga bisita sa kadlawan sa aton sa alkalde si President Bongbong Marcos. Kagaiban na pagkida nga mga miyembro sa Kongreso. Siyempre nga ito sa mga local officials sila na sa mga miyembro sa grupo Asenso diri sa Maya Syudad sa Bacolod nagapadulong sa Metro Manila para nga mag-upod diri sa birthday celebration sa aton nga local chief executive. Yara sa piyakalinya si Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Councilor, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Advance Merry Christmas, sir. Bombo Earl, may aga sa atong tanan. Merry Christmas man sa tanan. Sa palabuton sa atong New Year. And of course, sa atong pinalangga nga chairman kay Sir RF, Sir Roger Florete. Merry Christmas and salamat din sa tanan mo nga bulig sa ini nga kubos nyo nga alagad. Aha. Do ka tuman ka sa dyan sir nga celebration sa nga birthday ni Mayor Benitez. Sa Manila ni siya, sir, no? Kagabi. Yes, nahiwat ining birthday celebration ni Mayor Abby and on his official birthday kikidamo sa celebration niya Bombo Earl. Dito ni sa iya balay dito sa Forbes Park, no? Sa Makati City. Kay diri sir sa Bacolod dud pila ka mga surprise birthday celebration na ginatag sa alkalde, sir, no? Yes. So may ara kita do isa sa iya nga sa iya opisina, di sa iya balay, kaga dito man sa iyang balay sa iya bata dito sa Victorias kay Mayor Javi Benitez. Okay. Diri sir sa inyo, as coming from Bacolod, ara si Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya, sino pagid mga upod ninyo nga nagpadulong dito sa Forbes? From Bacolod City, duwa lang kami ni Congressman Greg Gasataya. Ang nagtambong sang birthday ni Mayor Albi. Si Congressman Greg and myself, kami to ang ara. Sino pagid sir mga ara magluwas sa syempre ara gid ang ato na sining President Bongbong Marcos. Dumaiban nga mga members sir, no, sang Congress nga ara. Yes, actually ang tiyak balay or ang neighbor na to ni Mayor Albi dito sa Forbes Park si of course representative former mayor sang Ormoc si Congressman Richard Gomez was there. Mayor Lucy Torres Gomez araman dito. And of course ang Speaker of the House Speaker Romualdez was there. With other members of Congress. Kajutay lang ito sa very select few ang nagtambong. We were less than 20 people dito sa balay. Of course, ni Mayor Albi, aragid si Ma'am Nikki Benitez, kagang iya nga bata si Mayor Javi. And attended by other friends and relatives. But mostly, gamay nga gathering ito. Small gathering, less than 20 people ang ato dito. Kabalo ka mo kagang neighbor na ito ni Mayor Albi sa Forbes Park, si Senator Manny Pacquiao is also one of his neighbors dira sa Piakyagid Balay, no? Dito sa Forbes Park. So damo, very few nga gathering. Actually, naghambagan si Mayor Albi dugin nag-istoryahanay kami, nagsiling after na balasang nagpuli ng mga bisita, nagmuno siya sa akon, kung nag-celebrate kita sa Bacolod, siling niya, doon na feel bad sa balang wala siya nakaselebrar sa iya constituent, sa amon constituent sa Bacolod. But siling ko siya, Mayor, sa ginhatag ni approval ni Mayor, ni sang atong pinalangga nga Presidente Bongbong Marcos, mas malipay ang syudad sang Bacolod sa pag-anunsyo mo sa mga programa kag proyekto nga ginatagan niya sang green light na mag-proceed sa gusto nga tuig na. So, we are, I will leave that these projects nga si Mayor Albi na lang ma-announce. But of course, ang
may dugang siya wala sa payan nga may housing nakita nga 10 billion pesos. There are a lot more projects nga na istoryahan dito sa iyang birthday because it was a formal gathering, it was not business, but ang importante nga paghambal niya ato tong Speaker of the House and then naplastar no ang mga programa kag mga proyekto para sa syudad ng Bacolod sa palabutan natin nga tuig 2023. So I think that is a big thing. Siling ko siya, Mayor, mas malipay ang pumuluyo sa syudad ng Bacolod sang i-anunsyo mo nga mga programa kag proyekto na dalon mo kag produkto sang pungko kag pagtiner. As a matter of fact, we were expecting the President. Hilamo pa siya Bombo Earl sang kaladtuan tani ang atong pinalangga nga Presidente. But nadugayan to siya dito sa kay Mayor Albi. No? Naglapaw siya almost 3 hours 2 hours plus siya dito nagtiner sa Amon abi sa balay ni Mayor Albi. Kag malawig ng istorya. Kag ang isa sini nga ipaagi gini sa opisina ni Congressman Greg sa taya man ang mga programa kag proyekto. Kinanungod nga si Congressman Greg sits as member of the House of Congress kag ang mga national government projects siya opisina gid maagi. So kadako isang bagay ang natabo sang kagabi not just for Mayor Albi, just for Congressman Greg, but for the city of Bacolod. Ako I'm excited for 2023. Oo. Sige, katuan ko na dugay-dugay. By the way, Councilor, mga ano oras nagabot si Mr. President and what time siya naghalin dito? Nag-abot siya. We were expecting ang iya gid yang itinerary for the birthday was 8 o'clock. 8:30. But he arrived earlier, somewhere between 7:15 to 8 and 8 o'clock. And then nagtiner siya hasta mga 10 o'clock siya naghalin ang gabi. 10 o'clock plus pag siya naghalin. So now we can nasadyahan siya, no? Nasadyahan siya, I think, sa conversation, sadya ang atmosphere. It was a select group of people nga to. He was very comfortable there. Oo. Kaya ko lang taon naton simple malanigan siyang celebration ni Mayor Albi. Sa first family, wala upod si Mr. President. Siya lang isa. Si Congressman Sandro Marcos was there. Congressman Sandro Marcos was there. Ato siya nag-upod man sa Amon. He arrived a little bit later than his father. Do mga after 30 minutes pag-abot sang presidente, nag-abot si Congressman Sandro Marcos. So, sadya liwat ang, I will emphasize the word sadya giti amo giti matabo kagabi. Oo. Anong mga importante nga mga ginistoryahan ninyo ining isa nga kinahanglan gid sang legislative action na istoryahan diri ang possible redistricting of Bacolod, Councilor? Actually, yung redistricting sa Bacolod is already in play. Ara na siya na-file na. As a matter of fact, this is the third time na file ni Congressman Greg Sataya ang bill. This is his third time refiling the bill of reapportioning Bacolod into 2 districts. That's why next year mapatugod na kita sang bago naton nga legislative building that will provide office space for 16 elected councilors plus the 2 sectoral representatives representing the Sangguniang Kabataan and the Association of Barangay Captains and the Vice Mayor. So, ara na Bombo Earl, we are confident na matapos ta ang reapportioning Bacolod District into 2 districts. So, ang preparation, even the infrastructure is already in place also. Oo. So, kinanglado naman lang diri. Ano na lang to ganing kulang nila, sir? Kaya ang kulang to sa previous nga Congress. Ang resolution of the Sangguniang Panlungsod. Yes, and I have had the privilege of, again, being the author of that resolution, naging pass unanimously sa Sangguniang Panlungsod. Wala sang may negative, nag-abstain, tanan nag-upod sa sining resolution na it is high time, Bombo Earl, nga kinahanglan na natin niya person. And let me give you my sentiments. May ang rason ko itong gusto ko itong ang Bacolod into 2 districts. Bombo Earl, pangatagan mo ko sa Juday nga kay gayon, ang matabo sini is ang kinanano naton is how to bring national government funds to Bacolod City. We have to understand nga
ang challenges ng pandemya ara pagyapon labi na gid sa aton nga ekonomiya. Nagapati ako nga kung duwa ka distrito ang syudad sang Bacolod, each district would receive no less than 1 billion pesos in national government funds. No? So nagapati ako ang ini nga pundo nga magaling sa national government madala naton sa syudad sang Bacolod kag ini dako nga bagay kag dako nga bulig para sa syudad na makarecover kita sa economic challenges ng pandemya. My reasons are purely economic. Now, political considerations aside, ang ako na nga nagapangibabaw nga rason, Bombo Earl, is para madala naton ang pundo sa national government sa syudad ng Bacolod. Oo, but we will have only one mayor. We will have, ang reapportioning will only entail the political demarcations of having one mayor, one vice mayor, one district congressman for each district, so 2 district congressmen, 8 councilors on each side. No? So there will be 16 councilors. Nakakuha na kita din sang approval bisan paano approved by in principle ini siya sang aton nga presidente. I'm sure isa na sa mga naistoryahan man ninyo kagabi. Yes, the president is of course in accordance with this. He is supporting the move. As a matter of fact, si Congressman Greg Gasataya is also very, this is part of his campaign promise ng paglagan palamon sa 2016. So this is also in fulfillment sa niya nga pumisa. And I know ang rason ni Congressman Greg are also based on the economic side rather than the political aspect of the congressional reapportioning of Bacolod City. Kag do medyo masanag-sanag ni kaya tuman dito mismo si House Speaker Romualdez. Ang relationship between Gasataya, Congressman Gasataya and Romualdez, okay gid dyan, no, Councilor? Very, very healthy and robust ang relationship ni Congressman Greg, ang atong Lone District Representative kay Congressman Romualdez, no? Kasadya sa ilang taon gani, no? I was just looking at them kag nagapamatik ko sa kami anak ko sa ilang mesa kag kasadya sang ilang nga the way they conduct bala sang istorya. Ito parehas lang sa aton bala Bomber nga do mga amigohay lang gid bala. No barriers kagabi amo nang nasadya ko. Usually ang mga kabalo ka naman sa mga leaders of this stature may mga barriers na sila mong diba. But iniya do miguhay lang balahaw. Do kasadya, and I know that this will be for the betterment of Bacolod City. Oo. Kung sa bagay mo ng bentaha, kung ng ora mo na do ka friendly lang bala, no? Hindi ka bala pala away, no, Councilor? Yes. You had the chance to talk to President Marcos kagabi. Nakita ko di mga litrato ni mo. Do may chit-chat ka mo bisan na paano, sir? Mga labay-labay. Kabalo kasi President Marcos is also an avid shooter. So isa kami and ako nag-compete ko sa iyang Bongbong Marcos Cup diri sa kung may ara subong regional nga shoot para sa iyang Bongbong Marcos Cup sa Cebu, sa Mindanao. So we share similar likes, no? Especially sa sport shooting bala. Si President Bongbong Marcos has been an avid supporter of the sport. Halin pa sang congressman siya, halin sang senador siya, halin sang governor siya sang Ilocos. So, amo tong amon ginistorya ng pagti sa tiro. Ari ka naman sa biyang kalinya ni kung gini pagpalampason, Councilor. Tinalikdan nga mga inadlaw to nagwang mga pag-interpret nga do somehow do na bugras ang mayo nga relationship between Congressman Greg Gasataya and Mayor Albi Benitez. However, ginbali ini siya sang congressman kagabi kaya nag-post siya nga tuman siya dito sa birthday celebration. Actually, Bomber Earl, ang nag-oobra sang sila, mga malisyoso, kalayo pa gani sang politika, ginaintrahan na nila sang politika. No? And wala man na sang mayo nga madangta ng syudad sang Bacolod. Ganyan kilala ko naman kung sinong nagambal sila. But then again, we give it no moment. Ang konsekwensya sila, ilalan lang na iya pilakad daw. Kay kabalo ka sa iningaton nga kadamo man sang maalam. But then again, makita mo man kung kay sino ang pagsalig ni Mayor Albi, ang pagsalig ni Congressman Greg, kagang ilagang pangamiguhay, nagapangibabaw sa politika. Wala sang politika nga
nga hadlang sa ilang nga duwa, sa ilang nga pagkaamiguhay. Kaya ang focus ng duwa, ang trabaho, Bombo Earl. Kung ano pagid ang madugang kang madala sa syudad ng Bacolod, ginapaiway ang politika. And at the end of the day, Bombo Earl, ang prinsipyo ni Congressman Greg kag ni Al Espino, isa lang. No? Ang ginatumod namon nga leader, wala na siyang iban, si Mayor Albi lang. Kung anong hambal ni Mayor Albi, amo na ang amon nga buhaton. No? We are merely contributors to his greater vision. Kaya nagapati kami nga ang iyang nga vision para sa syudad ng Bacolod, para sa kung diin ang Bacolod mapadulong. Kabalo kami nga para sa kaayuhan, hindi lang ni Albi Benitez, hindi lang ni Congressman Greg, hindi lang ni Al Espino, hindi lang sa Team Asenso, but kundi para sa syudad ng Bacolod. Kag in general, hasta ang probinsya sa Negros Occidental ang makabenepisyo sini. So ang politika ginapaiway naton, magaling lang kay kabalo ka naman sa iban, mga insecure, gusto nila i-project nga naga-inaway ang duwa. Si sino ang atoto, kag sinong wala to. That is the question. So, ang amo na siyang bottom line. Base na taon-taon na din nagligad kay sa event nga ginapangunahan man sang kongresista, wala nga alkalde. Sa event nga ang alkalde ang kongresista, wala. Kay kabalo ka mga malisuso. Kabalo. Si Congressman Greg has never been. Ako si Congressman Greg, updanay kami ni halin sang preschool, kinder pa lang kami, updanay na kami ni Congressman Greg. And he has been the type na to ngayon lang ako imo na iya kag he's not the type na magkuha sang spotlight or hindi siya insecure, so to speak, nga kinahanglan niya i-prove na kung diin da si Mayor Albi arapan siya or kung diin amo na balahaw. It does not matter kung ang personalidad nila yun. But hindi na yung challenges nga nabutang ang ginapangita ni Congressman Greg para sa syudad ng Bacolod, parehas man na sa ginapangita ni Mayor Albi para sa Bacolod. So there are no insecurities and hindi pwede. Congressman Greg would not have been where he is without Mayor Albi. Amo na siya ang bottom line. Base dira ba nagtuang interpretation after sang report nga nagwa nga base magapadalagan kumatigayon gibaning pagtunga sa Bacolod into two legislative districts, base magapadalagan diri si Vinnie Marcos, councilor. Anong views mo dira, sir? Well, para sa ako niya, that will be a contributing factor to where we want Bacolod to be, no? Kung matigayon ina nga si ang isa man ka Marcos madalagan din sa syudad sa Bacolod, and it is also his right. Nanungod kang iya, Iloy is hails from Negros Occidental, no? The Aranetas are from Bago. So ako nagapati ako kung si ang bata sang presidente, si Vinnie Marcos will be running in Bacolod City, that will be a welcome addition to the visions that we have for Bacolod City and where Bacolod City is headed to. No? Kung diin pakadto ang syudad sang Bacolod. Kung may bata isang presidente sa aton, dako gina nga bagay, that will be a very big boost for Bacolod City and where we want Bacolod City to be. Pero kung ano mo ng rason sa interpretation ni nila nga daw nag-last eye si Gasataya and Benitez, tinalikdan to nga mga nanadlaw, hindi naman siguro issue for Congressman Greg because last term niya naman niya sa Congressman of the Lone District. Correct. Galing kay may mga pamanggid sa Bacolod magpolitika, ang ilang nga ginapangipapaw, ang ilang nga personal bala nga pag-analysis pala, releases pala, Bombo Earl, do kay katigulang sa politika, hindi pagyapon kabalo magbasa ang ilang nga ginapropagate, ang ilang nga ginapagwa, ang ilay nga paminsaron. So, dira mo na mabalaan kung ginadrawing mo, kag kung anong matuod. So, ang matuod, ang relasyon sang congressman kag sang mayor, ni Mayor Albi kag ni Congressman Greg Gasataya, is stronger than ever. No? Ang nag-oobra sa senaryo, again, ilan niya personal nga drawing, it is not based on facts. And hindi na makapamayo para sa syudad ng Bacolod na Bombo Earl. Ang aton niya, dapat nga i-focus ang paano ta iahon ang sitwasyon sa aton syudad, sa aton pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. Kag ipaiway tanin ang politika tani balahaw, trabaho lang kita anay, trabaho politika, serbisyo nga wala sang kolor para sa tanan, and then by ilang danay galing lang kay
gabinungguanay na hasta sila mismo sa ina nga grupo gabinungguanay sila. Taning di lang nila pagdalihigon ang syudad sa Bacolod. Sir, are you speaking on behalf of the Grupo Ascenso or imo lang gid niya personal views? Well, my personal views, sa ako niyang pag-insindi, ang grupo Ascenso, kita tanan, no? Kami, no? So when we stand with Grupo Ascenso, or Ascenso Bacolod, we stand with Mayor Albi Benitez. Ang problema malang ni sini Bombo Earl, ang problema is, kung damo bala, boss, kung isa lang ang boss, kung isa lang ang kapitan sa aton barko, tadlong na ning lakat. Wala na siyang iban. So ako niya ginatumod nga kapitan sang barko, ang ako niya nga boss, where I get my instructions is Mayor Albi. Wala na siyang iban. And I know si Congressman Greg, I don't want to put words into Congressman Greg's mouth, but I know nga ang iyan nga ang direksyon niya kung din pakadto si Mayor Albi, amo man ang direksyon. That is why there is no conflict between Congressman Greg and Mayor Albi because isa lang ang direksyon nga ginakatuan nila. Oo. Diri na biso nagsunod ang question because sa inyo nga ma'am, sa inyo nga grupo, only you and Congressman Gasataya ang ato dito sa birthday celebration. Well, yes, that is a fact. No, kami malang gani ginambalan nga kung nga do kami kunong nag-destabilize ang Ascenso. Ang destabilize ang Ascenso ang mga tao nga do abi mo ano ito lang ang bago nga mga bago malang dagani nagsinulod na, di ba? So amo na nga ako nga kinalantaw. Okay. So are you implying do hindi ka mo okay sa buong sa grupo? No, I'm okay. I'm okay with anybody. Ang problema is hindi okay sa amon kito ni isa sila guro. Insecurities ini Bombo Earl. Ako I have no insecurities with my relationship with Mayor Albi and Congressman Greg. I have no insecurities. That's why ako kung anong ang direction, ang policy direction na set forth ni Mayor Albi. That is where I come in and do my legislative work in support of that vision and that direction. Wala na ko yung ginahambalan iba. If there are innovations nga makita ko makabulig ang ako niya nga nabalaan, then I give suggestions to Mayor Albi. But the policy direction will come from Mayor Albi, nobody else. Wala na sang iban. Pero kadamo sang alam de. Amo nang problema. Anong outlook mo sir sa sining pagtunga sa Bacolod because may sponsor na ni sir no sa Senado nga version? Yes, ako niya I think ang which one ang redistricting Bacolod City. Ang portion of Bacolod City I hope that our Negrense senator which is now the Senate President, si Senate President Juan Miguel Zubiri will be the co-author of that bill in Congress. Okay. In the upper house, Senate. Finally. So ang bottom line sa di Bombo Earl nga tani bala mangibabaw tani ang trabaho anay namon. Ang trabaho naton para sa syudad, kikadamo kita sang problema. Hindi anay balang politika kag kung basig ga insecure ni mga ang nagaguba sa kay Congressman Greg kay Mayor Albi. Nakita niyo naman kung diin pa kadto ang relasyon sang dua, and that is for the betterment of Bacolod City and not for anything else. Oo. Sir, finally, ano nga sa swenta nimo magluwan sabi it was a big privilege for you to meet the President kagabi ang kamon sa isa ka bubong sa overall abi ang pagtapos ang celebration of the birthday ni Mayor Benitez. Well, ako I'm very happy, not for myself but for Bacolod City. Nakitaan ko gid kung paano si Mayor Albi kag si ang aton pinalanga nga presidente kay President Bongbong Marcos nakita ko kung ano ang ilang relationship na duwa, and I know that Bacolod City is in good hands with Mayor Albi and with the legislative support sa national government ni Congressman Greg Gasataya. I know that we will reach the heights Bacolod City has never reached before. Watch us work kung si Congressman Greg pa Bombo Earl. Watch us work. Hindi nato ni pagpabayaan ng syudad. In fact, we will bring her to greater heights. With this, Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Salamat gid sir sa time ni mo diri sa Bamoradi Bacolod. Sa liwat mayong aga, advance Merry Christmas. Salamat mayong aga sa aton tanan. Merry Christmas sa Bombo Earl. Madamang salamat kaya Bacolod City Councilor Al Victor Espino.
Sila nga niya ang relasyon nanday Bacolod City Mayor Alfredo Benitez and Congressman Graga Sataya okay na okay gid. Wala sang kinanglan nga sorsihan. Bago naman nga tinakita man nga to man na dito kagabi sa birthday celebration ni Benitez si Congressman Gasataya. Kung sa bagay kung ikaw magpangagda para sa imo yang kadlawan, hindi ka na yung mangagdadara sa bisan sino lang no? Ang malapit agad dapat ka sa imo yung kabuang imo nga tagipusoon sa imo yung baratyagon amo na ang imbitaron mo. Medyo time lang mga nagatambong kagabi sa birthday celebration na sang alkalde. Inang halangpo naman ng mga payag ni Espino ang mayara sang positive nga bagay ang may moiga anunsyar sang alkalde sa masunod nga mga inadlaw because sa dugayan dito mismo kagabi si President Bongbong Marcos. And ato man to ang House Speaker Martin Romualdez. Kung sa bagay kung mayroon kang sang ginadusong hagna o kung legislative bill lang sekreto lang na dira friends ka mo dapat sang House Speaker. Kay man kung ginakontra mo kung ka man nila okay ang mando sang House Speaker tama ginakanako yung butang. Sobong ang ining pagtunga sang Bacolod into 2 legislative districts balantayan na lang naton para sa subong 19th Congress. Kaya kulang man lang ito nagligad abaning resolution from Sangguniang Panlungsod sa Bacolod nga nag-approve or nag-conforme sa pagtunga sang syudad into 2 legislative districts pero kita ang mayara gyapon sang isa lang gidaya ka alkalde. Kinatogan na nato na dra sa aton nga mga lawmakers. Kung ini para man lang sa kayuana sa syudad nga mas madambo nga mga proyekto ang mabubo diri sa una abing nga distrito kung sa south na dira amo man ang ilayang pagtutukan sa north sang Bacolod may mabubo man ang dugang nga mga proyekto siguro way man sang liwan nga makabenepisyo sa dira kundi ang mga taga Bacolod. Nagtuhaw nagligad ang report ang mayara sang possibility nga ang bata ni Mayor ni President Marcos nga si Vinny amo nang magapadalagan man kuno sa isa ka distrito. Base sa sunod nga mga binulan or tuig kay 2025 pa man ya ang eleksyon banwa base ko na rin na dire residente na base nga Bacolod kay mga transfer sang yayang registration. Depende na sa mga pumuloyo depende na lang sa mga pumuloyo kung sino ginyo yung botohon. Magluwas lang yan dara kung wala sang kontra. Hindi na yung eleksyon, seleksyon na lang na yung banwa. Ang pagtunga sang Bacolod sa duwa ka distrito, mayara na isang development sa masunod nga tuig. Kaya manog, si kita subong, manog tako pa na ang 2022, mayara kita sang isa lang gedya ka alkalde. Ang pamangkot kung magababilin gyapon bilang alkalde si Mayor Alfredo Benitez o kung hindi. Kakunin na siya matigayon sino manabe mapadalagan sa duwa ka mga distrito. Kay man last term na nga dan subong ni Congressman Graga Sataya. 16 minutos sa nabilin or nakaligad sa Nangalason Webes sa aga. Pagbalikan naton magpanglugayawan kita sa pila ka bahin sa kalibutan para sa aton nga Christmas around the world at the same time ang pagpatigayon na. So sperte ko sa dito sa Argentina kay nakapauli na ang champion sa 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Ginpatigayon amo ni nga team sang Argentina liliod na to nagkaroon ng ilang mga celebration sa dito banwa. Pero nga victory parade kay na nakalusot ang bus. Way bala pang punpuna sang chopper ang mga miyembro sang na Argentina national football team kag labay sa ibabaw sa mga kadalanan kaya hindi magnubo sa 5 milyon ka mga fans, mga supporters. Hindi lamang mga Argentine banwa ang nagbantay matiban pagid ang mga rasa. Balikan ta diri sa Bomboharay Big Time. Bombo.
Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas.
Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuwa
katuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan. Pabalik na sa aton sa pagkapangalagad diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Yari na nga ito na sa mga taga-daogal sa 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bomba Radio 1 Star FM Daily Draw. Magabato na sa nga premyo, 500 pesos nga cash, kag 500 pesos nga balor sa nga grocery goods. Subong nga dan sa kamalon na sa nga tanan na yade pa ni. Hasta lang yang makakita kita sa nga dugang inugbakal sa mga pagkaon, no? Kagiban na pang mga kinanglano na sa sulod sa balay. Bombo Dennis, no? Bombo Kim. Sige, direkta sa Studio B, Bombo Dennis Rubica. Come in! Yes, Bombo Ilin live dito sa Studio B. Arin aton sining winner kahapon. Ngadlaw, last winner aton kahapon. December 20, no? Sa aton si patay nga pagpanagtag sa premyo adlaw-adlaw. 1 to Panalo Part 21 promo. Ang aton sining winner batang-bata. Dane Daniel Plateros, no? Sa Alunan Baybay, Barangay 35, Sudad Iyasang Bacolod, no? Dane Daniel, good morning. Good morning, man. Nalipay ka gid subong adlaw. Oo. Nga man. Kay nagdaog ko. Nagdaog. Paano mo nabalaan nga winner ka? Kay gimpo ako sang sang kagina, sang aga, ni tatay. Anong ba ang tatay mo sa imo? Nga maligo, kay malakat kami ni nanay. Nga ako no. Kay maklaim ko na sang daog ko. Ba, tinga ka gabi, way ka kabati sa paglawag ka ngalan mo, gano ka? Ga cellphone. Ga cellphone ba, terrible. Pero may problema. Why na klase, no? Bakasyon na subong, no? Oo. Bakasyon natin may grasya ka diyo. Aring mo sining pinutos nga regalo, gift pack, grocery gift pack, kag ang 500 pesos cash na rin, no? Dawatan be, kamot mo, duwa ka palad, kay karang mahulog ni, ikanugon na limak panid ni, okay. O na nga daw. 100. Ikaduwa ka panid. 200. Ikatatlo. 300. Ikapat. 400. Ang ikalima. 500. 500 pesos. Ano tana, Daniel, lang 500 pesos? Ibakal. Sang ano? Sang school supplies. Kulang pang school supply mo? Kulang. Mayo, no? Sa anong break class gani? Sa January 4. January 4. Okay, no? Timayo na pag January 4, mabuta na kompleto ng mo school supplies, no? At reblete sa bata man school supplies ni Dane Daniela, ho? Abi si tatay magmamatay sa bang? Bala. Ibit arabi mga classmate mo. Intra sa to Panalo be? Then ibitara silang may intra sila be? Ulog intre? May intra man kamo para magdaog kamo pareha sa akon. Sinong best friend mo to sa eskwelahan, sa room nyo? Sino? Kapamati sa iyan, subong? O tamiyaw yung best friend mo, be? Oh. Salamati na lang, ha? Pasalamat sa imong premyo, be, Dane Daniel. Damo, gid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM kay nagdaog naman ko liwat. Timentra man sila para magdaog man sila pareho sa akon.
May entry ka na nga na imo, subong hulog di, subong ngawik, wahay pa. Ara na. Ara. Ba, kapila mo nagitawag sumanto panalo? Pumiro pa lang? Since week 1 until week 4, first time mo nagdawag? Okay, nate. Gabay ba? Basi kung magdawag. Abi, example kung ikaw ang magdawag nga 1 million sa grand draw na to, ano mo ang 1 million, Day Daniel? Iba kayo na mo na nga man balay. Boka, very good nga bata. Gabay pa, base pa lang, no? So, base, matsansahan ka, ay mo hulog ka damong entry. Okay? So, then, Daniel Pateros, ang Baluna Baybay, Barangay 25 sa Bacol, Daniel Bombo Erlin, aton nga last winner, third winner aton kapon, sa aton si Wanto Panalo Part 21 promo. Gikan din sa Studio B, ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Pasta Radio, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica, direktan dira sa Studio B. Sang Bombo Radio Bacolod sa pag-award sa aton suning taga-daog sa Daily Draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio and the Star FM. Atensyon sa mga nagulog sa entry sa aton na sining week number 4 sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio and Star FM. Yari na ang inyo ginahulat nga mabatian subong aga. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ng 33 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan web sa aga, yari nga ito ni unang daily draw winner para subong nga adlaw sa Miyerkules sa Disyembre 21. Ang aton sa nga draw na supervise sa aton FDA Representative Miss Gladys Maya Sanchez. Ang aton nga winner nagamit sang Nescafe bilang proof of purchase, taga Purok Cheriza 2, Barangay 27, diri sa Bacolod City. Purok Cheriza 2, Barangay 27, Bacolod City. Congratulations, Glorieta Notavio. Glorieta Notavio, ikaw ang aton sa nga winner subong nga aga, magapadulong nga diri sa istasyon sa Bombo Radio. Antes ang alas 3:33 subo karon na sapon para nga makaklaim sang imong premyo. Sa liwat, Glorieta Notavio sang Purok Cheriza 2, Barangay 27, Bacolod City, magadala sang duha ka valid identification card. Ipa-photocopy mo na nga dan pero dalon mo gid diri ang imong original nga valid ID. Congratulations! Philippine Standard Time, 34 minutos sa nakaligad sa tanang alasan 9 sa aga. Yari na nga ito sa pagpanglugayawan sa iban nga parte sa kalibutan sa pagpangamusta na ito sa ilang selebrasyon sa adlaw sa Pasko dari sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Sa mga bata halangdumon, ang ampanganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano, nagahatag sang kalipay, bilis ang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman lungsay. Pamaskwa kay sinuman nga dapat mabuligan, pamaskwa mo utod ko, bulawanon kaayo.
Subong adlaw sang Miyerkules mga kabombo. Apat na gidla mga kadlaw nga nabilin. Antay sang adlaw sang Pasko bangod petsa 21 na kita subong. Kasadya ang Padayon ang aton nga pagdulong sa inyo sa mga paghibalo kon paano magselebrar sang Christmas. Ang iban nga mga kapungsuran sa bilog nga kalibutan. Subong nga aga, magatinamyawanay kita sang Feliz Navidad. Feliz Navidad. Amoy ni magtamyaw sang Merry Christmas sa mga taga-pungsod Argentine Republic o ng Argentina nga nahamtang sa southern half sang South America. Ang ila official language amo ang Spanish. musika nagdulot sa kasadya. Itadalan magampas ang Ang Argentina mga kabombo, mayaras ang capital kag syempre ang largest city sini ang Buenos Aires. Mayara sa karon sang populasyon nga nagadangat sa 47.3 million. May presidential o confederal presidential republic nga panggobyerno. Rason nga sila ang ginapamunuan sa ilang presidente nga si Alberto Fernandez. Kag babayi nga vice-presidente si Cristina Fernandez D. Kirchner. Sa kabugusan nga populasyon sa Argentina mga kabombo, mayoriya sa mga Argentinians ang mga Kristiyano nga nagadangat sa 58%, kag 48% gidari ang mga Katoliko. Bangod sini daw kaangay gidari sa Pilipinas ang ilang klase sang pagselebrar sang Pasko. Tuman ka madinoagon mga kabombo. Matibisa na din lang mayroon sa mga Christmas sa mga decorations. Bulan sang Pasko kung tagon. Sa mga bata halang dumon. Ginakalipay naton na subong nga aga nga mangin na kaupo ng ato na sining bombo correspondent direkta sa Argentina. Ato na kumustahon kung paano sila magselebrar sang Pasko kag timalipayo na ginisubong nakapauli na ang Argentina National Football Team ang naging champion sa bagula nagtakop nga FIFA World Cup dito sa Qatar. So grabe man ang victory parade ay sang Argentina maliiliman nato na. Yara sa piyakalinya our Bombo International News correspondent Ma'am Rosita Suriga. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Advance Merry Christmas. Aga, Bombo, Ma'am Erlin, Bacolod. Kamusta naman po dyan? Do ka na, megid sang panahon na mo na subong dre. Ako magwa ka bala ko no, duberte kainit. Kamusta dara sa inyo ma'am? Ano oras dara subong? Alas 10:40 ng gabi. Gabi. Okay. Oo. December 20 pa lang, ma'am, no? Oo. So, subong bono ko parte ka sa Diagidadera. Anyway, balikan ko na karon ng victory parade sang inyong football team. Ano, ma'am, Ilonggo? Kagin dyan, ma'am, no? Oo, Ilonggo, gid. Taga din ka gani? Pase? Pasig City. Lapitan na ilang tagali. Sige. Ma'am, kumusta na subong 4 days na lang nabili ng tesang Pasko? Ano, pareho man lang gawang aton nga pag-celebrar or anong kinalain? Ang kinaiba lang sang pagsilibrar dito kay hindi sila masyado nga nagtipon-tipon kagaya sa aton, dira. Ang ilang pamilya parang hindi magkalapit kagaya sa aton. Okay. So ano way gatilipon? Ang mga magpamilya. Tapos ang ilaman nga nga pagsilibrar ng paglagay ng tradisyon ng Christmas tree sa bahay is December 8. Hindi kagaya natin nga September pa lang nandiyan na tayo lahat. Oo. Nasa atin. Oo. Sila dito December 8 maglalagay, tradisyon nila 'yun sa bahay. Tapos 6 ng January nila pang tanggalin.
Okay. Ayan. Nga December 8 sila ya ma'am gasugod. Kay amo na ang tradisyon nila kay sa tradisyon sang Argentine ng paglalagay ng mga Christmas tree sa loob ng bahay. Pero sa mga mall, advance naman sila. Mayroon sa mga mall nga advance. Oo. May mga dalaggo ba mga Christmas tree no diri sa aton sa Pilipinas sa pataas-taas gid labi na sa mga mall. Amo man dira sa mga mall sa Argentina. Sa mga pamalaya ma'am, nagabutang sila mga Christians man lang no? Oo, pero hindi Christian na kagaya naton nga 90% Catholic nagsisimba, pumupunta sa church, nag-celebrate ng mga activities. Hindi dito Christian pero hindi sila nagsisimba ng sanay na tuwing linggo magsisimba, mag-celebrate ng mga activities, hindi. Bisan mga Katoliko, hindi amo ginayang let's say may simbang gabi, akon 9 mornings. Oo, wala sila dito ng simbang gabi. Wala. Okay. Wala. Pero ma'am, sa inyo abe, nga pila ka na gani katuig dira sa Argentina? Wow, 24 years na ma'am. 24. Grabe ma'am no. Sa inyo yang nga balay abe ma'am. Kumusta mga decoration ninyo dira? Ang balay? Sa inyo balay. Oo. O ang balay na to ang kung dito ang sang subong ari ako ang parang balay na nakunto ito. Oo. So may mga Christmas decors man kamo dira. Oo. Okay. Sa Christmas Eve ya ma'am, ano mga ginahanda ninyo nga pagkaon? Ang mga grills na corned beef, mga ganon. Tapos mga, halimbawa, yung mga empanada nga tawag nila dito, karne, empanada. Tapos, ang mga pasta, mahilig sila sa pasta kasi Espanyol. Oo. Okay. So, pero mas damo, guro mo ginaluto nato sa Pilipinas, no? Mas madamo tayong luto sa dito. Okay. Pero nagwan nga telepon ng mga magpamilya sa amo na nga gabi. Sa 25 na sila nagtipon, hindi sa Christmas 24 night, hindi sa 25 na at saka January 1. Yun ang New Year nila dito. So meaning holiday man na siya ma'am no? Dera, wala ka mong trabaho. Oo, holiday. Okay. So, at least, dili ka naman gawahin lawon subong, kaya pwede ka na maka-video call sa imong pamilya dre. Unlike guro mga years ago, ma'am, kabulubudlay, gino, parati ka ng hidlaw mo bala? Oo, tama, kasobra, sobra. Oo. Isa lang amo mo, ma'am, halin sa do, or gasaylo-saylo ka? Asubong wala na akong amo kay age terminate ako ng 12 years ako sa Kuwait Embassy. Na-terminate ako sa age termination kasi sa age limit ng Kuwait government hanggang 60 years old lang. Okay. So pila ka na subong? 66. 66. Nagabulo bakasyon ka lang diri ma'am sa aton? Oo, last kong uwi, 2020. 2020. Pati COVID na to, ma'am, no? COVID. Pagbalik ko dito, lockdown. Lockdown na. Sige. Baru kalipay ni ganin sang inyong Christmas subong. Kay nakapauli nandara, ma'am, no? Ulayhon ko na lang ni ma'am. Nakapauli ng inyong national football team? Oo. Grabe man ang pagbantay sa mga fans, ma'am, no? Kasadya gid sobra. Walang kapareho sa buong mundo. Walang kapareho sa buong mundo. Nag-abot sila di sang kaninang kaagahon, alauna ng madaling araw. Oo. Walang tulugan yung Argentine people, hindi sila natutulog, nag-aabang.
Grabe, ma'am, Tapos no? hanggang ngayong araw, naglabas sila na naman ng 11 a.m. Nagkaraban hanggang 8 hours nga karaban. Tapos hindi sila nakapunta ng pasok ng center ng kapital na tawag Nueve de Julio Obelisco. Ginrescue sila ng 3 helicopter, yung mga football team. Helicopter na lang yung nag-ikot sa taas ng mga tao dahil hindi na kayang mag land transport yung bus. Oo, hindi nakalusot, ma'am, no, sa mga tao. Hindi nakalusot sa mga tao. Kadamo-damo gid. Sobra. Grabe, ma'am, no? Sobra. Kasi siguro, bisan hindi siguro mga Argentinian nagbantay man Dre. Ang Argentine nga mga tao dito mix sila. Napakadamo ng sa ibang country, pero Venezuela, Chile, Brazil, napaka-mix. Kadamo-damo ng mga tao dito nga ma-mix ibang nasyon. Oo. So, layo pa ni ma'am ang ila tani nga kadtuan gidya. So, gin-rescue na lang sila, nag-chopper. Oo, gin-rescue na lang sila ng charter. Kay ang lakad ng bus nila, 2 kilometers sa 2 hours. 2 Grabe, kilometers in 2 hours. Imagine. Amo na siya kahinay. Dason nagdangat na to sa parts ang dalan kaya hindi na gidya makalusot. Siguro for security reason, ma'am, kinanglan gid sila yung isaylo sa chopper. Oo. Gin-silo do lang sila nga sa 3 ka charter. Divide sila hasta nga maikutan do lang nanda ang center ng Buenos Aires nga tinatawag Nueve de Julio Obelisco. Meaning, ma'am, holiday dira subong, wala ka mo trabaho? Declared national holiday. Amo na nga free ang mga tao, nga ara lang sila sa gwa. Grabe, no? Oo. Sindusun, ma'am, grabe. Why pagid sila ni nagpauli? Basin amo na ni Ora subong? May ara pa subong na sa mga kanto-kanto, sa mga, ang sabi ko nga, ang napakahaba ng center na Buenos Aires, may ara pa nga mga tao hindi nag-aalisan, hindi nag-uuwi sa bahay nila. Napakadamo. Grabe, gali, no? Pero ano, ma'am, subong, hindi mainit dara? I mean, kainabe, sang hapon nga nagabantay sila. Mainit, nandyan kami sa 28 degrees today, ang init. Pero hindi ka tao yung kainit. Baliwala lang sa ila. Magbantay kag mag-abang kundiin man maagi ang bus. Pero ang mga reporter hindi nga kabalo kung saan malusot ang bus. For security reason, nagoroway na lang nila yagin pahibalo kundi malabay. Oo, gin secret do lang sa Federal National Police ng Argentine nga i-rescue do lang sa ka charter. Ang ining bus, ma'am, duging customized gid na yan, no? Para sa ilang nga open sa babaw, dira sila ya nagapongko. Oo. Okay. So, grabe gali, no? May mga nag-collapse ni gali, ma'am, kay perte kainit? Waiman, it may nag-collapse sa parang ginabasyahan sa nakatubig nga yung fire truck, may nagasunod nga fire truck nga ginabasyahan sa nakatubig. Para mahulong pawa na gali. Tapos ka sa jaman na. Sige. Ma'am Rose, salamat gid, ma'am, ha, sa sini mga updates nga ginatagan nimo sa amon sa bunga aga. Basi may tamyawon na kadre, ma'am, please go ahead.
O ginatamyaw ko lang ang pakaisa ko sa Hong Kong, si Diona de la Cruz Gardosi. Salamat sa pagbantay mo sa akon nga interview. Salamat, Ma'am Erlyn sa Bombo Radio Bacolod. Sige, advance Merry Christmas. Basi man tamyaw mo kami, Advance ma'am, rin. ang aton nga mga nagpamati subong. Sa inyo dira nga language. Sa akon nga language sa Spanish. Yes, ma'am. Okay. Hola, Pilipinas. Buen día. ¿Cómo te va? Ojalá que ustedes todo bien en Filipinas. Feliz Navidad para todos. Suerte y mucho bendiciones. Okay. Merry Christmas. Gracias. Merry Christmas, ma'am. Thank you, Ged. Salamat, Ged, ma'am. Good night Salamat, para sa Ged. imo. Salamat. Sige. Maraming salamat kaya Ma'am Rosita Suriga, ang aton nga bombo correspondent direkta sa may Argentina, diri sa aton nga Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Apat na gid lamang nga banwa kadlaw ang ganabilin antes ang adlaw sang Pasko. 4 days to go before Christmas. Ginaremind nato na si Mama Gloria Tano Tavio sang Purok Chiriza 2 Barangay 27 ikaw ang nga winner alas 9:33 subong nga aga. Sa liwat Ma'am Gloria Tano Tavio sang Purok Chiriza 2 Barangay 27 Bacolod City ikaw ang nga winner alas 9:33 subong nga aga. Mayra ka sang tub alas 3:33 karon sa hapon sa pagka-claim sang imong premyo diri sa Bombo Radio. Kolabo sa aton nga tiyempo diri sa Paratontoran Bombo Haray Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Haray sa Udo. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1 ug na nagatabwa sa man sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erden Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
mahimo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho suno sa pag Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ari na ako sa Vincent. Halin sa hotel pakanto sa Villa. Wala ko sa may nalabayan ng mga pamalay. Kung may aragid man, pilala ka bilog. Apang natabunan pa sa mga dalag kong puno sa kahoy. Alin ako sa zigzag road. Op, ba? Sa malayo? Makita kong isa kalalaki nga nagarubas ang itom. Op, ba? Hinali lang may nagulhot. Pahinayo ko pagpadalagan sa motor nga ini. Ba? Wala siya nagalin sa tungas ng dalan. Ako man? Wala niya ako makita. Madulog na ako. Oh. Ba? Ang iyaruba nga itom, may hood. Kag nagatabon siya ulo. Kag amuman sa naong niya. Sa din bala naghalin ng costume party ang lalaki nga ini? Bah, nagatulog siya sa akon. Kagano ina? Sa iya kamot?
may ginauyatan siya nga itom nga wrecking ball. Pandaron ko nga akong motor kaya maglikaw sa iya. Bah, hindi. Habuyon niya ako sa ginauyatan niya. Malikaw ako. Bah, wala niya ako maigo. Hindi. Naglupok ang ginaboy niya sa akon. Kag nakaigo ini sa dalan. Bah, ang akong motor. Nagaikis-ikis ini sa pagdalagan. Kag daw matumba ini. Hindi. Hindi ako dapat yung mapilpilan sini. Ang buhaton ko. Malumpat ako sa kalimunan gina. Karoon na. Bah, nagtupa ako sa kailamunan. Hindi. Ang kahoy? Natumba? Oh my God! Ang kahoy nga naigo sa ginaboy sa among nga tao. Nasiad ini ang puno, kag natumba. Kuna mo, kung akong naigo sa to, mahimo ka patay na ako. Ako gid balang tuyo sa among nga lalaki. Patsyon bala niya ako? Apa nga? Ano nga ako natraso sa iya? Kahapon lang ako nag-abot diri sa isla. O kung basi, trigger happy lang siya. Kag ako ang nakita niya nga una nga biktimahon. Ano ini? Inalila ako nga nagbatsyag sa kaugot. Hindi ako mahimo nga mapatay sang amulang sini. Ari naman, nagabatyag naman ako sang kainit. Nagainit ang akon braso. Kag doon nagakamang bakadto sa akon mga tudlo. Hindi! May nagwa nga kalayo gikan sa akon mga tudlo. May gahom ka man, gali. Bah! Ari siya? Napanemahuan ko ikaw samtang nagapadulong ka pa lang. Kag wala ako magsala. Habang ikaw isa ka mortal. Oh. Ano ba ang pangambal niya? Ang kalayo sa akong mga tudlo. Ibagnos ko sa hilamon. Ibagnos ko ang akong mga kamot sa hilamon. Aring imo! Hindi! Ginhigop siya sa hangin. Kaginalsa pa ibabaw. Daw kasubong mo lang ginhakop siya sang buhawi. Naglupok ang itong nga bulang nga ginauyatan niya. Kag sa iya mismo kaugalingo naglupok ini. Kag daw yabok ini. Kagin palit sang hangin palayo. Ha? Kagara. Ang hangin. Amat-amat nga nagakadula. Nung sa hindi ako makapati sa nasaksihan ko subong, mabalik ako sa akong motor nga natumba sa unhan. Hala! May babae nga nagatindog malapit sa namtangan sa akong motor? Si Ivana? Oh, ginsupak niya gintugon ko sa iya. Nga hindi maghalin sa villa. Palapitan ko siya. Ano ba lang ginabuhat mo, Dre? Paano ko nakita ka sa lalaki nga to? Nga nawasag ang lawas, kaginpalit sang hangin nga daw sa yabok. Kung natabo, pareho kita nga natudas. Nakita mo siya? Ha? Nakita mo siya? Sa iya mismo naglupok ang bulang nga itom, nga ginhaboy niya kung tani sakon. Ako man lang ang nagpatay sang maligno nga to. Ano?
Maligno? Ano nga maligno? Maligno. Kaginluwas ko ikaw. Para nga hindi ka masunog kag manginabo. Kung wala nagutik sa ako ng hangin, nga ara ka sa katalagman kung tani. Tudas ka na subong. Nika. Ano ba lang ang maligno ang ginangasal mo? Ha? Nagapamatay sila sa mga mortal. Kag-ari sila diri sa kalibutan sa mga mortal. Ano? Ay, wala kagid imo yan nagahalong. Kag sino man aming maghuna-huna. Galambatan ako sang piste nga to. Maligno gani. Wala nagatuon sa iyang atensyon mo. Kag timing lang nga nag-abot ako. Kabuangan. Kabuangan? Bisan ara pa sa iyang atensyon ko. Paano ko batuan ang ginauyatan niya nga bula? Nag-abot ako, agad luwason ka. Hindi ba na? Kag napatay ko ang maligno. Hay, hamak mo ha? Una nga adlaw ko pala nga nangintawo ako. Adventure dayon. Exciting, hindi ba la? Ang akong mga tudlo. Wala man sang agis ang kalayo. Wala sang aso ang akong mga kamot. Tantawon ko sa likod. Wala. Ano ang ginabuhat mo? Ang akong mga kamot. Nagakalayo kay ina lang. Ha? Matuod? Oo. May nagwa nga kalayo sa akong mga tudlo. Basino kung namata-mata lang ako? Tugod na hinalian ako sa among nga lalaki. Pero wala na subong ang kalayo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon? Number 1! Paradyo Bombo! Kun amo, elemento sang kalayo ang imo gahom, Joshua. Ano? Anong bot busilingon? Kasubong ko sa hangin. Mahimo ka nga makatugas sang kalayo, kag magpangayo sang kun ano diri. Hindi ako makapati sini. Dapat, suguran mo na ang pagpati. Subong, nakaibalo na kita kung ano ang imo gahom, Joshua. Ivana? Dali na, mapauli na kita. Kag mag-practice. Tugod babatyagan ko nga may mga maligno nga ari diri sa palibot naton eh. Parehas ang isa nga ato nga mahapos ko lang nga napatay. Base kun isa sa mga mahuyang sang gahom. Pero, tikalon. Iaboy ko ang bulas ng kalayo. Nga nagagawa sa akong mga kamot. Pareho sini. Jutay lang nga kalayo ang nagwa sa mga tudlo ko, Ivana. Ma-improve magid ina. Sige lang ang pag-practice. Tama na lang siguro, ana ini. Basi kung pati ang kalayo, ginakapoy naman. Makaibalo ka man gali mapakadlaw ha. Mapungko ako din sa tupad mo ha. Sure. Anong ginapaminsar mo? Isa lang kasimple nga kabuhi ang handom ko. Amo man sinang gusto ko, Joshua. Tubtub nga ginsalakay sa mga rebuilde nga mga maligno ang amon ginarian. Kag sa naibalaan ko, ang halos tanan nga mga rebuilde kag mga malain nga maligno nga napirdi sa inaway, diri nagpadulong sa kalibutan sa mga mortal. Paagi sa lulutsan, kag wala na sila makabalik paliwat. Mga maligno ang tawag sa ila, kag diri sa kalibutan sa mga mortal, nagwasag sila sa kakugmat kag kahadlok. Tungod, hindi na mahimo sila nga makabalik sa amon kalibutan. Nga man. Tungod ginsirhan na ang tanan nga lulutsan. Amo gali? Oo. Wow! Katahom! Sang ano? Sang sunset! Perfect ito kung gikan diri sa ginamtangan naton. Lain-lain nga kulor ang ginahaboy sila sa kadagatan.
Do nagasaylo ang adlaw sa dagat. Tungod sa masanag ang refleksyon niya sa tubig. Kag wala ini sa amon kalibutan. Ha? Wala sang sunset sa inyo? Wala. Basi wala lang ninyo nakita? Wala sa nagabutlak. Kag nagatunod nga adlaw sa amon kalibutan. Ano? Paano nga wala mo ginahatagan sa importansya ang katahom nga ina? Tungod siguro, kay masami namon makita ang kasisidmon. Subong man ang kaagahon. Ivana, kabay nga hindi na lang kita makasugata. Sang pareho sa lalaki nga ato kay ina. Hindi matabo ina. Tungod ari na sila sa inyo kalibutan. Kag hindi ba himo nga malikawan? Tungod napanimahuan na nila ang iyong gahom? Ano? Oo. Amoy nang matuod. Hindi mo mahimo nga pabayaan nga magpanalakay ang mga maligno kag magpanakit sa mga mortal. Katahom saya. Kag hindi mahimutig. Nga na-attract ako saya. Kag kay na. Di hamak nga kakulbangin batya ko. Kag sa nakita ko siya. Nga basi kung mapatay ini sa among lalaki. Hindi ako maluyag may malaing nga matabo siya. Ivana. Ano ba lang pangabuhi sa inyo? Boring. Kung wala gana ako makatabok diri sa inyo, mahimo nga madugay na ako nga napatay sa kataka kag kasubo. Wala ba lang kalingawan sa inyo? Ang bugtong lang nga kalingawan sa amon, amo ang adlaw sang fiesta, sa diin nagahiwat sa sinaot, kag ang pagkanta sa mga diwata sa suba kag sa kabukiran. Amo lang ina. Sulit-sulit. Kasulumod. Hindi pareho sa inyo diri nga may iPad kag may mga TV. Kadyutay man ang galis ang nahibalaan mo? Bahin sa amon kalibutan, no? Oo naman, no? Kag nanamian gid ako sa mga mortal. Tungod nagpalagyo ako sa amon kalibutan kag nagpaningad-tingad. Ote, isa lang ba lang inyong lugar sa mga engkanto kag diwata? Hindi. Magkatuhay ang amon lugar. Kag wala sing rason para nga magkadto ang mga diwata sa lugar sa mga engkanto. Kag ang kalabanan sa ila, nagahulam lang sang lawas sa mga mortal para nga makita sila nga hindi na nila dapat kabuhaton tungod ginadilian ina sang hari. Magabiyansa da kaninyo sa pagpamati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa nga espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful.
Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutoon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2. Avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Paskwa, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3. Kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4. Choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5. Magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa ato na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Paskwa, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Hindi ako pagpahugas sina Hilda. Tugod wala ako mahadlok sina. Kinahanglan nga magbulagay ng banas naton. Wala ako nagakinahanglan sa kasubong mo. Nga kaugalingon mo lang ang ginapaminsar mo. Pwes! Hindi ko man ikaw kinahanglan! Total! Sa akon man gihapon makadto ang tanan mo nga manggad kung mapatay ka na. Hindi bala? Ipaubos ang armas mong ina Hilda. Hindi! Hindi! Hilda Salvador! Mamerto Velasco! Mag-ampo na kamo! Be, mga pulis! Abing armas mo ina! Mas ka! Oh, Diyos ka, naigo niya sa dugan! Hindi ako pagbayaan!
Ang armas na nabuy animanang. Si Paon ko ina. Ay! Sala mo ini! Sala mo ini! Sanay ka, padali lang! Pahigan! Tigaw lang! Patyan ko wala sang huya ngayon Mga pulis! Mga pulis! Palagya ko! Kaya ka lang, Miss Salvador! Hindi ka na maghandom sa pagpalagyo! Agor wala sa malain ni matamo sa imo! Ginatayan ninyo ako sang armas? Malunes! Usasin ninyo siya! Yes, sir! Buhin niyo ako! Buhin ako! Hindi ako kriminal! Hindi ako magpusasi! Malunes! Jaya, wala ka na sa dapat niya kadlukang. Salamat, kid sir. Ang bangkay ni Mamerto dala sa ambulansya. Dali na ka mo. Nay! Tay! Jaya! Jaya! Salamat! Kay wala sang malain nga natabo sa inyo, Nay. Hindi ko ginmabatan kung mapahamak ka mo tungod sa akon. Hindi, ganay. Salamat. Arin ako. Ba, may mga patrol car na diri. Hindi! Buhinin niya ako! Si Hilda ina. Mga sapat ka mo! Ginpusasan siya. Hindi niya ako magpusasi! Kaginkarga sa patrol car. Si Jaya. Ato siya. Nagahibi nga nagahako sa duwa katigulang. Ang ginakilala niya nga mga ginikanan. O Diyos ko, salamat. Luwas siya. Madamo, git niya salamat. Ato ng patrol car nga ginsakyan ni Hilda. Palapitan ko sila ni Jaya. Jaya? Ba, wala niya ako ginsapak. Nay, Tay, dali na. Maupo na lang kita diri sa isa ka salakyan. Ate, oo. Oo, anak. Toto, mauna na kami sa imo, ha? Dira ka na. Shit. Ano ba lang natabo? Nga ginsnab ako ni Jaya. Akigid siya sa akon? Jaya! Ethel! Ang laom ko! Hindi ko na kamo makita, liwat. Kinkulbaan ako, Jaya. Hindi na ako mapahamtang. Subos sa makita ko nga bukas ang pertahan sang balay mo. Nga wala ka. Ilabik pa kay nagsiling ang driver ni Benji.
nga ginduloong kagid niya diri. Ano pa lang natabo? Sugiri ako. Pao, Diyos ko. Kabalan gid matulog magulang mo nga ina. Wala gid ako maghuna-huna, Ethel. Kag sado hindi ako makapati. Nga mo sinang kaakig di ba ng Hilda sa akon? Tungod lang sa kwarta. Nabatas niya nga patyo ng mga ginikanan namon. Kagkaroon. Ako naman. Hindi gid galing siya mag-untat sa paghingabot sa akon. Tugtubuhi ako, Ethel. Latom sa tulaan gid ang kadlain niya. Bato ng kasing-kasing nila ni Tito Merto. Tungod sa ila kalain. Nadula sang tempranong mga ginikanan ko. Nakabatas man si Hilda, no? Hindi ko kinahanglan ang manggad namon sa pamilya. Gusto ko ang kalinong. Bakit? Si Rog na siguro, ina. O kung hindi gani, si Benji. Tamaran ako magatubang sa lalaki nga ina. Oh. Ha? Naugot ako sa iya, Ethel. Naghinulsul ako. Kung nga nagpati pa ako sa mga tinaga niya. Kinhimo niya ako nga gaga. Sorry, Benji. Apang hindi ko siya mapilit eh. Sa din siya. Ato, nagpakighambal kay Rog. Okay. Palihog siling kay Rod ha. Nga tawagan niya ako kung makatapos na sila sugilano ni Jaya. Pre, ang abogado na lang kuno nilang ma-represent sa iya. Hindi na siya gusto nga makigambal sa imo. Kag mas mayo ko no kung hindi na mo magkitay. Pre? Tapos na kunong drama ninyo. Ganin din ako nung kinahanglan niya palawigon mo pa ang pagpakuno-kuno sa iya. Ginatapos na niyang relasyon ninyo. Gani hilway ka na kuno riwat. Amo lang na? Siguro eh. Pues, silinga sila. Nga willing gihapon kita nga ipadayon ng kaso kay Hilda. Ina kung gusto nila nga kita ang mauyat sini. O di, paanong pagpakig-break ni Jaya sa imo? What about it? Hindi ka man lang makigambal sa iya? Ang dumdum mo bala kung wala ko ginahimo, ina? Kung mo nga daw kahinali sinihaw? Naglalisay kami sang nagligad niya gabi. Kag wala kami nag-ataganay, antes kami nagbulagay nga duha. Ginrisgo mong kabuhi mo. Nag-upod ka sa pag-rescue sa iya. Pagkatapos, wala man lang ka mo nakasugilanon? Babae na lang, ina, pre. Back to work na lang kita. Ay, ate, sige. Kunin ang gusto mo.
Masubo naman siya. Ano ba lang dapat naton nga buhaton? Para nga malimtan niya ang Benji nga ato. Ay, sus, nga babae ka. Kung nahibalaan ko lang sa banta mo ayhan, hindi ko pagbuhaton. Nabalaka man ako sa iya. 4 ka bulan na ang nakaligad. Apang wala gyapon siya sang tinimok-timok. Pabakasyonon abi naton siya sa iban nga lugar. Sa Baguio o kon sa Hong Kong. Masalangan man naton ina. Hindi man siya gusto nga bayaan kita. Ang maayo pa hambala siya. O si Saa, kung anong gusto niya matabo. Kag kung ano gid ang nagapadalom sang pinsar niya. Amugid siguro ina kung napaslawan ka sa pagigugma. Bay, may nagdulog nga auto sa atubang sang balay. Be, si Benji na. Ara na siya. Ay. Mayong hapon. Ara bala si Jaya? Ay, nga Benji. Pwede ko bala siya nga mahambal? Hindi bala nagsiring na siya nga hindi sa gusto nga makighambal sa imo? Joy, palihog ay. Nagapangabay ako. Kinanglan nga mahambal ko si Jaya. Pasudla na lang siya. Jaya, anak, may bisita ka. Nay? Sino? Si Benji. Silingan siya nga wala ako, Nay. Jaya, pwede bala? Tulugan mo na ang arte mo nga ina? Ha? Nakaibalo bala ako nga si Benji ang ginahibian mo adlaw-adlaw. Oh. Sige na, hambala na siya para nga mag-ataganay ka mo. Hindi inang nagapakatig ka pa dira nga ikaw man lang ang nagaantos. Sige, Nay. Atubangon ko na lang siya. Bayaan na lang anay naton sila. Dito na lang anay kita sagwa. Jaya, Benji, mabili na anay ka muna mon, ha? Milagros. Hi. Hi. Jaya, ginkabisar ko ng inughambal ko sa imo. Apang karon nga kaatubang ko na ikaw. Nga nagkadto ka pa diri. Tapos ng trabaho mo sa akon. Kag wala na kita sang dapat panghambalan. May ara. Ano pa? Ang bahin sa aton nga duha. Wala na kita nga duha. Himo lang ato tanan. You toyed my emotion. Wala ko sang ginimo nga kasubong sina. Ano lang inapanghambal mo, Jaya? Nakahibalo ako nga hindi mo ako mahal, Benji. Nakahibalo ako nga may lain ka nga babae sa kabuhi mo. Ano? Nakita ko ikaw nga may ginahalukan nga babae. Sa nagtulog ako sa balay mo. Mabalipad ka pa? Si Robe? Si Robe ba lang ginatumod mo? Kung sino man siya, nakita ko siya nga nagahalo ka sa iya. Ato pa ako dito, Benji. Wala mo man lang ako ginrespeto. Tapos, may gana ka pa nga magsaka sa kwarto. Kag halukan ako. Samtang nakahibalo man ako.
nga lain nga babay ang upod mo sa kwarto mo? Jaya, wala ko makahibalo nga si Ruby ato. Ginhakos ko siya kaginhalukan. Tungod abi ko kung ikaw ang nagtupad sa akon. Abi ko kung nagapangga ka ng sakon. Butigon! Jaya, palihog. Pamatiin ay ako. Ginaako ko. Ex-girlfriend ko si Ruby. Apang nakigbulag na ako sa iya. Antes kita nakaangkon sang relasyon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang kasaysay ni Benji, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radio. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini
ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sa pagkaon sa manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy.
ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibol ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa Birds sing as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. We'll sing my Akon, kag sa akon anak. Bangod makahatag lang inisang kahuyanan sa iya pamilya. Kag sa tindog niya sa katipunan. Tubtob na nag-abot ka sa balay. Kag nabatian ko ang paghambalanay ninyo ni Ma'am Delia. Kag amoy na nga ari ako subong. Tungod gintudlo sa ako ni Ma'am Delia kung sa diin ko ikaw makita. Oh, amo gali. Oo. Nagkari ako. Agud nga pasalamatan ka, Julina. Pasalamatan sa ano? Salamat sa ginhimo mo nga pag-inakop sa akon anak. Halin sa adlaw nga ginkuha siya sa akon ni Leonard. Tubtub sa tion nga ini. Nakahibalo ako. Nag-antos ka man. Bangod sa akon anak. Ginpilit ka lang ni Leonard nga atipanon siya. Kag bangod sinha. Wala ka makapagusto sang luyag mo nga buhaton sa imo kabuhi. Ang matuod. Wala pa ako nagpangabuhi sang kabuhi ko. Kag gusto ko nga matabos sa akon. Apang ang matuod. Wala ka sang dapat nga pasalamatan sa akon. Nga. Tungod. Nanginberdugo ako sa imo anak. Ano? Ginkaugtan ko siya. Ang napatay ko lang ng bana, amon nga palangga sa iya. Ginbuhos ko nga akong tanang nga kaakig sa iya. Ginsakit ko siya. Nga halos mapunos ang ginhawa niya sang kastigo nga nabaton halin sa akon. Nga napuhat mo ina sa iya. Bangod akig ako. Kag sa iya ko ginpaupok ang tanan. Apang sang ulihi. Nakabatsyag ako sang paghinulsol. Ginkonsensya ako. Hindi siya ang dapat nga basuron ko sa natabo sa kabuhi ko. Bangod pareho kami biktima sang kalain ni Leonard. Ginpangita ko siya. Apang wala ko siya makita.
Gani naisipan ko nga makikita kay Leonard. Kag nakibot ako sa nahibalan ko, nga patay na siya. Kag amo man ang akon hinablos nga si Isabel. Si Delia nang sugid sa akon, nga ang anak mo, ato sa pagkatipan sang kilala ni Eman, kag maayong iya kaimtangan. Kag may plano ako nga makikita kay Selema. Apang nahadlok ako, nga hindi niya ako mapatawad. Kag mga baya ko sa imo. Ano ina? Kung magkita ay ka mga duha, mahimo ba lang ang pangayuan mo ako sang patawad sa iya? Ang tanan, isiling mo. Nga nagahinulsol na ako sa tanan nga nabuhat ko sa iya. Kag nga ang nagpag-o ang imo pagkabig sa iya. Tungod ako man, madali na lang nga mapatay. Kagbisan paano? Luya ko nga maglinong sa akon utang nga kabalaslan sa imo. Tungod ikaw nag-atipan sa akon anak. Ikaw, Julina. Mami, matuod ba lang tanang iginsugid sa ako ni Eman? Oo, Ras. Luyag ko nga makahibalo ka. May matarong ka nga makahibalo sang tanan. Bangod mga anak ko kamo. Nakahibalo kita nga patay na si Isabel. Kag ginabato na ito inatanan. Kagkaroon nga wala na siya. Sa din makatong kwarta nga dapat panublion niya. Makadto ina sa isa ninyo kautod sa luwas. Kay si Lima. Ano? Wala ako sang utod sa luwas nga ginatawag kay si Lima. Nakahibalo ka nga may ara, Rash. Kag kinahanglan nga batunon mo ina, kay amo inang kamatuuran. Nagpagusto ka na lang kay wala na si Daddy? Bangod kay daddy mo, kung nga ang ginabuhat ko ini. Gusto ko nga tadlungon ang tanan niya nga sala nga nabuhat. Kagbisan malain siya. Kagbisan ano pang ako nabatsyagan nga kaakig sa iya. Amay ninyo gihapon siya, Ras. Kag ang salabton niya nga dapat sabton sang buhi pa siya. Kinabuhat ko ina subong. Apang mami, hindi kita kinahanglan nga magsalig dayon sa babae nga ina. Kakinanglan nga buto-butuhan anay namon nga mag-utod kun bala. Saya dapat makadto ang planublion ni Isabel. Ako ang nagakadapat nga mamatod sang buhaton naton, Ras. Kag hindi ikaw o kun si Iman. Wala sang ginbilin sa katapusan nga panagubilin sang inyo amay. Kag suno sa abogado. Ako nang makahibalo kung ano ang buhaton sa tanan nga propidad sa inyo amay. Kag amo inang akon plano. Ang partida ni Isabel, makadto kay si Lima. Kag ano pagid ang iban mo nga plano, mami? Ugaling mo na lang ina mahibalan, Ras. Okay, mahulat ako. Dra ka na. Ilisipo na lang ang kabuhi mo, si Lima, bastarda. Ilisipo na lang. Hindi. Matuod ba lang nakita ko, Maura? Matuod ba la ini?
Amo man ako. Do sa hindi man ako makapati. Pero si Sinima ganyang nakita ko nga nagasakay sa kabayo. Kag ang kabayo, nagaguyod sang kariton nga may rueda. Oo, amo inang nakita ako. Kag makahibalo man siya magsakay sa kabayo. Pero saan niya ina nahimo man? Nagpatudlo siya kay Simeon. Kag nagpahimo man siya sang amo nga karito. Madugay ni siya makahibalo sina. Apang gusto ni Silema nga makibot ka mo. Ay, abaw si Lima! Ba, wala gi ko maghuna-huna. Nga tumanon mo ang ginsiling mo sa amon. Nga sa pila ka adlaw, makaangkon kita sang kabayo kag kariton. Para nga, hindi kita mabudlayan sa pagkarga sang aton mga baligya. Oo, nang ason. Sugod subong. Hindi na kita mabudlayan. May kargahan na kita sa aton baligya. Samtang nagalibod kita sa kundi nga bayan sang banwa. Apag si Lima, hindi ayan delikado ang magsakay sa kabayo? Maayo na ako mga bayo, Chay. Ipakita ko bala sa inyo. Ay, abaw! Ato na siya sa may taytay, ho? Kagkatahom siya tulukon nga magsakay sa kabayo? Kag ang kabayo naman niya, nagaguyod sa kariton. Ay, abaw! Kasagad siya matuod magpangabayo, ho? Ay, abaw! Daw sa indi, gid kuya gihapon makapati, sini. Daw sa indi, gid ako makapati. Nga hindi na kita mabudlayan. Pagod nga, may kabayo na. Nga among maguyod sang aton inog baligya. Si Ramil. Nakita ko siya nga nagapungko sa puno sang kahoy nga natumba. Kag malayo ang iya nga panulog. Kag nakahibalo ako kung anong ara sa iya kaisipan. Si Isabel. May pila ka bulan na nakaligad. So napatay si Isabel. Abang wala siya nakabago. Padayon gihapon ang paglalaw sang iya kasing-kasing. Ay, hindi na gid pala ako makasalot sa iya dughan. Ay, palapitan ko siya. Ramil, sorry Sorry sa ano? Wala ko ikaw masapakainas ang maayo. Ay, Abi. Excited kami ni Chay Asun kag mama mo sa kabayo. Kag sa kariton, nga ginaguyod sini. Nagsala ka si Lima. Hindi amoy nang aras sa akong kaisipan. Ang matuod, excited man ako. Nga matuman mo ang imong mga handom. Kag napinsaran ko kagabi. Nga basi kung mag-uswag ang imo negosyo, kag makapatindog na kamo sang bloke dito sa merkado. Kag nason, kung matabuin na, basi kung hindi ka na magsapak sa akon. Hindi matabuin na, Ramil. Utang ko sa imong tanan. Kung nga ang ari pa ako diri subong. Kag magpalaom pa sa kabuhi. Kag amo ka man. May paglaom ka pa nga makakita sang isa ka babae pareho ka Isabel. Nakita ko na siya si Lima. Nakakita ka na? Nalimtan mo na si Isabel? Si Lima, isugid ko sa imong matuod. Oo, ginahigugma ko si Isabel.
Sugod pa sang una nga makita ko siya. Kapag nagapati na ako karon, nasa tagsa ka paghigugma, nagsipagligad sang panahon. Ang paghigugma nga nagpatunga sa amon, bunga lang sang amon pagkalamharon. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D pila sa
Mga ini ang mayaras ang significant amounts ng vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko ng aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms, and hands for 5 to 10 minutes, 2 or 3 times a week, combined with vitamin D supplements, is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kung aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Karon sa atong Christmas countdown, 4 na ginamang kadlaw ang nabilin kag Christmas na. 4 days more to go before Christmas. Philippine Standard Time, 9 minutos ang nabilin. Kapag kita sa tagnang las 12, welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Oddo. It's 21 sa bulan sang Disyembre 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa aton pagpangalagad, liwat naman kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman idi si Bumbo Daniel Lecciones. Tubdub kita sa takna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pagkabdan kita sa aton mga Bumbo reporters, subong man sa aton mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Kina-welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga Kalibutan,
pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa makita kag mabatan kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Magakuha kita karon sa update upod sa kay Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office. May kantanan sa pagpatay kagabi kay Attorney Dan Pondevilla, nga General Manager sa Noneco. Kaysa latest update subong ang iyang Executive Secretary nga babae nga upo niya kagabi sa auto sa hindi siya ang ginaluthang. Ginadala na sa crime laboratory dito sa NOCPO o sa Negros Occidental Police Provincial Office para ipatigayon ang paraffin test baga kabyanan sa sining nasambit yang upod ni Attorney Dan Pondevilla. Samtang sa piyagkawahin sa pinapigil mga nagapanguna ng mga balita lokal, mangin kaupo na itong sa ato ng pagpangalagad ang 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Pag-istorya nato ni may kantanan sa sining posible nga pagpatigayon sang localized peace talks matapos nga napatay ang founding chairman sa Communist Party of the Philippines, si Joma Sison. Kag-istoryahan naman ang posibleng ceasefire kay ang pamunuan sang PNP pero hindi magdeklarar sang ceasefire sa siniyang patigan natin sang holiday season o kagining pag sa plabuton nga Pasko kag pagbulag sang tuig. Samtang Bacolod City Legal Officer nagapaandam batok sa mga nagasulisit gamit ang ngalan sang syudad or ang ngalan sang City Legal Officer o kung pilaman ka mga department heads. No, careful gid. No, kay wala sang solicitation nga ginapagwa ang city. Kay hindi man gid pwede mag-solicit kay bawal ini. Santo sa aton yang kasuguan ang pag-solicit sa mga anuman nga form sa solicitation ginabawal ini sa mga government employees. Basta konektado ka sa gobyerno, hindi ka pwede mag-solicit. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita national, sa ato nga mga top stories of the day, ang Department of Justice nagpagwa na sang lookout bulletin batok sa kay Anay Bucor Chief Bantag kag sa iya sini-assistant nga si Sulueta. Kag sa balita international, Taliban ginadumili na karon nila ang ilang mga kababayinan nga pumuluyo nga mag-eskwela sa universidad. May diskriminasyon na to mo mga lalaki lang may tsansa nga makaangkon sang insaktong edukasyon nga makakolehiyo. Mga babayi why na nila yung ginapasugtan pa nga mag-eskwela sa mga universidad. Amo ni aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa pang Miyerkules ng edisyon sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. Kag karon dugay-dugay mga kabyanan magakuha man kita sa pila ka mga update sa Batang Pinoy nga ginapatigayon dito ya sa Ilocos Sur. Ang update no sa mga hinampang banwa ang pagkakuha nato karon ang mga resulta. Ang lakip naman ang medal tally upod karon naton ang Bombo Radio Vegan. Sa sining nagapadayon mga kabyanan nga hinampang sa nga ginatawag Batang Pinoy. Lain pa gid niya ang palarong pambansa kaysa sa sining Batang Pinoy. Kay mga kabataan ani mga nagahinampang 3 minutos banwa ang na bilin ka magadangat kita sa tag ng alas 12. Mga kabumbo ang syudad sang Bacolod ginkibot sang balita kagabi nga pagpatay sa kay Attorney Dan Pondevilla nga amo ang General Manager sang Noneco no pagi sa pagluthang. Kag karon hindi pa mapatod sang aton nga
mga investigador kung ano ang kausa nga ang ginapatay ining si Attorney Dan Pondevilla. Kadamo pagkaroon sa mga haka-haka. Kag may isa ka haka-haka ang nagguha, I just don't know kung ano ka matuod ini, nga may kilabtanan ini sa iya nga pagbiya sa iya mga circle of friends, iya nga grupo, dira sa nanorte nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Kag sa iya nga pagbiya daw ginakulba ng grupo kay daw kadamo sang nahibaluan kuno si Attorney Pondevilla. Ini ulo istorya lang ni nagwa, way man ta magsiling kung ano gid ni. Nga kung may kamaturan, may ara man nagasiling nga basi third party, basi bala kung love triangle o kung ano nga sistema, or basi sa business, basi sa yaman nga trabaho. Hindi pa gid nato no patod. Kay man banwa ang tao nga patay na, hindi na makasaysay, hindi na makaistorya kung ano gid ang kamatuoran, kung nga ang siya ginpatay. Amo nang ginasiling sa English nga dead man tells no tale. Hindi na makahambal. So, ang tanan subong haka-haka, tubtob nga may magwa ini nga testigo or ebidensya nga nagatumod gid sa kung sino ang may kailabtanan sa pagpatay sa kay Attorney Dan Pondevilla. Sino mga nakainkwentro niya sini kay may nagagwa naman nga sugilanon subong banwa nga may ara ani sa sang threat. May pagpamahog siya kabuhi sa nagligad pa man. Tiyan mo na gani basta may mga threat gani. Dapat mahalong gid kita. Dubli ang paghalong naton kay hindi ginato mapaktan ang mga assassin ara lang niya sa palibot. Ang may handom nga maghimo sa imo sang kalautan ara lang sa palibot hindi mo makita pero sila makakita sa imo. Tiwag gid ginpaabot mga kabyanan di Attorney Dan Pondevilla nga mo ni madangtan niya kay nag-attend pa nagilay sa gabi sa niya Christmas party. Papauli na ni siya. Mga pasado alas 11 sang gabi, manughamboy na sa alas 12 sa Matabo, Banwa ang insidente. Sa karon ang aton nga Bacolod City Police Office sa inisyal nga pagpayag ni Colonel Martir, may aras na kuno persons of interest. May ini siguro hindi basta-basta lang yang hindi lang ni basta-basta yang pagplano sa paghimo sang krimen. Dapat mangin alerto ang aton mga kapulisan kag id-id ang pagpatigayon sang investigasyon. Kay may litrato nga nabaton kita diri nga sa ginapungkuan ni Attorney Dan Pondevilla sa driver seat da siya nagapungko kay siya ang naga-drive sa salakyan, ang iya kamot nasulod sa seatbelt. Kundi ang seatbelt ginahigot naton sa hawak, ang kamot yaga naton guwa kay ti madrive tayo mo. Sa litrato nga gin-forward sa aton diri, ang kamot ni Attorney Dan Pondevilla na nadala sa paghigot sang seatbelt. Butsing ganon, why sa chance nga kung may aragi mas armas, why sa chance nga makabunot kay nahigot ang kamot sa seatbelt mo. Or base ginhigtan lang ni pagkatapos, ano man. Amaning dapat i-explicar pa sa aton nga mga investigador kung ano ang ilang paglantaw sini kay ang kamot nga tuon ni Attorney Dan Pondevilla kay nagapungko sa litrato nga nakuha nga nagapungko ni sa nagatanga blang nagasandig sa iya sini nga pulungkuan ang iya nga kamot nalakip mga kabyanan sa butang sang seatbelt. Sige, isa-isahon tani karon. Yari na ang sa aton nga pagbalik, yari na ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. Mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Disyembre 21, taong 2022 at 4 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Foreign Affairs sa DFA naghahanda na para sa diplomatic action kaugnay ng swarming itong kumpulan ng mga barko po doon sa West Philippine Sea.
Pangulong Marcos pinangunahan ng isa pang malaking proyekto na pabahay sa Nueva Ecija at target na dami ng bahay kada taon, mahirap pa umanong maabot. Ang Department of Agriculture naman isinasapinal na ang government-to-government fertilizer deal. Mambabatas mula sa Makabayan Block, nais isa lang sa investigasyon ang ibinunyag na fake COVID death sa Bilibid. Pamilya naman po ng mahigit 30 sabungero pinulong po ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group, kasama po yan ilang miyembro ng media. At itong si Governor Lagman, pinabulaanan ng issue na umunoy pagpapabaya sa swimming team ng Albay na kalahok sa Batang Pinoy National Championship. Pong police report, itong nasibak na police officer huli matapos mang-hold up at tumangay ng mahigit 1 million pesos sa supervisor ng isang logistics service provider doon po sa Iloilo. Sa ating international news naman, itong United States nag-alok ng mga bakuna para sa China upang tulungan na maiwasan muling magka-COVID-19 outbreak. Sa atin pong sports news, itong dating basketballista at bilyonaryong si Mata Ishbia nakatakdang bilhin itong National Basketball Association's team na Phoenix Suns at women's team na Phoenix Mercury sa halagang $4 billion. Katumbas po yan ng 221 billion pesos. Sa ating entertainment news naman, ang Metro Manila Film Festival 2022 Parade of Stars inaabangan na ngayong araw habang ang American pop diva na si Mariah Carey top spot pa rin sa Billboard Hot 100. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nakahanda na ang Department of Foreign Affairs sa DFA para sa diplomatic action sa sandaling makatanggap ito ng beripikadong ulat sa umunoy pagdagsa ng mga sasakyang pandagat ng China malapit pa rin sa Iroquois Reef at Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Ayon kay Department of Foreign Affairs spokesperson Maria Teresita Daza, naghihintay na lang umano ang mga opisyal ng naturang ahensya sa maiuulat at agad silang gagawa ng nararapat na diplomatic action kapag na-verify itong mga paglabag ng mga sasakyang pandagat. Dagdag dito, silip na rin ng pinuno ng Western Command na si Vice Admiral Alberto Carlos. Kinumpirma ang dosena namang mga sasakyan ng pandagat ng China na lumilipat ng mas malapit sa Palawan mula noong unang bahagi ng taong ito. Sa ngayon, ang gobyerno ng Pilipinas ay naghain na po ng kabuang 173 notes verbals na kung saan 65 dito ay inilagak sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang pinakahuling isa ay inilabas ng Department of Foreign Affairs noong Disyembre 12 na nagpoprotesta sa pag-agaw po ng China dito pa rin sa Chinese Coast Guard dito sa debris na kinuha po ng Philippine Navy sa Pagasa Island. Sa iba pang balita, pinagbilinan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanyang cabinet members na samantalahin ang pagkakataong ibinibigay ng Christmas holidays para sila ay makapagpahingang mabuti. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa huling cabinet meeting sa Malacanang ngayong taon. Bilin ng Pangulo sa mga miyembro ng gabinete magpahingang mabuti para makapaghanda sa naghihintay na trabahong dapat gawin. Sa gitna nito, ipinahayag pa ni Pangulong Marcos na maligaya siya sa trabaho ng kanyang mga gabinete. Kontento anya siya sa mga naging accomplishment ng iba't ibang mga departamento sa nakalipas na mga buwan. Anya, good work, sabi ng Pangulo sa kanyang mga pinagtitiwalaang miyembro ng gabinete na anyay maraming nagawang importanteng bagay sa ngalan ng serbisyo publiko. Samantala po, kaugnay ng balita sa Malacanang, ang Pangulong Marcos naman pinangunahan ng isa pang malaking proyekto ng pabahay doon po sa Nueva Ecija at itong target na dami po ng bahay kada taon. Ano kaya ang kanilang assessment dito? May report si Bombo Dennis Hamito.
Posibleng hindi na maabot muna yung target na bilang na 1 milyong bahay para sa taong kasalukuyan, Bombo Gerald, mga kabombo, pero hindi yan nangangahulugan na titigil na itong mga proyekto ng pamahalaan para makapagpatayo ng bahay. Tuloy pa rin, on track pa rin dun sa 6 million target houses. Yan ay modernong klase ng bahay, hindi yan kagaya dun sa mga naunang naipatayo na gawa lamang sa kahoy at kapag tinatamaan ng medyo malakas-lakas na hangin at ulan ay nagigiba, nawawasak at yung iba hindi pa tinatamaan ng kalamidad ay nasisira na. Ito ang target sapagkat kinakailangan umanong mag-adjust tayo dito sa nagbabagong klima o yung tinatawag na climate change. Kaya naman ngayong araw ay pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung panibagong aktibidad ng paglulunsad ng proyektong pabahay. Ito ay isinagawa dyan sa Nueva Ecija at ito ay sasaklaw doon sa ilang mga lugar. At ang maganda rito, Bombo Gerald, mga kabombo, hindi lamang yung mga squatters ang siyang mabibiyayaan, kundi pati na yung mga working class, no? Na wala talagang bahay kahit nakalipas na ang mga taon ay nangungupahan pa rin ang kanilang mga tinutuluyang bahay. Narito ang mga paliwanag pa dyan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hindi ito mga nagtatrabaho po ito. Wala lang talaga silang matirahan. Kaya nakakaawa naman at nagsusumikap sila. Hindi pa rin kahit na ilang taon na tinatrabaho nila, na nagbabayad sila ng kung saan-saan, ay wala pa rin silang masabi na magkakabahay kami, magkakatirahan kami. Kaya yan ang ating konsepto yan ang konsepto na umiiral sa lahat ng mga ating mga design para sa housing. At kailangan natin suportahan lahat ng housing. Kaya ako'y kailangan natin pasalamatan lahat kayo, lahat ng nagtrabaho dito at yung nagtatrabaho sa iba't ibang lugar. Bahagi yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nagbigay ng kanyang talumpati dyan sa Nueva Ecija. So, hindi lamang dito nagtatapos kung ang may sakatuparan na Bombo Gerald ay 250 milyon para sa taong 2022, on track pa rin daw. Doble kayod ang gagawin pag sapit ng 2023 at 2024 para mahabol nila yung kanilang target hanggang 6 million houses sa iba't ibang dakuyan ng ating bansa. So, may nailunsad na dyan sa lalawigan ng Cavite, meron din doon sa iba pang mga lugar. Ito, medyo malapit doon sa mga bakanteng lugar na tinutukoy dyan na Bombo Gerald. So, ima-maximize yung naturang lugar at yun ang target. Kahit yung may mga trabaho, ay mabibiyayaan dito sa mga proyektong pabahay. Bombo Gerald? May gusto kayong tumira dyan, Bombo Dennis. Mukhang malayo doon sa kabihasnan, Bombo Dennis. Well, ang project dito, Bombo Gerald, sa kasalukuyan, wala pa talagang mga structure. Pero ang itatayo dito hindi lamang mga pabahay, Bombo Gerald, kundi komunidad. Ibig sabihin, may palengke sila dyan, may source ng tubig, meron ding iba pang mga struktura na pangunahing kailangan ng mga residente. So kahit papano, hindi na sila lalayo pa, pupunta doon sa mga karatig na bayan para lamang doon sa kanilang mga pangangailangan. Magtatayo din ng mga basic na kailangan ng mga kababayan natin. So titignan natin as time goes by sapagkat ito'y launching pa lamang Bombo Gerald at inaasahan natin sa lalong madaling panahon ay may sasakatuparan yung iba pang mga nakapaloob ditong proyekto. Oo, Bombo Dennis, huwag sanang matulad, may mga sitwasyon na mayroon yung mga squatters na dinala sa malalayong lugar, may pabahay pero walang trabaho, bumalik din lang doon sa dati nilang mga trabaho tinitirhan dito sa Manila, may mga nilipat sa iba't ibang lugar dati, Bombo Dennis. Ganun na nga. Yan yung pangunahing tinutugunan ngayon. Yung talagang mga walang matirhan at nais pa ring manatili sa syudad, may itatayo naman yung mga mid to high-rise building na para dun sa mga residente na hindi na luluwas pa at mananatili pa rin dito sa Metro Manila o kaya naman kung sa Bulacan, mananatili pa rin doon. Kung nandun yung kanilang trabaho, hindi na kailangang ilipat pa, kundi magtatayo lamang ng gusali kung saan iipunin yung mga kahalintulad na estado ng mga kababayan natin at tuloy pa rin naman yung kanilang trabaho at hindi sila ilalayo sa naturang mga lugar. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! DG, SB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and classic donut. 99.
Still, premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan. Hot or rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz is available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Paradio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Samantala po, pinaplansya na ngayon ng Department of Agriculture ang government-to-government deal para sa fertilizer supply sa susunod na taon. Ayon po kay Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, sa ngayon ay nagpapatuloy ang pagkikipagdiskusyon nila sa ilang bansa na maaaring pagkuhanan po ng fertilizer. Nais kasi anyang makatiyak ng ahensya na mura ang makukuhang supply ng pataba alinsunod na rin sa bili ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Target naman ng ahensya na malagdaan itong supply deal pagsapit ng Enero ng agad rin itong mapakinabangan ng mga magsasaka sa paparating na planting season. Mayroon daw mga mambabatas doon sa Kamara ang nais isalang sa investigasyon itong ibinunyag na fake COVID death sa Bilibid at nagpahayag ng pagkaalarma sa executive order naman kaugnay sa kita itong earnings ng Development Bank of the Philippines. Pa-report si Bombo Annalise Soberano. Isinusulong ni House Deputy Minority Leader Representative Franz Castro ang isang independent investigation dito patungkol sa fake COVID death sa National Bilibid Prison. Batay sa ibinunyag ng isang detainee sa Bilibid, pinalalabas na COVID ang ikinamatay ng mga naturang high-profile inmates, ngunit ang katotohanan ay pinaslang ang mga ito. Naging saksi pa umano siya sa pagpatay sa isang drug lord na ginawa sa tinatawag na Site Hari o ang designated quarantine facility sa National Penitentiary para sa COVID o positive sa COVID-19. Ayon kay Castro, isang convenient na excuse ang pagkakaroon ng COVID. Para sa mambabatas, kung totoo man na pinatay ang mga ito, kailangang matukoy kung sino ang pasimuno at kung mayroon bang makakabenepisyo dito. Ang mga high-profile inmates na namatay dahil sa COVID-19 sa Bilibid ay sina JB Sebastian, Francis Go, Willie Yang, Benjamin Marcelo, Zhang Zuli, Jimmy Kinsing, Ryan Ong at Amin Buratong. Samantala, nagpahayag naman ng pagkaalarma si Castro kaugnay sa executive order hinggil sa kita o earnings ng Development Bank of the Philippines na tila naghahanda para sa mataas na investment, Maharlika Investment Fund. Sa ilalim kasi ng executive order na pinirmahan ng Pangulong Bongbong Marcos noong December 9, ang percentage of net earnings na dapat ideklara at iramit ng Development Bank of the Philippines sa national government para sa calendar year 2021 ay in-adjust mula sa 50% sa annual net earnings to 0% pursuant to Section 5 of Republic Act number 7656. Ayon sa Teacher Solon, batay sa kanilang initial reading sa nasabing executive order na ito ay in-issue para taasan ang kapital ng Development Bank of the Philippines para sa Maharlika Fund. Pakinggan natin ang pahayag ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. Dito ng Central Bank, ng Land Bank of the Philippines, at saka ng Development Bank of the Philippines ng kanilang mga sinasabing investable fund o dividend naman sa Central Bank, ay pondo pa rin ito ng ating mga mamamayan. Pondo pa rin po natin ito. Public fund pa rin natin ito na dapat na
ilagay doon sa mas kapakipakinabang at mas pangangailangan ng ating mga mamamayan. Mini-maintain pa rin natin yung ating panindigan na hindi ito yung kailangan ng ating mga mamamayan, kundi yung sapat na ayuda, pag-ampat dito sa tuloy-tuloy na pag-increase o ng mga presyo ng mga bilihin o inflation na siya namang pangunahing katungkulan ng Central Bank of the Philippines. At syempre yung maitutulong dapat nitong pondo na ito mula sa Land Bank at PBP para sa ating mga magsasaka at saka yung mga maliliit na negosyo. So dapat yun ang pagtuunan ng Ang pahayag ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. Mula Kamara, Bombo Amelie Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala po, itong Philippine National Police wala pa rin daw nakikitang proof of life sa mga nawawalang sabungero ngunit terminong missing sabungeros gagamitin pa rin. May report si Bombo Marlene Pajernos. Bombo Gerald, Bombo Alaysa, hanggang sa ngayon ay naninindigan ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group na mananatiling missing sabungeros yung kanilang magiging termino para doon sa mga nawawalang biktima ng mga sabungero dyan yan sa bahagi ng Laguna. Ito ay kahit na hanggang sa ngayon ay wala pa rin nakikitang proof of life sa mga ito at sa kabilang na rin yan ng una nang naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na patay na ang dapat na gamiting termino para sa mga nawawalang sabungero. Sa ginanap na press briefing ngayong araw dito sa Campo Crame sa bahagi ng Quezon City, ay binigyan diin ni Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group Director Brigadier General Ronald Lee na mananatiling missing ang kanilang itatawag sa mga nawawalang biktima. Aniya, hanggang sa ngayon kasi ay nagpapatuloy pa rin ang mabusising investigasyon ng pulisya sa kasong ito, dahilan kung bakit hindi anya nila idedeklarang patay ang mga ito hanggat hindi pa sila nakakakuha ng matibay na ebidensya ukol sa nasabing kaso o kaya naman hanggat wala pa silang nare-recover na mga labi ng mga nawawalang biktima. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group Director Brigadier General Ronald Lee. Siguro po nagiging truthful lang po si Secretary Boyeng Remulla and gusto ko rin lang pong i-relate po yung aking experience as operative po ng anti-kidnapping. Dati po kasi matagal po ako sa anti-kidnapping operations. And kadalasan po, itong mga common criminals po, mga kidnappers, dito po sa kidnapping po ransom po talaga, lalo na po dito sa Luzon, na ang kanilang mga biktima ay hindi po nila pinahawakan yan ng matagal. Dahil ang gusto po talaga nila dito talaga ay magkapera sila o mayroon silang ibang intensyon. Unlike po sa kidnapping sa Mindanao o yung mga NPA na pwede nilang hawakan po yun kahit ilang taon. So ibang-iba po yung estilo ng kidnapping po ng common criminals. I don't want na bigyan po kayo ng pag-asa po, ng false hope, but we will still pray for a miracle. Yun po lang po yung masasabi ko po. Missing pa rin. Unless na may makita po tayo na ebidensya ng body of evidence ay missing pa rin. Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP CIDG Director Brigadier General Ronald Lee. Samantala sa panig naman ng mga pamilya ng mga sabungero ay sinabi nila na sa pagkalipas nga ng maraming buwan, halos isang taon na investigasyon pa rin dito sa mga nawawalang sabungero ay sinasabi nila na unti-unti na nilang natatanggap yung posibilidad nga na pumanaw na napatay na itong kanilang mga pamilya na kabilang doon sa mga nawawalang sabungero. Ngunit andun pa rin yung kanilang kagustuhan na makamit yung hustisya para sa kanilang mga pagkawala. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, itong si Governor Lagman pinabulaanan ng issue ng umunoy pagpapabaya sa swimming team ng Albay na kalahok sa Batang Pinoy National Championships. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula sa Bombo Radyo Legazpi.
Pinabulaanan ni Albay Governor Edsel Grex Lagman ang isyu ng muli pagpapabaya sa mga atletang albayano na sumasabak ngayon sa Batang Pinoy National Championship na isinasagawa sa Ilocos Sur. Una rito, naglabas ng hinanakit sa Bombo Radyo ang swimming team ng Albay upang humingi ng tulong para sa kanilang mga panggasto sa swimming competition dahil sa umano'y kakulangan ng suporta. Subalit sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Albay Governor Lagman, binigyan din ito na hindi siya nagkulang sa suporta sa swimming team kung saan personal niya pa umanong binigyan ito ng 10,000 piso noong nakaraang buwan nung siya ay vice-gobernador pa lamang ng lalawigan. Nagkataon lang na naging abala na dahil sa naging transition sa pagkagobernador na ang palitan nito ang nadiskwalipikang dating Albay Governor na si Noel Rosal. Sa isyu naman ng kakulangan ng pasilidad, nakahanda naman ang gobernador na ipagamit ang swimming pool sa Tabaco National High School o sa Bicol University. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na si Governor Lagman sa swimming team upang maibigay ang mga hinihingi nitong tulong kabilang na ang panggastos pabalik sa Albay. Most especially today is the finals. So, lang nangyari dito, we were caught in this crazy transition. Kaya yung mga commitments natin ni ex-Governor Rosal, hindi naman na-forward sa amin. Siyempre, iba na administration even as another letter. Ang bahagi na naging payag ni Albay Governor Edsel Grex Lagman. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa pambasang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! May reaksyon naman itong mga senior citizens kaugnay pa rin sa inihain na panukalang batas na pagbibigay ng year-end bonus sa kanila kada taon. May report si Bombo JC Galvez. Samot-sari naging payag ng ilang mga senior citizen kaugnay sa inihain na panukalang batas na pagbibigay ng year-end bonus sa mga matatanda bago mag-ika-25 ng Disyembre taon-taon. Ayon kay Tatay Rogelio Luminario, makatutulong daw ang 1,000 piso para sa kanyang pagpapagamot sa high blood at arthritis. Dagdag pa niya, hindi man sasapat ang 1,000 sa kanyang kabuang gastos sa pagpapagamot, malaking bagay na raw ito sa kanya lalo na't mahal na rin ang bilihin sa merkado. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Tatay Rogelio Luminario sa panayam ng Bombo Radio. Okay lang, makatulong sa akin para pambili ng gamot. Maintenance ko para sa arthritis, high blood. Kung tutusin, kulang yun Kulang pambili yun mahal ng gamot Okay na rin yun po kasi nakakatulong kahit papaano. Matulungan man lang. Una rito, naghain ng panukalang batas si House Committee on Social Services Vice Chairperson at Quezon City 5th District Representative PM Vargas para mabigyan ng year-end bonus sa mga indigent senior citizen. Sa kanyang House Bill 6693 o Paskong Maligaya para kay Lolo't Lola Bill, itinutulak na mabigyan ng mga indigent senior citizen ng karagdagang 1,000 piso bago mag-December 25 kada taon. Ito ay maliban pa sa natatanggap na buwan ng 1,000 allowance sa ilalim ng Social Pension for Indigent Seniors Program. Para kay Vargas, ang pagsasabatas ng year-end bonus para sa indigent seniors ay pakikisa sa diwa ng pagbibigayan at paraan ng pagpapaabot ng mas maayos sa social service at protection para sa mga kapos na lolo at lola. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! At itong dismissed police officer huli matapos mang-hold up at tumangay ng higit 1 milyon sa supervisor ng isang logistics service provider sa Iloilo. May pag-uulat ang Bombo Radyo Iloilo. Kulungan ang bagsak ng isang dating pulis matapos masangkot sa isang hold-up incident sa bayan ng Sara, Iloilo. Ang arestado ay si dismissed police officer Layman Jan 80 na nasibak sa trabaho matapos masangkot dahil sa benta ng ilegal na droga. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Norlan Perante, hepe ng Sara Municipal Police Station, sinabi ito na si 80 ang suspect sa pag-hold up sa supervisor ng JNT Express at pagtangay sa 1.1 million pesos na dala ng biktima. Ayon kay Perante, sakay ang mga biktima ng motorsiklo at magre-remit sana ng pera nang tinutukan ng baril ng suspect na sakay rin ng motorsiklo sabay deklara ng hold-up. Positibo namang kinalala ng biktima ang dating pulis na tumangay ng kanyang pera ngunit at large pa ang kasama nito na driver ng kanilang getaway motorcycle. Mariin namang itinanggi ng pulis ang akusasyon laban sa kanya. Nabigo naman ang mga otoridad na ma-recover ang 1.1 million pesos na cash na tinangay ng suspect. Ang suspect ay nakapiit sa ngayon at sasampa ng kasong robbery.
dismissed mga 7-8 years ago, the administrative case na file ng COP niya against sa kanya involving illegal drugs. Sa ngayon, dito siya sa atin, arrested sa custody siya ng Sara PNP. Isasama natin siyang mamaya during filing ng case sa provincial prosecutor. So, denying siya, may sariling istorya siya na kung saan nandun siya buong araw daw. Si Police Lieutenant Colonel Norlan Perante para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Echanova Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo Bombo. Oras sa buong kapuluan, 25 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Sa ating international news, nag-alok ang Estados Unidos na magbabahagi ng mga bakuna sa China upang mapigilan ang patuloy na tumataas na kaso ng COVID-19. Bagamat malabong tanggapin ng China ang alok mula sa Estados Unidos dahil ang parehong bansa ay madalas na magkalaban sa iba't ibang industriya. Ayon sa spokesman ng State Department na si Ned Price, mahalaga na ang lahat ng mga bansa ay nakatuon sa pagbabakuna sa mga tao at paggawa ng pagsubok at paggamot na madaling magagamit upang mapuksa ang nasabing virus. Kung matatandaan, ang United States ay ang pinakamalaking donor ng mga bakuna ng COVID-19 sa buong mundo. Bombo Sports News. Mayroon pong bilyonaryo na bibili daw dito sa National Basketball Association's team na Phoenix Suns at itong women's team na Phoenix Mercury sa halagang $4 billion tumbas ng mahigit 200 billion pesos po yan at may update din tayo dito sa mga laro sa NBA. May report si Bombo Victor Yantino. Nakatakdang bilhin ng 42-year-old na bilyonaryo at chairman at kasalukuyang chief executive officer ng United Wholesale Mortgage na si Matt Ishbia ang kupunan ng Phoenix Suns at women's team na Phoenix Mercury sa halagang $4 bilyong o katumbas yan ng 220 billion pesos. Si Ishbia ay isang pambansang kampyon sa kupunan ng basketball ng Michigan State noong taong 2000. Ang kupunan ng Phoenix Suns ay kasalukuyang pagmamayari ni Robert Sarver na sinuspinde ng National Basketball Association matapos nitong ma-involve sa isang iskandalo. Matatandaan naman na inanunsyo ni Sarver noong Setyembre taong kasalukuyan ang plano nitong pagbebenta sa kupunan. Sa ngayon ay pinaplansya na lang ng dalawang panig ang deal para tuluyang mailipat kay Ishbia ang ownership nito. Samantala, tuluyang naitala ng Utah Jazz ang kanilang ika-18 panalo ngayong season matapos nilang tambakan ang katunggaling kupunan na Detroit Pistons sa score na 126-111. Nagpaula ng season high 38 points ang 25-year-old power forward player ng Jazz na si Lauri Markkanen dahilan upang maungusan nila ang Pistons. Nasayang naman ang ambag na puntos ni Jaden Ivey para sa Pistons na umabot sana ng 30 points, 4 rebounds at 5 assists. Batay sa kasalukuyang standings ng National Basketball Association ay nananatili pa rin ang Detroit Pistons sa ika-15 pwesto para sa Eastern Conference habang ang Utah Jazz naman ay nasa ika-8 pwesto para sa Western Conference. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Yantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Paki-update tayo dito sa Metro Manila Film Festival 2022. Itong tinatawag na Parade of Stars. Inaabangan mamayang hapon habang itong American pop diva na si Mariah Carey ay top spot pa rin dito nga sa Billboard Hot 100. May report si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo at ka-Star Nation, napanatili ng American singer-songwriter na si Mariah Carey ang kanyang pwesto bilang top 1 sa Hot 100 bago ang araw ng Pasko. Number 1 pa rin kasi ang kanyang kantang All I Want for Christmas Is You na sinundan ng holiday song na Rockin' Around the Christmas Tree habang pasok din sa chart 3 ang Kill Bill na SAA. Ang mga holiday track naman na Jingle Bell Rock, A Holly Jolly Christmas at Last Christmas ay sinundan ng anti-hero ni Taylor Swift
sa ika-7 pwesto. Nauna nang nagpasalamat si Mariah Carey sa kanyang mga fans para sa pag-abot ng milestone ngayong taon sa kanyang Christmas hit. Matatandaan na ang singer ay may record ng pinakamaraming #1 single sa Billboard Hot 100. Samantala, inaabangan na ang Parade of Stars at ang makukulay na karosa para sa Metro Manila Film Festival 2022 na gaganapin mamayang 4 p.m. sa kahabaan niya ng Quezon Boulevard mula Rotonda ng Espanya hanggang Quezon Memorial Circle. Una nang pinasilip kahapon ng iba't ibang laki at style ng mga float na may iba't ibang tema at magagarbong designs. Ang 8 entries ng pelikula ay matutunghayan na may sari-saring emosyong dala sa mga nais manood ngayong Christmas season. Ang Metro Manila Film Festival ay may temang balik saya o liwanag sa gitna ng pandemya. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chilimprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Pasko sa Venezuela ay isa sa pinakamakulay na pagdiriwang sa Latin America at sa buong mundo. Mayroong isang tradisyon doon na ang mga tao ay nagro-roller skating sa mga serbisyo ng simbahan sa umaga mula December 16 hanggang December 24. Isa sa sikat nilang pagkain sa Pasko ay ang alakas, isang halo ng manok, karne ng baka, baboy, pasas, olives at mga caper na nakabalot sa isang malinis na dahon. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 4 days to go na lang bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Philippine Standard Time, 34 minutos na kiligad sa tak ng alas 12. Bago na dyan namatian ng Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Sa ating pagbalik, Banwa, maging kaupo natin si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ini may kaintanan sa posibilidad nga magpatigan sa localized peace talk matapos nga napatay na si CPP Founding Chairman Jose Maria Sison. Inatanan sa ating pagbalik. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o conporch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
Isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa kugon kag amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga magatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor. Pabalik na mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay sa 8:47 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 12. Tanaw na ito na bisa piya kalinya si Brigadier General Inocencio Pasaporte. May istorya man nga daw way man sang localized pistok, mayroon man nagasling nga basi, may localized pistok nga matabo. Kag tanaw natin kung ano ang monitoring sang aton nga militar sa hublag no, sa aton nga mga kuturan to sa kabukiran matapos nga TV pila nakadlaw nga nagtaliwan ang ila founding chairman sang CPP-NPA o kung sang Communist Party of the Philippines, Jose Maria Sison. Daw alang-alang sa linya si General Pasaporte. Daw ko daw alang-alang sa linya ko ang tanay ang report sa Himamaylan sa Thanksgiving ginapatigayon sa Philippine Coast Guard Auxiliary no, at ito ang aton nga station manager sa activity ng patigayon may feeding program sa mga kabataan no, ining mga kabataan nga dito niya sa mga remote area sa syudad sa Himamaylan no, ginatagaan sa gamay nga kalingawan no, sa Philippine Coast Guard Auxiliary sa sining tion sa Paskwa. Of course, sa pagbulig man sa Bombo Radio Bacolod. 11 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Kag dugay-dugay magakuha magkita sa update sa sining pagpatay sa kay Atty. Dan Pundivilla sa ang General Manager sa Noneco. Sige, ang aton nga dito sa Chiquero nato nabi, dito sa area sang Himamaylan. 10 minutos ang nabilin ka magadangan kita sa tagna nga launa. Samtang sa piyak kabahin mga kabyanan sa pilaiya ka mga nagapanguna nga mga balita nasyonal ginapapanaogan na sang ginpapanaogan na mga kabyanan sang Department of Justice sang order nga monitoron ang movement ni Anay Bucor Chief Bantag matapos ka daw ka bakod sang iyang sa ebidensya nga nagatudlo nga siya ang may kilabtanan
kag mastermind sa sining kamatayon mga kabyanan ni Percy Lapid. O sino sa piyang linya si Bombo Jairi. Sa piyang linya ko ano to report ni Bombo Jairi. Direkta dito mga kabyanan sa Himamaylan City. Bombo Jairi, please come in. Bombodan nagpatigayon sang feeding program kag gift-giving ceremony ang Philippine Coast Guard Auxiliary kag Philippine Coast Guard Civil Aviation Force in partnership Bombodano sa Bombo Radyo Bacolod sa mga estudyante sa Kasipungan Elementary School dito sa may Barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan. Marumduman Bombodan nga sang tinalikdan nga Oktubre 5 no tuig 2022 una naman nga nagpadulong ang Philippine Coast Guard kaupod man to ang Bombo News Team agod nga magpanagtag to sadto Bombodan sa mga school supplies sa mga estudyante man sang Kasipungan Elementary School. Kaya ining Kasipungan Elementary School Bombodan bilang background no daw nalakip gid ini sa mga far-flung areas bala kag mabudlay gid ang sitwasyon sa mga estudyante didto. So isa sila sa mga nangin beneficiaries ang Philippine Coast Guard sa paghatag sa mga school supplies sa tinalikdan nga Oktubre Bombodan. So this time samtang nagahilapit ang Pasko may initiative liwat ang Philippine Coast Guard nga paghatag sa gamay nga kalipay no sa mga estudyante didto sa may Kasipungan Elementary School Bombodan. So kaina mga 10 PM no 10 AM rather nagasugod ang program didto sa may City Hall sa Himamaylan kagayara didto no ang presensya man kaina ni Mayor Raymond Tungson antes magtakop Bombodan ang programa kaina nagkadto didto si Mayor Raymond Tungson kag nag-speech siya so nagpasalamat siya sa Philippine Coast Guard sa Bombo Radyo kag sa tanan man nga mga sponsors kaina Bombodan. So may ceremony tong ginpatigayon may ara Bombodan sang mascot sang nagkadto didto kag ining mascot sikat gid siya nga mascot kag na-excite gid kag nalipay gid hindi gid mapanas ang yuhom no sa guya sang mga estudyante Bombodan kasubong man sang mga ginikanan kag sa mga manunod didto sa mascot nga nagapakita didto Bombodan nagsao to siya kag nagpa-picture kag siya man ang nagpanagtag sang mga regalo. So may ginpatigayon didto nga feeding program ginahatagan sila sang pagkaon nga suno gani Bombodan sa mga ginikanan sa kag sa mga estudyante first time nila nga nakakaon sa amo to nga sahi sang pagkaon no nga masami dito sa Bacolod nato na bala ginabakal Bombodan. So grabe gid ang ilang kalipay kay do ka grabe gid kuno nga experience nga maskin bala sa aton do ka gamay lang abutang pero sa ila it's really a big thing na gid Bombodan. Tapos may nagpanagtag man to kaina sa mga regalo kag pagbukas sa mga regalo may nagkalain-lain nga sahi sang mga toys no may mga hampanganan grabe gid nalipay gid Bombodan ang mga kabataan mangin gani no ang mga manunudlo kaina na interview man to naton si Ma'am Natalie Singilo siya ni Bombodan ang nagpadala gid una-una gid sang mensahe natuhoy bala sa sitwasyon sang Kasipungan Elementary School di grabe gid ang iyang ngiret kaina kag wala gid untat ang iyang pagpasalamat sa padayon nga pagbulig sa ilang bulutuan kag ato man to kaina Bombodan no ang presensya ni Ma'am Rosal ang Assistant Superintendent sa DepEd Division of Himamaylan kagayara man kaina no ang presensya to ni of course ni Sir Commodore Daniel Yap ang pinuno sang Coast Guard Auxiliary kagayara man to kaina si Ma'am or si Captain Christine Poliandiciano ang first female commander sang PCG Civil Aviation Force Bombodan. So makaupod naton subong hapon live dire si Sir or si Commodore Daniel Yap ang pinuno sang Coast Guard Auxiliary kag isama sa mga nag-spearhead gid no sang sining activity. Sir mayong hapon. Mayong hapon man sa inyo. Sir kaupod naton sa piyang kalinya subong si Bombo Daniel Lesiones. Bombodan mayong ugto naman mayong hapon na sa imo sa liwat. So sir, how did you come up sir with this initiative nga magpatigayon liwat sang gift giving or sang pagbulig didto sa ila sa may Kasipungan Elementary School? Nag-come up sini sang naghatag kita bala sang first nga during sang Teachers Day nga upod man sa inyo kag aton na kita nga ang kabataan layo kaayo sa sibilisasyon. Siling ko dapat hatagan ti paagi man sa hinung-anon sa mga officers ng 618 Squadron napatigayon gid ni. Kag nahatagan kid sang hatagan na tawag bala nga ang
kalipay ang kabataan kagaina dito ko nabatyagan nga sang gamay ko gahandom man ko na nga makabaton man ko nga ang spirit of Christmas kay ti amo nang pinakaimportante nga mapaambit kita. Ti pagpaambit nga kinahanglan mabatyagan nila ang tudtuod nga kalipay. Kag pasalamat man ko nga ang kooperasyon kag ang pagbulig man kay ang kabataan ni sa bukid pa ni siya di halos away ito sa lakyan nga gabiyahe ginpakwa ginadigtugid halin sa bukid gindulhog diri sila sa City Hall sa Himamaylan. So dito man nila nakita nga amo naglikad ako ang City Hall dito kag ang mga tao nga nag-uputong mga ginikanan na-appreciate nila kung ano nga nakita nila nga importante man sila gali. Kag nahatagan sila sang ginatawag nga labi na kito kainang aton nga mascot nga nagsaot to nagupod sa paghatag sang regalo kag sa mga officer man kag sa kay Captain Diciano kag ang amon nga project chairman ng amon chief of staff si Commander Beverly Chavez nga ginasituit kid bala nga madayon kag maplastar ang tanan. Kaya nga aton diri kung may kooperasyon may kadinalagan kag may mahatagan sang insakto nga pamaskwa. So gagmay lang to pero dako na para sa kabataan. So muna kanami nga ang spirit of Christmas kag kung nakita niyo to may ara kita to pamaskwa nga para sa Noche Buena nila. Hindi na sila bala magproblema nga kalaha na lang kakalayo ang kinahanglan. Kag makaluto na sila sa ila spaghetti pack nga may mga at ano na may mga corn beef na may mga cheese na nga kung sa diin bala nga mahambal sila amo ng regalo kag sa inyo man may mga hartag kamo to nga pito-pito bala ma'am no nga dako to nga bulig te ang iban siling bala nga hindi lang niya nga subong lang sila gimpakaon may regalo kag ang toys nga gin share man sa ila. So kanami kid kag sila man nga despite nga sila kapigado pero nagdala pa sila sa mga karuruton nila kag gin share sa aton. So ang gratitude makita mo ang kaayo nila. Kahit despite nga kaunon pa to nila ang saging pero gimbit-bit pa ang mani bag-o gito kali laging hatag siling ko amo na ang mga tao. So pasalamat kita nga ang weather kag kamuman bala tanan kita kung nagaisa kita mabag-an kijaya. So amo na sa ang nabatyagan ko nga kadako gid kag pasalamat gid ko sa amon mga member kag sa Captain Diciano sang Coast Guard Aviation Force nga ari kidiri kag nagupod kag naghatag sang kalipay nakita mo nagsaot pa sila. Upod man sa mga mascot nga upod ta kag ina nga mascot sikat kina sa bilog ng Pilipinas dra ko na nakita nga kun ang tanan gapa-picture pati gani ang hindi to naton recipient nga nagkadto lang sa City Hall ga inagaway nga mapa-picture pati ang mga maestra Pati kami gani, sir. pati ka muna so amo na ang joy nga napahatag ta kag nakita ni mga kainang pagkaon nila nga first time kuno nila nga makaon kag ano kanami so hindi lang na kita mag-stop kay ano taman nga encourage ta gid sila nga ang edukasyon pinaka-importante that's why learners ang ginatagan kag ang DepEd kaayo man kay ang kooperasyon kag ang City Hall mismo nga gin sila man mag-facilitate nga madala ang kabataan diri sa syudad kay bukid na to. So last time, sir, nagkadtugid ka mo to sa may eskulahan gid sa Kasipungan Elementary School. This time patigayon nyo na lang siya, sir, sa City Hall sa Himamaylan, sir, nga sir. Kaya balo ka mo, ma'am, ang area nila layo na kaayo. It takes aga pa kuno sila nagalinto according sila sa siguro daw way ko kay nakapamangkot ko na mahaw sila. 6 kuno, sir. 6 o'clock pa lang naghalin na. Nakaabot sila alas 9. So mo nakabudlay. Kag sunwa ito kuno motor kon si Sir Castro Bla former SP nila nga pagsaka ito habal-habal pero hindi kasarang ang habal-habal ginabilin na lang. So kag ang ilang lugar to bugnaw kag kadako sa potential sa mga kabataan niya na kagakita mo to kay ina may talented to yung nagkanta nga a cappella
Dira mo na makita nga hindi mo ma-expectar nga may ara gali sila to. Despite nga ang signal dito mahina kaayo. Kaysa nga communicate ko todo halos hindi kami magbati-anay. Ya sir, text lang kay why nagidi halos signal. So tungod sina nadala ta kag nakita ta may pagbag-o ang kabataan to kaina. Kag ang ginikanan mismo. Makambal sila nga maayo gali ang kon may ginatawag lang nga may nagaulikid sa ila. So amo na siya kanami sharing pagpaambit nga ginatawag dako gid nga bagay. So ang spirit of Christmas kay na nakita ko kit. Message mo na lang sir in general. Kita tanan mag-isa kita, magpalanggaanay kag magbululigay lang kita. Kay para sa kauswagan sang tanan, dulaon ang pagkahisa. Kinahanglan updan ang maayo kag buligan ang nagakinahanglan. Kag dapat ang inabuligan ta maningwa man. Kay what for pa nga buligan mo siya kundi place lang magpaningwa. So importante more people nga kinahanglan kadto sila sa bumbo. Dalon na ang bulig, makadapot na to. Hindi na kinahanglan niya kami. Kaya I know sa inyo sa bumbo ay salot nga maayo ang tinutuyo. That's why bisan ano kasako nyo, ngita man kamo sang ano. So we need cooperation sa tanan. Kag trust. Kid hindi ka sila nga trust no, trust everybody. Salig lang kay tanan madaog kita. Thank you. Amalan na. Thank you, sir. Nabatian mo po dan si Commodore Daniel Yap ng pinuno sang Coast Guard Auxiliary kag amo man na nag-spearhead sang musining activity. This time mo dan kaupod man diri naton si Captain Christine Pulin Desiano no ang first female commander sang PCG Civil Aviation Force. Ma'am, maayong hapon. Mayong hapon sa aton nga nagapamati sa Bombo Radyo. Kamusta man ma'am ang imong experience kag assessment ma'am sa natapos nga activity? Dungog para sa amon kag malipayon gid amon tagipusoon nga nakalabot kami sa Himamaylan tungod man sa pagbulig sa amon sang Bombo Radyo, sang Philippine Coast Guard Auxiliary, sang Negros Occidental na team na Coast Guard kag ang Coast Guard Aviation Force. Ang hamba ko gani ang kabataan gid man ang future sang aton nga munisipyo, sa aton lugar kag sa aton pungsod. So kung ano ang innocence ng mga kabataan kag ang tutuod din nga kalipayan nila sa simple nga mga butang, amon na ang message nga naga resonate man sa amon nga mga volunteer man sa mga amon nga klase nga obra. May ato to ma'am kay na mga bata ma'am nga siya naghambal siya nga maskwela siya kuno mayo ma'am kay para mangin Coast Guard man siya kuno pila ka adlaw. Sanang message mo na lang ma'am sa mga estudyante man didto? Pudman sa kadamaan sa mga Coast Guard do, isa na ko nga nagapaningasog man kay pigado man ang kabuhi sang una. Wala gid ang aton nga handom no, we are only limited by the bounds of our imagination. So sa sininga chimpo, we need to empower as many as we can and as much as we can. Ang ini nga mga inspirasyon nga gahalin hindi lang sa amon sa Coast Guard kundi halin sa inyo sa Bombo Radyo, sa Coast Guard Auxiliary kag sa mga bulululig man diri sa Negros Occidental. Amo ni ang resulta sang aton nga pinangabudlayan tanan kag sang patuloy ta nga efforts bala. May mga bata nga dako kaglayo ang ilahandom para sa ila kaugalingon, and in 5 to 10 years time we are seeing also them joining the government and the Philippine Coast Guard particularly, and also serving our Filipino kababayans. Bombo dan may ara kaduga nga pamangkot kay Captain Desiano. Di okay naman lang Bombo Carla, kag congratulations no sa ilang endeavor no kag napalipay ang mga kabataan. Kagkabay pa nga hindi lang naguntat sa tion sang Christmas, Bombo Jairi. Bombo Dan? Oo. Okay na siya, Bombo Jai? Okay, daw hindi makasulod maid ang akon nga audio. Anyway, why naging man ko sang pamangkot sa magluwas sagid lang naga-congratulate kita man sa Philippine Coast Guard Civil Aviation no sa sining paghatag sa kalipayan sa mga kabataan dira, Bombo Jairi. Ma'am, in general na lang ma'am no, kay Bombo Dan medyo hindi maayo ang imo sulod ng in general na lang ma'am ano na lang ma'am ang imo nga mensahe ma'am. Sa aton tanan no, kabay pa nga
manikasog kita tanan nga kag magtan-aw sa aton nga pamuluyo man kung ano pagid ang pwede naton mabulig. Nothing beats the heart of a volunteer, and nothing is more happy than to serve the community that you are in. So again, ang inyong Philippine Coast Guard is here to join you also with these causes, and I hope these young bloods that we are empowering right now will also join the ranks and the core in the near future. Again, Madam, mugid nga salamat. Merry Christmas. Thank you, Bombo Radyo, sa wala gid pag-untat nga pagbuligman sa amon kapag suporta sa mga amon ngay nimuan. Thank you, ma'am. So, Bombodan, nabatian si Captain Christine Pauline Diciano, ang first female commander sa PCG Civil Aviation Force. Sa nga tinalikdan Bombodan nga Oktubre 5, ara man siya nag-upod man to siya sa ginpatigayon man nga pagpanagtaganay sang school supplies sa Kasipungan Elementary School. So kaina Bombodan, out of 96 ka mga students sa Kabugusan sa Kasipungan Elementary School, 50 ka mga estudyante ang napili or ang ginpakadto dito sa may City Hall sa Himamaylan. Mga ang ilang grade levels Bombodan, kinder to grade 3. So sila ang gin-prioritize kag sila to ang ginahatagan sang pagkaon, ginhatagan sang mga regalo kag iban pagid Bombodan nga mga supplies man nga ginhatag sa ila this Christmas. Live dire sa may syudad sa Himamaylan, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Jairi de los Reyes kay daw ka hinaabis ang signal naton dito daw hindi makasulod maayo ng aton nga audio. Anyway, okay naman daw ko kumpleto naman ang paglaragway ni Bombo Jairi de los Reyes sa feeding program ginapatigayon sini nga aga dito sa mga estudyante sa Kasipungan Elementary School. Kagkabay pa nga magapadayon ang iniyang hilikuton kay ang aton nga panghatag ining pagpabatsyag naton sang Christmas ang pag-share naton sa aton yang kung may ara kita yang grasya daw i-share taman sa iban. Kabay pa nga hindi lang niya sa tiun sang Christmas kagimo naton nga every month Christmas everyday Christmas. Sige, 9 minutos ang nakaligid sa tagna nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa platuntunan na Bombo Hanay. So tudo alang ito si General Pasaporte. Kung daw alang dito siya balikan talang karon kay makuha ko sang update report sa kay Bombo Carla May Defensor. Ini may kang tanan banwa sa investigasyon sang atong mga kapulisan sa sining pagpatay sa General Manager sang NONECO, si Attorney Dan Pondivilla. Pagkaligad gilamang sang pila ka mga importante nga mapanumdom. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Ngipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan
nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang
Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. This time ko ang kuanay ang kantuan tayo anay si Bumbu Carla may defensor kay matag na sang premyo sa aton first winner sa 1 to Panalo Part 21 na promo. Mga kabiyanan sa piyak ka linya, okay na si Bumbu Carla. Bumbu Carla, please come in. Yes, na Bombodaan, live kita dari subong sa Studio B, kagupod natin dari subong nga adlaw, ang aton sini nga first winner sa subong nga adlaw, December 21, 2022. Bombodaan, kagupod na akong dari subong, si Nanay Glorieta Natavio, Bombodaan, kagtaga Purok Choriza 2, Barangay 27, Syudad Sang Bacolod. Kagang iya sini nga proof of purchase, amo ang Nescafe. So, Nay, kamusta mayong ugto? Mayong ugto man. So, kamusta? So, diin mo nabatian? Kung gaano ka sa nabatian mo nga ikaw nagdaog? Actually, ginpabalo ko sang neighbor namon, kay ara ko sa guwa sang balay nagapanglaba. Oo, tapos may nagbakal sa Tiangge daw, di labation kay katudo sang paano ko. Timing gin nga ginpahinay ko ang radio, ang audio. Amo to paglawag sa akon, ti wala ko patian. Diba, yun lang kay imo Mayo lang neighbor ko, concerned man. Wow, so Bombodana, thank you gid sa sining neighbor. So, may sa 500 pesos cash, kag may sa 500 pesos worth of gift pack. So, Bombodaan, igatag ko na 500 pesos. Kigibalo natin kung diin pagagamitan ni Nanay Glorieta, ang iya sining 500 pesos. So, Nay, una nga hatag. 100. Ikaduwa. 200. Ikatatlo. 300. Ikalima. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Okay, 500 pesos. Ara na sa mga kamot, Nanay Glorieta, kag aring mo sining 500 pesos worth of gift pack. So, Nay, diin mo pagagamitan ng 500 pesos. Bakal duga nga proof of purchase kaya actually ginausar giniya namon maski wala sang parasin nga promo ginausar gini namon adlaw-adlaw. Ti bakal ko naman ang niluwat para nga magdamo ang akon nga POP. Wow, ti kanino ka bumabangon, Nay? Siyempre sa Nescafe. Wow. Grabe kita pong puta, no? Diba? May tagline. Oo, may kawalo gida si Nanay Glorieta. So, na imo sini nga palang itanan sa subong, Nay? Sa subong, amula na, amon, may tiyanggi-tiyanggi lang ko nga jutay, nga may kuwaan ng sa adlaw-adlaw namon. Ay, imo sini nga partner? Ang partner, amuman kay ti senior citizen na kami, before nag-GO siya, pero subong wala na, kay bago naman ang administrasyon. Oo. So, amo na ang tiyanggi-tiyanggi. At least na Bombodaan ang tiyanggi. Hindi pwede man nila maayo imo pwede nyo maayo ang imo sini nga mga customer dira. Nga kung pwede inyo na lang ang plastic, no? Nagaayo, gid ma'am. Very good. Kinaya Bombodaan. Kiti kakapuslan gid nila ang ila sini nga palangitan. So, Nay, pangagda sa imo sini nga mga neighbors man dira? Okay. Mayong hapon da sa tanan, labi na sa mga tupad ko da sa balay. Tipunon nyo, kung may ara gali ka mo sang mga POP, like sang Nescafe, sang Silver Swan, itipunon nyo, kag jutay lang kapisan, pagsulat, kag ihulog sa drop boxes. Kay amo na bala sila nga may kwarta gid sa basura kung mayo ka lang kag kung mapisan ka. Yes, so Nay, imo sini nga pagpasalamat. Nagapasalamat gid ako sang dako sa Bumbu Radio kag sa tanan nga mga sponsors. Gay sa padayon nga pag sponsor nila sa mga amo nga programa damo man ang mabuligan. Kag siyempre hindi lang amo ni base kun malagpatan pa kag makadaog man kami sang 1 million. Yes, sakto gina abong bodano so na si Nanay asa gid ini no. Nga base pa lang no. Makadaog gini sila sa isa ka milyon. Abong bodan sa 1 to Panalo Part 21 sa 2022 bodan. So Nay basta radyo Bombo number 1. Wow. So bodan muna yan. Muna no, si Nanay Glorieta. Muna yan. Bumbu Carl. Daog na. Yes, Bombodaan. Kanino kaya bumabangon? Bombodaan. Ha? Sa June. Ano? Siling ko kanino ka bumabangon? Doon ka magsabat yaw? Nagotulotol kita. Siling ko kung so, Bombodaan. Kayo pa makapagina kung kanino ka bumabangon mo. Siyempre, sa Bombodaan. Ate mo bangon kinanglan tagit magbugtaw ka magdulog sang balita, Bombodaan. Oo.
Sige. Yes. So mamadaan, gikan diri sa Studio B, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Aton nga first winner sa 1-2 Panalo Part 21 na promo. Bagulang ginatagan siya sa iyang nga premyo. Kag this time mga kabyanan, yari naman ang aton nga second winner sa subong adlaw. Standby! Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na ang aton ikaduha nga winner sa 1-2 Panalo Part 21 na promo. Lawagon ko alauna 21. Alauna 21, ang iya sini-proof of purchase, Nescafe. Kag taga Purok Mahiliugyon, Barangay 35, Bacolod City. Congratulations sa kay Julie Europa. Julie Europa sa nga Purok Mahiliugyon, Barangay 35, Bacolod City. Okay, this time mga kabyanan, antes ita magkuha sa nga dugang nga report di Bumbo Carla May Defensor. Diri kita anay sa update sa Batang Pinoy with Bumbo Radio Vegan. Ano na ang mga latest medal standing sa per region kag ang sa mga delegation nag-alabot dito mga kabyanan sa Ilocos Sur nga mo ni nag-host sa Batang Pinoy 2022. Na untat ining Batang Pinoy sa tong kasagsagan sa pandemic. Pero subong nga nagbalik na sa normal ang tanan, liwat nga nagpatigayon sa Batang Pinoy. Palaro ini sang mga kabataan, magluwas sa palarong pambansa. May-ari pagidya Batang Pinoy. 23 minutos sa nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Karon dugay-dugay kadto kita sa iba naman nga mga kapungsuran para man sa aton nga Christmas around the world. Okay, sige. I-try nato na ko makuha kita sang update with Bumbo Radio Vegan sa sining Batang Pinoy 2022. Sige, samtang wala pa ang Bumbo Radio Vegan, gina-remind lang nato ng aton nga mga tagpalamati nga nagapadayon ng aton nga promo, ang 1-2 Panalo Part 21 na promo. Padala ka mo sa inyo madamo nga mga entries. The more entries you send, the more chances of winning. Ang mga proof of purchase nga pagagamito ninyo para makahimo ka mo sa inyo mga entries ang amo ni mga produkto nga common gid nga ginagamit naton sa kada adlaw. So why gid sang lisa lang makasiling nga kaiwat gid pangitaon kay tungod nga amo gining mga kinahanglanon naton permi sa aton nga panimalay ang mga produkto nga nag-sponsor sa siring 1-2 Panalo Part 21 promo. So, kung gusto nyo makadaog, kung gusto nyo makaangkon sang grasya, kapisan ang kapital. Kung sa mga hurubaton pa sa mga hurubaton pa mga kabanan, nagasili, nga pag may tiyaga, may linaga. Sige. Sige. So, 29 minuto o kung 25 minuto sa kiligad sa tag ng alauna, diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto, ginaangan natin karon ang Bumbo Radio Vegan. Sige. So, tiyan mo ni, no? Banwa, balikan natin ang sa aton nga promo last quarter of 2022. Ang ining 1-2 Panalo Part 21 promo nga ginapatigayon naton subong kag damo na sa mga nagdalalaog. Tag-anom ka oras na ginatang nga plaso kada malawagan ng imong ngalan
Pare Abisubong, ginlawag naton ang second winner, alauna 21. Dapat antes mag alauna, las 2, las 3, 4, las 5, las 6, las 7. Antes mag alas 7 karon sa gabi, dapat ma-claim mo ng imong premyo. Kay magalapaw na gani sa anom ka oras, hindi mo na makuha ang premyo. Amo na ginatawag 1-2 panalo. Kaya dapat ma-1-2 kagid padulong niya sa Bumbo Radio kung malawagan ang imo CD nga ngalan. 26 minutos sa kaligid sa tag ng launa. Okay, sige balikan lang natin karudugay-dugay, no? Ang Bumbo Radio Vegan. This time mga kabyanan, ang standby lang na Bumbo Carla sa report. Hindi may kantanan sa sining insidente nga pagpatay sa kay Attorney Dan Pondevilla kagabi. Sige, kaginangan naton ang pagsunod karon sa Bumbo Radio Vegan para sa paghatag sa update mga kabyanan sa sining ginapatigayon ongoing karon nga Batang Pinoy 2022. Sige, samtang sa piyakabahin sa balita nasyonal, ang kontrobersyal mga kabyanan nga si Bucor Chief Bantag ang may ara na sang lookout order nga ginapapanaog gikan sa Department of Justice. Ini bangod nga di masyado gid ka bakod sa mga testimonya kag ebidensya nga nagatumod sa iya kilabtanan sa pagpatay sa isa ka broadcaster dito sa Manila. Kag may pilapaya ka mga dapat man pag-imbestigaron siya samtang siya nagapamuno sa Bureau of Corrections. Kag nakasaad mga kabyanan sa nabutang sa order sa sining lookout order nga may arat sang dako nga posibilidad nga ang duha ining si Bantag kag si Zulwita ang magapalagyo kay tungod sa kabugaton sang kaso nga ila ginapangatubang. Ang nasambit nga lookout bulletin para ma-monitor, no? Para monitoron lang ni ang ila sining movement para mahibaluan kung diin sila yan nagakadto kag madali matunton, dali matultulan kung din man sila magpalagyo kung magpalagyo gid man. Amo ni ang pagpatag ni DOJ spokesperson Jose Dominic Clavano IV nga ang ginakabig ini mga kabyanan ang lookout order ginakabig ini siya nga precautionary measure lang ining lookout bulletin nga ginapapanaog sa Department of Justice. 29 minutos sa kaligid sa ng alauna, magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
pagtuon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient O kon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o Ngalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay. So to this time mga kabyanan, diri kita sa aton nga Christmas around the world. Stand by. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyang na sa aton, kahilapit na gid ang tinion. Kag sa aton karon mga kabombo, Christmas around the world. Dalon ko kamo sa Southeast Asia nga pungsod, amo ang Brunei Darussalam. Upod naton karon dugay-dugay si Lindamia Ibido nga tumandok sa Davao kag OFW dito sa Brunei Darussalam. Nga mag-share sa aton sa kung paano gina-celebrate ng Christmas sa mga pungsod
sa pungsod nga hindi Kristiyano. By the way, mga kaibigan, ang Brunei Darussalam kag Pilipinas, pareho lang ang oras. Pag magsiling ako yung 1:36 subong, diri sa aton sa Pilipinas, amo man itong oras sa ila. Nakibalo lang kamo mga kabumbong apisan nga ginaban ang pagsilibrar sang Christmas sa Brunei Darussalam, apang sa gyapon mabatyagan ang espiritu sang Pasko bangod man nga padayon ang pag-obserbar sa mga Kristiyano diri. May kasadya. Sa naibaluan nga ang Brunei Darussalam, isa ka pungsod sa island of Borneo sa Southeast Asia, nga ang capital city amo ang Bandar Seri, kag ang largest city amo ang Bigawan. Isa ka Islamic country nga ang majority sang reliyon diri ang Sunni Islam, kag 7.1% lang. 7.1% lamang ang mga Kristiyano diri. Nagapasudayan wa ay kalangkan abilidad sa musika. Sa karon ng Brunei Darussalam mayara lamang populasyon nga nagadangat sa masubra sa 460,000, kag ini sila ang ginapamunuan sang ila sultan kag prime minister nga si Hassanal Bolkiah, kag ang crown prince kag senior minister nga si Al-Muhtadi Bela. Aton dugang hibaluon kung paano karon o kung ano ang senaryo karon sa Brunei Darussalam. Bala mabatyagan man ang espiritu sa Pasko. Upod sa aton nga Bombo International News Correspondent sa Brunei Darussalam, si Ma'am Lindamia Ibido, nga tumandok mga kabombo sang Davao, kag isa ini siya ka OFW dito sa Brunei Darussalam. Sa piyak ka linya, Ma'am Lindamia Ibido, mayong hapon. Mayong hapon, sir. Si Bombo Danjili sa piyak nga linya. Kabalo ka maghambal sang Ilonggo or Cebuano or Tagalog? Yes, kabalo, sir, mag-Ilonggo. Very good. Okay, man, Ilonggo speaking na ang Bacolod, the Eastern Visayas, dahil sa Davao, Cebuano speaking. No, anyway, ma'am, mga ano ka nagkalawig dira sa Brunei Darussalam? Pro mga 19, 20 years, sir, ganon. Amo na nakalawig dira sa Brunei Darussalam. Oo. Sa sulod sang amo na kalawig, mga kapilaman ka beses nga naka-experience ka dira sang Christmas. Christmas, daw wala man Christmas diri, sir, hindi mo man ma-feel ang Christmas kay bawal man mag-celebrate sa mga Christmas song. Bala na sa church may ara dekorasyon pero sa balay like di pareha sa aton, bala na nga may syagit-syagit, may paputok, may anak, dire ginabawal na, sir, kay basi kung nakpanta. Ginabawal. So, I mean, pila na ka-Disyembre nga dira ka sa Brunei Darussalam? Every December, ari ko diri, sir. Pwede ka man mag-celebrate inside the balay lang pero kung sa gawas, hindi mo man mabatian ang Christmas song, sir, amo na daw wala, di mo ma-feel ang spirit of Christmas dire. So bali stricto gid gali ang Brunei, no? Hindi ka nga sa iban nga mga non-Christian country nga ang mga Pilipino na ginapabayaan man nila yung mag-celebrate sa Christmas. Kag in fact kung isa gali ang mga ilang locals nag-intraman sa party with the Filipino community. Pero dira gali ka budlay gid. Mayari man mga Filipino community pero tago bala ng pagpa-party sila unless sa hotel lang, amo lang na. Okay. So, subali sa mga 19 years nga ra kada sa Brunei Darussalam na mismo gid gali ang Christmas celebration nga gina-celebrate diri sa pungsod Pilipinas. Na-miss ko, sir, ang pertikataas ka Christmas tree. Tika daw naman ta spirit of Christmas, makabakal ka man ti Christmas tree, nga puti ka gamay-gamay, ti puti makamahal, kulit ka na lang magbakal Magali, oo. Kumusta naman kamo da subong nga mga OFWs, mga Filipino nga da subong? Mga Pilipino, okay man, sir. So ang pamilya mo subong mama ra sa Davao, sa dinayon sa Davao? Sir? Ang imong nga pamilya silingko ara gid sa Davao subong. Sa din nga particular nga lugar sa Davao sa ma'am? Sa Panakan. Davao del Sur? Yes.
Okay. So, although naanad ka naman lang siguro, dra, no, nga, why man ka mo nag-celebrate sa Christmas? Oo, sir, daw nasanay ka na kung mag-uli mo sa Pilipinas, daw makulbaan ka man kung makabati ka bala sa mga, sa mga buto-buto. Oo. Daw, sa mga lupok-lupok. Daw, perminti ka man nervyosong siguro. Daw naanad ka na sa environment rin na very peaceful. Wala kay mabatian, wala na sang mga gahod-gahod. Sa church meron, sa church namin may dekorasyon, may mga parol, may Christmas tree. Pero sa mga mall, bawal ang Christmas song, sir. Sa mga malls, wala man sang dekorasyon. Wala. Ano nga church na sa inyo, ma'am? May Katolik, ang duwa lang ang gyalaw, dire sir, Katolik kag born again Christian. Amo lang na, no? Pero at least why man gina-discriminate ka mo dira? Ay kaloy sa Ginoo, mga butan man, sir. Oo. So, wala sang mga gina-persecute abi kay, let's say, ti Christian ka mo daw ginalagas ka mo nila kay lain ninyong Ay wala kay tigitagaan siguro mo ligwa kay hindi man kamuya national or citizen sang sinakapungsod mo. Wala. Pero ang mga iba na mga saksi ni Jehovah, mga INC, gamitin na sila patago kay ang gina-allowed lang diri nga simbahan ang born again kag ang Catholic lang. Okay. Amo gali. Oo. So, pwede ka man sila mga INC pero sa mga kwan, ang wagi dya sang mga national local sa Brunei dong na-convert sa Christianity. No. Local sa Brunei nga mag-convert. May ara man sir ang mga Luzon. Wala na sila free religion sila ang mga kasi madami din parang sa atin man sir, 'di ba pag sa tawag mo dito pag sa Bacolod, 'di ba may Hiligaynon. Dere amo man na may Duson, may Dayak. Okay. Do Pilipinas mambla na sila may Ilocano, may Bisaya, may amo na damo gali sang lingwahe or dialect ang Brunei Darussalam. Ang pinaka-dialect din nila is Malayo. Para sa aton na Tagalog na how. Kung sa aton amo ilang nga national language, kung sa aton Tagalog, Filipino. Oo, pero may iba ang taga-Totong. Para sa aton na taga Iloilo lahi man ang sa part sang Rojas lahi man ang ilang na dialect. May ara man na dire sir. Oo. Mugali. Okay sa aton diri sa Panay. May ara Ilonggo, may ara Akyanon, may ara Karayaan. Tatay ko halin sa Iloilo. Okay. Oo. So, nag-migrate ka mo sa Davao? Migrate? Hindi sila, hindi man tada local, hindi man ta PR, dire kayo wala man PR ang Brunei. Hindi, I mean, ang imo nga father from Iloilo nag-migrate dito sa Davao? Ang father ko yung nagalit sa Iloilo, daw 18 years old pa ba na layas, tatay ko sir. Gali. Naglayas anak gali. Layas. Nga dito nakapangabuhi na sa Davao, kag dito na nakapangita sang iyang nga pala nga sawon sa dito na nakapangasawa taga Davao. Actually sa Agusan, tapos Agusan. Tapos dito nag-start sa Davao. Gali, no? Tapos ikaw naman yung subong ara sa Brunei. OFW sir, every 2 years kailangan ka mag-exit. Okay. So may pamilya ka na nga ay imo kagalingon. Yes, nandito bunso ko eh. Okay, dira sa so hindi ka mahinlaw, hindi ka mamamingaw kay ara magalit lang imo nga bunso. Come here. Hello. Say just hi. Say just hi. Huya siya? No? Yes. Hindi pa kabalo maghambal ka Tagalog, sir. Gamay. Okay. Pero anong iyang language? English, sir. English, gid? Hello. Kung katong istoryawan mo sa Tagalog, sabton ka man sang English. Okay. Pero Ilonggo, hindi siya kabalo? Ilonggo, kag Bisaya, sir, tuwang gabi, pamati niya siguro. Okay. Mga pila ng edad na si mga bunso? Oo, amo na bunso ko yung panganay ko sa Pilipinas, nagatrabaho, sir. Ko naman gali, dako naman gali. 26. Mga pila kabilog kabataan mo, ma'am? 2 lang.
Atong Duha lang. subang lang kag bunso. Duha lang kag mahal pa dito noon sir kag mahal magpa-eskwela ti duha lang. Aha. So bali dugay na daya gali nagdawduhan man na sa imo tiner sa Brunei ang imo nga bunso na. Lagi ano sir dire ko gibata. Dira gidya gali. Kuan gali siya ng national gid kuan gali siya citizen gidya gali sa Brunei. Hindi sir, walang citizen dito. Walang citizenship unless nga makaasawa ka sa taga diri. Ay, amo gali na. Yes, pag diri mo nagi pa bata, walang ang Brunei kasi sir walang citizenship unless na makapag-asawa ka ng local. Aha. So bali ang imo nga agot na nga bata na bali halin sa pagkabunag siya sa subong way sa experience sa Christmas diri sa Pilipinas. Wala gid sir kalos Ginoo. Pero next year uli na gid kami mag-for good na kay dito na siya mag-college. So Mugay sa linggo pag uli ko sa Pilipinas December sen mabakal gid ako sa Christmas tree taas pa sakon. Bawion mo gid ang mga tinuig nga way ka maka-experience nga nagalantaw sa Christmas tree nga ara sa inyo nga balay. Yan ang talaga wish ko sir, magkaroon ako ng Christmas tree na mas matangkad pa sa akin. Ati damo na diri kay do nagbarato na malang diring Christmas tree gani kaya ginabaligya sa Pilipinas. Nung ara lang sa pana. Damo lang mabakal sa pahigahan. Amo nang Anyway, ti sa subong nga Christmas sa sininga 24 sang gabi, sa aton diri ginatawag ni Noche Buena, may mga ara ginapreparar sa lamesa. Sa imo sa inyo dra may ipreparar ka man sa during Noche Buena? Kami lang sir, kami lang bata ko ba na ko amo lang na pero nang mga may araman iban nga ga party-party. Kailan lang hindi lang balagahod sir kay kung gahod ti ang pulis na maglibot-libot na karon sa gina-estaran yung nga building lana. Oo. Kay every now and then may mga checking sir pag amo na kung mista damo may ga-raid. Ti kung may ma-raid pay lisod kay bisag gatulog kada pukpukon balay mo bla na kay mag-raid sila mag-checking kung overstay ka, kung mag-employment pass ka. Oo. Kung may mga alak, so, bawal ka, bawal ang importante ara lang yapon nagapabilin sa aton nga balatyagon ang espiritu sang Paskwa. Naman ang pinaka-importante sa tanan. During New Year, December 31 sa gabi, kumusta yung celebration da? Itulog tanan tao. Why nagapinalupok kili dayan no? Tulog tanan tao, sir. Kaya hindi ka man pwede magbusina, sir. Kaya gahod-gahod, ti. Basi kung natuan ta ka pulis, bla, sir. Grabe gilid sa Brunei, no? Pag New Year, wag gid sa ginahod, bisan taklong sa kaldero nga palpagon, why gid? Allowed. Ate, sige. Anyway, ma'am, salamat gid sa imo nga oras kag basi may tamyawon kasi mo pamilya dito sa Pilipinas. Merry Christmas in advance and Happy New Year! Paano gali, ma'am? Paano gali iambal ang kay gali Merry Christmas, no? Paano magpanamyaw sa inyong lingwahe naman? Di ko rin alam, sir. Kasi bawal ka mag-greet sa kanila. Mga local, sir, pwedeng i-greet na Merry Christmas. Bawal. Haram. Okay. Di magsiling lang abi nga good day. Ano magsiling good day? Kabudlay? Tagol kasi diri sir daw hindi man kung sa ila daw porti na sila kalalom. Hindi ko din alam eh. Kasi mostly dito good morning. Sila kasi Islam na words ang ila. Sir, di man ta pwede mag-istorya ka Islam, kaya di man ta Islam daw haram na sila bla. Okay. Ang inyo magambal ka muna English lang? Hindi, Malay. Malay. Okay. At halimbawa ng kamusta o sabihin mo apakabar o. Apakabar. Oo. Tapos pag sinagot mo naman siya na mabuti, kabarbike, something like that. O di ba, we? Sige. Ma'am, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Yes, sir. Welcome. Thank you din. Okay, nabatian mga kabayanan ang aton nga Bombo International Correspondent dito sa Brunei Darussalam. Mga 19 years na nga way siya kaagi Christmas mo, ka-experience sa Christmas. Kaya dito ay nag-celebrate, way man New Year, way man sa ginahod dito, ay isang linupok. Kag kung magpuli sa di sa Pilipinas, kay ma-settle for good na sila, sa iyang husband nga tuman dito, mabakal gid sa sang dako-dako ang Christmas tree Bombo Jazz, nga taas pa sa iya. Para nga mabulong ang iyang kidlaw sa ginatawag nga Christmas tree. 10 minutos na nabilin ka mga dagat kita sa tagnang alas 2. Hingagaw ko na report ni Bombo Carla May Defensor kay importante ining update mga kabyanan
sa sining investigasyon sa sining kamatayon ni Attorney Dan Pondivilla. Ginapatay ni siya pagi sa pagluthang kagabi. Sus magkaluluoy man. Ano ang atraso ni Sir Pondivilla nga daw ay mata si may nabatian siya bilang diri nakapangalagad man sa as General Manager sang Sineco, General Manager sa subong sang Nonico, kag may pila ka mga business ini siya. Magluwas na daw ay naman kita sang may naibaluan pa nga pila ka mga bagay nga daw mo mag-trigger nga patyon gid ini siya. Ano na ang pinaka-latest nga investigation karon sa aton mga kapulisan kabay pa nga mapadalman ini kag makatukod sa nga task force nga mo magatutok sa pag-imbestigar sa siniyang nga kaso. Yari ang report Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombo Dan. So mayara sa Special Investigation Task Force Group nga pag tukuron ang BCPO, suno kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, kung hindi pag ini masolusyonan ini o kung hindi pag makagather sang madamo nga mga impormasyon kag masolusyonan ini nga nagaluntad nga shooting incident sa may 16 Lacson Street, Bombo Dan. So sa diin na biktima diri si Attorney Daddy Pondivilla nga General Manager sa Noneco, Bombo Dan. Kag sa subong timiyara sang duwa ng persons of interest nga ginalantaw ako na mayara na sang persons of interest, Bombo Dan. So ini sila nga duwa gipaidalom na ini sila sa paraffin test, Bombo Dan. Kag ang bangkay ni Attorney Danny Pondivilla gipaidalom ini sa autopsy, Bombo Dan. Sa subong wala pa sang wala pa sang result, Bombo Dan, no, ang mga ginpatigayon nga mga test, Bombo Dan. Kag ang mga na-recover dito sa area, isa ka empty shell sang caliber 45, kag ang isa ka slug, Bombo Dan, nga hindi pa gid matumod kung ano nga armas. Wala pa ini subong sang resulta, pero ari na ini sa subong sa crime lab, Bombo Dan. So sa subong ti gapadayon pag ginila sini nga investigasyon regarding ni sa nagaluntad nga shooting incident, Bombo Dan. So Bombo Dan, pamatian dala nato na pahayag. Yes, So bali, pero positive ni Bumbo Carla nga ang yato nga upod lang nga babayi daw gindala to sa crime laboratory sini nga aga para sa paraffin test. Yes. Isa siya, Bombo Dan, nga ginpaidalog sa paraffin test, Bombo Dan. Okay. Yes, Bombo Dan, pamatian pala naton ang pahayagi kan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Sige, abi pamatian naton ang pagpahayag mga kabiyanan sang City Director sang siyudad sang Bacolod kay daw siya gini nagtutok karon sa siya nga kaso. Yes, so far ma'am, ginakanda na naman subong investigation ng mga CCTVs sa vicinity. Kung sino ba itong mga upod niya iba. Anyway, may mga person, may mga ngalan naman sa mga upod niya sang kagabi no, sang natapo. After pila ka hours, nag-surface man sila agad, naghatag na sila. Okay, sir, mga pila diri ka person of interest nga ginalantaw? So far may duha to, may duha. Ato naman, may napakandaka naman sila paraffin. Wala matagal siling sila ang suspect at gina-check na lang tanan. Okay. Sir, pilagid iniing sakay sinisang salakyan? So far may upod siya na isa ka babae. Oo. Isa ka babae. So ini, sir, ang sir, ang ining upod yan sir, yung paidalo man sa paraffin test? Yes, I think when padala to sila tanan sa crime lab. Okay. So ang isa niya sir, di niya halin niya sir ang ginpaidalom sa paraffin test. Kaya isa upod sa salakyan, ang isa ya sir, di niya siya halin? I think amo na siya ang nagsugat pa na sa upod niya isa. Okay. Sir, makita ba namon sa picture anti sa gintandog sa aton sini kapulisan. Ano diri nga pertahan ng abri sir sa backseat nga pertahan o kun diri sa may driver seat? Dahil lang ko sure kay wala ko abi dito. I-check ko lang sa investigation. Yes sir. Oo. Pagdugang ko lang sir, ang posisyon bala ni attorney, mayara sang sir, do nakagapos sa sir sang iya sini nga seat belt. Yes, doon mo man ang nakita doon naman na doon na picture naman na yan isang atong soko. Oo, kagapos ini siya. Amo pa na
nang ginatutukan sa ma'am na hindi pa nakakonkludi kung ano gina ang sitwasyon sila at ako pa nang ginapadalmas. Okay, so hindi pa gid ma-i-check pa sir kung ano na diri nga pertahan gid ang abre kag amo niyang ginatutukan kung nga nakagapos ini siya sang seatbelt. Yes, ma'am. Tapos ang shells ang bala daw dito pa sa tiyak nga sagwa nga tour na kita. So ato naman tanan sa crime lab, pagkalata naman doon for examination, pati ang bangkay, autopsy pa ito natin. Okay, sige sir. Sir, may task force nga igabutang sir. Yes, ito ay mabudlayan pa sa conduct of investigation, ma-create kita sang SIT. Special Investigation Task Group kung na mabudlayan ta mag-investigate. Bombadan. So mo to no ang payag manigikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir Bombadan pero may pagin kita sang nakuha pagin nga impormasyon nagikan kay Police Lieutenant Junito Pastrana OIC sang Police Station 2 Bombadan sa subong Bombadan na may possibility nga dulaon ang motor riding suspect. Iti ang kagaina nga nakuha naton nga impormasyon gikan iniya sa Executive Secretary ni Attorney Danny Pondevilla Bombadan. Susunod kay Police Lieutenant Junito Pastrana, madamo ini sila sang question Bombadan no regarding sa statement kasang Executive Secretary. Una da diri Bombadan nga nagpagwa sa statement nga nagsuka nga kung ini nga daw nakagapos ini siya sa seatbelt kung nagapos ini siya sa seatbelt kadua nga ang lain ang location sang bala kung sa diri sa driver seat nagtiro ang perpetrator. So nga dito sa may tuo o kuna sa may tuo sa nga nakitaan ang bala Bombadan kaga wala sang damage ang salakyan, wala sang igo sang bala. Limpyo Bombadan na kung kita naton kagaina nga to dito na gin kustodiya na isang police station 2 dito gin kustodiya sa police station 2 ang salakyan wala sang damage Bombadan kaga ano diri no nga 3 hours nga nadula pala wala nagpakita after sa incident ginapangita ini sa ang Executive Assistant Bombadan pero wala ini siya. So amo na ang ginpaidaluman man sang paraffin test atong gintawgan niya Bombadan na pagsugaton kung ginsugat ini siya na after 3 hours amo pa pagpadulong niya sa mga kapulisan Bombadan. So madamo gid sang question ang kapulisan nga susubong tigin na imbestigahan pagid Bombadan. So may posibilidad diri nga ginalantaw ang sa ubra Bombadan o kung love affair. Pero more on sa ubra diri Bombadan. So Bombadan ang isa diri nga yara sa persons of ako isa sa mga persons of interest amo ini siya ang president sang Union Bombadan no dira sa may norte nga bahin sang Negros Occidental. So Bombadan, pamatiyan bala nato na pahayagi kan kay Police Lieutenant Junito Pastrana. Ang target na dugay na niyo siya nga galutaw sa aton watch list ang chimpo pa sa former Bombadan. Daligid lang. Bombadan. Galing kay ni daw madanlag gini sa kuha. Bombadan. Kay Pastrana no? Daligid lang. Ang ining Executive Secretary Bumbo Carla subot si ganon nga waay ni siya dayon magpakita pagkatapos ng krimen. Yes, Bombadan kay Mera ini siya nga gintawgan certain Dexter amoy niya gintawgan niya and then amo ini ang sa suno kay Sir Pastrana amo niya ang nagsugat sa iya kag wala na ini siya sa crime scene. Kay ginapangita ini siya Bombadan no ginapamangkot ini siya kung pamangkoton ini siya kung tani kung ano gid bala ang natabo Bombadan galing kay wala hindi siya makitaan sa crime scene. So after na lang sa nga nakuha na to ang biktima sa area sa crime scene amo pa ya pagpakita niya Bombadan. Okay. Adlaw na ino 3 hours na Bumbo more. Carla, matingala ka man nga kung upod mo ang ginpatay siguro dra mismo dra mismo sa sina the same time nga pagtiro makita ka siguro nga nagasiyagit kag nagahilibion da. Amo gid gani Bombadan no. So isa pa gid dira Bombadan Although nga wala matiya nagasiling may kilabtanan ining Executive Secretary niya pero may damo gid ipamangkot dapat siya. Amo gid gani Bombadan no kay ti ara gid tanan sa iyad
ang pamangkot ara gid sa iya doon sa dapat siya gid ang makasabat bala Bombodan kay isa diri ginkuha niya ang cellphone ni attorney. Kag sang check na Bombodan wala na gin-delete niya ang conversation niya kay attorney Bombodan. Kag wala iya diretsyo nga ginhatag sa mga kapulisan ang cellphone kundi sa utod mismo ni attorney kay nagambal siya nga gin-delete niya ang conversation niya kay attorney Bombodan. So amo Sige, na pamatian nato na, Bing. Yes, Bombodan. Ongoing ang atong pag-investigar to determine sang motive kag sang suspect. So subong arata sa stage nagpa-conduct na ta parapin kagina sa duha ka person of interest. Sa ginaulatang resulta, ang CCTV ginapa-secure ta naman. Tapos ang ining salakyan supposed to be tani subject ta kay base may recording sang iyang adas. It appears nga wala. Okay. So amo ning kabudlayan ta karon. But anyway, base makakuha ta to lead sa CCTV LP sir. Halin sa hotel mismo. Kaya nag-celebrate sila. May upod siya sa salakyan. Ang iyang executive secretary. Mapuli na sila according sa executive secretary. Mapuli na sila pakadto sa pakadto Manapla. So, ang aton biktima according sa upod niya sa iya executive secretary drugi sa nga kaulogbon. Oo, so mo na nagagaway ginaagaw ya ang manubila tapos ginawakli sa sinisang biktima. So nagdulog sila dito sa uloon. Natutali nga kumusyon according sa iya. Hindi nag-istorya na lang sila. Kay gusto ya nga siya mag-drive. Tapos ang aton biktima nagbukas ang kertahan kag according sa executive secretary nga masuka. Okay. So nagsuka. Sa kilid. Oo. Babae ni Sir Executive Secretary. Oo, babae. So nagsuka. Do mga katatlo kasi katatlo nga bisis yung magbukas ang pertahan kag magsuka. According sa executive secretary, may nagdulog nga motor nga nagaalang ang kasanay. Tapos gintiro ang aton biktima. Sir, sa pag-abot niyo, sir, ano nga pertahan ang Actually, bukas ang pertahan sa piyak. Kay nagabot na ang kwan, ginbuksan ta man ang pertahan. Kaya nagabot hindi nagabot ang rescue team from the AMP. Tapos ang dito nga side. So, base sa statement sang babae, ang gisiling ko kagina, ang ginambal ko sa inyo, amo nang statement nga ginbuyan ni executive secretary sa aton base sa iya panaysayon during our interview. But there are question nga nag-raise sa mind ko sa pag-examine ta mismo sa crime scene. Ang mga question, maybe, throw ko sa inyo. Number 1, is it normal nga kung ang shooter diri sa driver side ang empty shell na recover sa opposite? Ikadua, is it normal nga kung gintiro nga wala sang nakabati nga may lupok? Because according sa aton interview sa mga guard sa palibot, wala sila nabatian nga lupok, bisang isa. So is it normal kung may shooter, wala damage ang salakyan? Bisang isa. Okay? And the last thing, is it normal that when we recover the cell phone, all the messages, conversation were deleted? So far wala pa, but actually we are trying our best na i-submit ini sa cybercrime. For possible basi ma-retrieve atong mga deleted messages. Actually ang cellphone wala ta na recover. Gindala ini sang executive secretary after the incident. And the executive secretary pag-abot sa crime scene ara siya. But a few minutes after, when we are about to talk to her, she disappeared. And appears later after more or less 3 hours. Nakuha na, sir, ang Yes. Nakuha ng bangkay. Nakuha na to ang bangkay at the time. Gindala na sa to. Sir, isa ni siya sa gimpaitalon sa paraffin test. Ano na mga question nga gina-raise ko? Okay. Oo. But anyway, tanan nga ang gulo nag-point sa tanan ka question which can be answered only by Executive Secretary. Oo. Siya to ka ginaging subject man naton sa paraffin test. Hindi man bot silingon nga kwan pero everybody nga sa palibot considering sa mga circumstances nga nakita naton sa crime scene, it points out nga may ginatumbok kita nga person of interest. So, ang motive nga ginapurso ta is work related. Considering of course, general manager si attorney, there are those nga nagka-conflict sa either sa relationship. Anyway, gin-throw ta na nga question sa ating siya. That is answer niya is that is personal. So it can be only siya lang na makasabat. Hindi naman ta pwede ta na mga pamangko. Messages only sang iyang conversation with that
person. Yes. Ang cellphone na recover ta lang kay gin-turn over ni sang executive secretary ito di sister ng victim. And the sister was the one who turn over ito. Kasi gin-inform niya nga gin-delete ko na dang iya conversation. Mga big questions nga mga gasulod sa aton nga mind. Isa lang ka gunshot wound. Isa pa gid. Kung gunshot wound sa liog, sa tangkugo, nag-except dire sa left nga guya. Kung ang shooter dire, may tendency nga ang empty shell dire nga sa sa right. Ginapadalman tanan-tanan. Research So ano to ganyan ba? Yung sir ko nga, naka na yan sa seatbelt, doon nakagapos. Isa pagid, another circumstances pagid. According sa statement, ang aton nga biktima, drogi, hubog. So kung hubog ang isa ka tawo, I don't think pakadumdum pa sa naka-seatbelt. So during sa examination sa crime scene, ang aton nga suspect naka-seatbelt, at the same time, ang kamot, it appears nga nakagapos ang kamot sa seatbelt man sa dalom. Yes, okay. Kung naka-drive si sir, wala na. So amo nang mga circumstances nga nag-raise, amo nang gusto namon pa masabat. Amo nang hindi ta matagaan klaro sang perpetrator. But it appears nga may conspiracy to commit this so may particular possibility crime. nga hindi yung motor riding suspect ang nagpatay. Yes, may possibility. It is because it is unlikely nga ang gwardiya sa both side hindi makabati. Kung sabagay pwede mo na kung silencer with the use of silencer. Siya ang nag-claim. So ginabalidita karon sa mga CCTV footages dito. Amo na gani siling ko tani, nagpakasakali ko siling ko base may recording sa dashcam, ma-confirm kaya according sa iya, ang gunman ko naglabay sa kilid tapos nagrikta-rikta ng malangtor. North direction, diretso. I do not know kung diyan ang ilang destination, but they are going. Pa-north sila, pa-north. So ang ining duwa ni ka sir. Okay, Bumbo Carla, timayo man si So considering Lieutenant Pastrana kay kuan man nagagata man ang iyang imagination kag ang iya balang analysis sa sining krimen nga natabo. Yes, amo gikan ni Abaw Badan kag kinapadaluman pag dinili nila ya bombadan bisan pa nga mayara pag sila mga questions so kumbaga daw datugba na gid bala nila bombadan pero ginapadaluman pag nila ang ila sini nga investigasyon bombadan kag bombadan dugang nato ni si Attorney Danny Pondevilla utod di ni si Police Lieutenant Colonel Rolly Pondevilla ang nangin na hepe man sang sila city before bombadan so ato man ini siya dito sa area sang crime scene sang kagabi. So, masyado ka gid bombadan, no? Convince ini siya sa investigasyon sa mga kapulisan bombadan. Okay, sige. Yes, sa bombadan na may nag-report ka sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Kung si Patrol number 1 sa Bacolod at sa radyo. Bumbo! Salamat gid, Bumbo Carla May Defensor. Kabay pang mapadalman ini, hindi madalman, no? Magapanabat sa aton nga hustisya o kung magapanabat sa korte ang ining suspitsado o kung ini naghimo sang krimen para matagad sang hustisya ining kamatayon ni Attorney Dan Pondevilla. Ginakulabo sa kitabanwa sa nga oras diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Danay kita buwas sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas, sa takna ang alas 2 hapon. Mga kabombo, welcome diri sa aton palatuntunan kahapon.